pag-ibig mo ay madama. Wala nang hahanapin pang iba. Ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pa sisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin ng araw niya, kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro, aming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are.
the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Isa ka maayong adlaw, mga inigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining adlaw nga aton ginapasidunggan ang mga Arkangheles nga sanday San Miguel, San Gabriel, kag San Rafael. Sugudan nato ng aton adlaw paagi sa pagpamati kag pagpamalandong sang pulong sang Dios. Dayawa ang Ginoo tanan kamo nga iya mga angheles, kamo nga mga isganan nga nagatuman sang iya mga sugo, kamo nga nagatuman sang iya mga pulong. Mga muyo kita. O Dios, imo ginpatod ang mahilikuton sa mga angheles kag sang mga tawo, suno sa imo makatilingala nga kaalam. Itugot ngang amon kabuhi diri sa duta, mabuligan sa gihapon sang mga angheles nga nagaatubang sa imo dira sa langit. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesu-Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 1, versikulo 47, tubtob 51. Sang makita ni Jesus si Nathanael nga nagapalapit, nagsiling siya na hanugod sa iya. Iyari ang matuod-tuod nga Israelinhon. Wala sing limbong sa iya. Si Nathanael nagpamangkot, Paano mo ako nakilala? si Jesus nagsiling sa iya, Sa wala pa ikaw gintawag ni Felipe. Dito ikaw sa idalom, sang kahoy nga higira, kag nakita ko ikaw. Si Nathanael nagsabat, Rabay, ikaw ang anak sang Diyos. Ikaw ang hari sang Israel. Apang si Jesus nagsabat,
Nagatuo bala ikaw kay nagsiling ako. Nakita ko ikaw sa idalom sang kahoy nga higera. Dalag ko pagid sini nga mga butang ang imo makita. Nagsiling pagid siya. Sa pagkamatuod nagasiling ako sa inyo. Makita ninyo ang kalangitan nga nabuksan kag ang mga anghel sang Dios nga nagakayab kag nagakunsad sa ibabaw sang anak sang tao. Ang aton ebanghelyo sa sini nga adlaw nagasaysay sang pagatubangay ni Nathaniel kag ni Jesus. Apang agud maintindihan naton ang ilang nga sitwasyon bag-o nakilalanay si Jesus kag si Nathaniel, aton anay balikan ang mga natabo bag-o ang ilang nga encounter. Sa amuman nga ebanghelyo aton mabasa sa bersikulo 43 tubtob 46 nga nagpadulong si Jesus sa Galilea kag didto nakita niya si Felipe. Kag iya siya ginsingganan, sunod ka sa akon. Sa dayon si Felipe nagpangita kay Nathaniel kag iya siya ginsingganan nga nakita niya ang tawo nga nahanungod sa iya si Moises nagsulat sa kasuguan. Kag subong man ang mga propeta. Wala sang iban kung di si Jesus nga anak ni Jose nga taga Nazaret. Kag si Nathaniel nagsabat kay Felipe, may maayo bala nga magagikan sa Nazaret. Sa amuman, si Felipe naghambal sa iya, karika kag tanawa. Sa diri nga sitwasyon, aton makita nga bago pa magsugat-anay ang banas ni Jesus kag ni Nathaniel, may nabatian na siya nahanungod kay Jesus. Kag sa paghambal ni Jesus, diri sa bersikulo 48, si Jesus naghambal sa iya, sa wala pa ikaw gintawag ni Felipe, dito ikaw sa idalom sang kahoy nga higera, kag nakita ko ikaw. Kag si Nathaniel nagsabat, Rabay, ikaw ang anak sang Dios, ikaw ang hari sang Israel. Suno sa mga Bible scholars, kung maghambal gani nga ang tawo ara sa idalom sang kahoy nga higera, ina nga tawo, isa ka man of wisdom. Isa ka tawo nga in search of truth. So, diri naton mahangpan, mga utod kagabyan, nga si Nathaniel, bago pa man niya na-encounter ang aton Ginoo, naga-search na sang kamatuuran. Nagahimo na siya sang paagi. Nagatuon na siya na hanungod kay Jesus. Kag sa sini, sa aton ebanghelyo, nabatian naton, finally, na-encounter ni Nathaniel si Jesus. Sa encounter ni Nathaniel kag Jesus, diri naton makita, gina-encounter kita sang Ginoo sa aton present reality. Ang isa ka verse nga maayo pagid nga pamalandungan naton ang mga tinaga ni Jesus nga affirmation kay Nathaniel. Sang siya nagsiling, yari ang matudtuod nga Israelinhon. Wala sing limbong sa iya. So diri gin-acknowledge ni Jesus ang authenticity ni Nathaniel. Bisan hindi pabugos ang pagkilala kag pagtuon ni Nathaniel sa iya, apang iya inigin pakita nga wala sing pagpakuno-kuno. Ginako ni Nathaniel sa iya kaugalingon kag bisan sa atubangan ni Jesus nga siya nagapangduha-duha sa iya kag wala pa nakalabot sa bugos nga pagtuo sa iya. Kag diri makita naton mga utod kagabyan nga ang aton Ginoo ginabaton kita sa aton present reality. Ang imbitasyon sa aton Ginoo nga mangin intimate ang aton relasyon sa iya paagi sa pagtuad sangko nano ang matuod-tuod naton nga ginabatsyag sa iya. Kag kun himuon naton ini mga utod kagabyan, aton man marealisar nga sa gilayon, nagadalom ang aton relasyon kag pagkilala sa Dios. Nagadalom ang pundasyon sa aton relasyon sa iya. Bisan kun kisa may mga pagpangduha-duha kita sa mga ginahimo kag ginahikutar sang Ginoo sa aton kabuhi. Kun kaisa ginapangduha-duhaan naton ang iya gahom sa aton kabuhi kag sa sarang nga mahimo sang Dios sa aton kabuhi. It doesn't matter to God. Ang importante, akuon naton sa aton mga kaugalingon ang aton pagpangduha-duha, while at the same time,
Kilalahon pagid naton ang Ginoo sa aton kabuhi. Ang aton ebanghelyo sa sining adlaw nagahangkat sa aton nga bisan kita may mga pagpangduha-duha sa aton kabuhi nga hanungod sang gahom sang Ginoo nga pwede niya mahimo sa aton. Apang hindi kita magpabilin diri sa baylo, aton isurrender ang aton kaugalingon sa iya. Hindi naton kinahanglan nga magsuksok sang maskara sa atubangan sang Ginoo kay kilala gid niya kita. Only that we confess our limitations and profess our faith in Him. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
Tolentino, si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang Bombo Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mayong aga, Pilipinas! Mayong aga, Western Visayas! Siyudad San Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong, Webes naman kita sa karon nga adlaw Banwa. Petsa 29 na kita sa bulan sang Setyembre, tuig 2022 kag para sa ato niya nga Bombo Radio kag Star FM Countdown Christmas Countdown. Mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo kada siglang gid sa mga inadlaw nato no sa aton iya nga mga tagpalamati kay nga sa subong ho sa mga kauturan naton sa aton nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 87 days to go before Christmas. 87 dias na lang mga kabiyanan. Kag Pasko na! Muna kadasig sa mga inadlaw naton. Ara ng mga Christmas lights, Christmas decoration. No, mga Christmas trees tada, kamusta? Amat-amat ng iba na, no? Ang mga ay kay subong do ka mahalgid sa mga Christmas decorations, no? Ang mga, di ba, mo naman ginahimo naton kasi may mga daan tas ang una blang mga Christmas trees nga mga previous years at ipatindugon kag bangunon ta naman liwat no? Away man adra sa malain, no? Kag away man problema kung may nugbakal ka kun wala at damo dira pwede ma-recycle, no? Basta importante yung batyagan ta lang ginatawag nga spirit of Christmas. Okay? So, na mga nagapanguna nga mga tupiko, ang ato niya nga tutukan diri sa ato niya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Pero syempre, antes ang adlaw sang Pasko, sa mga kauturan naton, Mascara Festival kita anay, no? Mga kiosko, ara na, no? Ginatos na sila ka mga kiosko sa government center, sa Bacolod City Public Plaza, at least lapta ni subong, no? Lapit na lang gid kay buwas gani ma-countdown na ta to October 1. Pag-abot niya sa pagsugod sa October 1, no, to 23, October 1 to 23, ti amo ni ang 23 kadlaw nga selebrasyon iya mga kabinan sa Mascara Festival. Kag subong man sa dugang panaton niya nga mga balita nga ato niya nga tutukan diri man sa aton nga palatuntunan at may ginpapanaog na gid nga permado, no, nga
ining warrant of arrest sa former SRA Administrator si Rafika. No? Warrant of arrest nga ginpapanaog sa iya. Diskusyonan ta niya kag subong man sa mga kauturan naton mayara sang vehicular accident. No, dito iya sa may syudad sang San Carlos involved patrol car no sang pulis kag isa ka motorsiklo may isa nga patay. Sige, kag di syempre why untat nga drug buy bust operation no. Why untat yang nga drug buy bust operation nga ginapatigayon do kahalos everyday gid sa aton iya nga mga katapos ang kapulisan, no? Kag sa mga balita pungsud nun, nga aton man iyang diskusyonan sa subong iyang agadri sa aton nga paratuntunan ang barangay kag sanggo niyang kabataan election polls postponement, no? Ang postponement sa election kag ining bill nga sang mandatory SIM card registration ginratify na sang Kamara kag Senado. Subong man sa dugang pa nga mga balita ang Marcos administration nga proposed nga 2023 5.2 trillion national budget gidayon nga ginaprobahan sa third and final reading sang Kamara. Chikeron taman karon si Baguio Luis, kamusta na? No, si Baguio Luis. Tapos kay Carding si Luis dayon na. No, sige kag subong man karon magpatigayon man kita sa interview sa aton nga Bombo International correspondent direkta iya mga kabinan sa Italy, no? Sir Jeff Venus Lagos, no, may eleksyon tapos ng eleksyon nila sa ilang Prime Minister. Kamusta ng Italy subong? No, sige, ato ni nga tutukan no diri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Reports sa first edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige, so initanan ha ang aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga subong. Sinambal ko na sa inyo, damo na nagaparisar nato ni mga kauturan ho. Kamusta ang aton iya nga sitwasyon sa karon sa palibot sa syudad sa Bacolod? Chikeron naton una nga hugnat sa balita iya sang patrol ni Bombo Cherry Grace Santelian. Bombo Cheng, good morning! Yes, Bomboan, good morning. Live kita diri subong sa Bacolod City Public Plaza kung sa diin makita diri naton nga kompleto na o kung kompleto na bala pagporma sa mga kiosk diri kagaamat-amat naman ang mga negosyante plus stars ang ilang mga narentahan nga kiosk from San Juan Street, Gonzaga Street, Gatuslao Street, kag Rizal Street. Bomboan bote makita diri naton sa likod ko gani nga nakaplastar na sa mga baligya na mga phone case kag mga tsinelas. So bote feel na gid ang Mascara Festival Bomboan no kay duwa na lang kaadlaw bawti October 1 nati paamo na ni ang pag-celebrate naton sa Mascara Festival nga may tema nga balik home ti duwa man daan ka tuig Bomboan nga wala kita ka-celebrate. So masadya gid ini kag syempre madako-dako gid ini nga event kay syempre mahidlaw man balang mga tao kag madamo gid ni ang gina-expectar nga mga turista man nga magtambong sa aton nga selebrasyon o kon festival diri sa syudad Bomboan. So sa September 30 gali Bomboan may celebration kita o kon may Grand Mascara Countdown pagidya Bomboan nga o kon kick off sa lubong bala Bomboan from 7 PM to 1 AM ti amo ginaya Bomboan no do kabag-o ini subong sa aton Bomboan no kay may salubong bala Bomboan nga ginatawag. So amo ginahulat-hulat ginaya ang Mascara Festival ti amo na Bomboan may ari kita diri sang Mascara Festival schedule bala. Nang September 30 amo na ang Mascara sa lubong 7 PM to 1 AM sa Bacolod City Government Center. Kag October 1 to 23 naman amo na ang Mascara Food Fest sa Bacolod City Government Center man. Kag October 1 to 23 sa gihapon amo na ang Mascara Food Fest nga ipatigayon naman niya sa Bacolod City Public Plaza. Kag October 1 to 30 man may ara man sa Mascara by the Bay sa Baywalk Bacolod. Tapos
October 3 to the King sa Bacolod City Public Plaza man, kag October 7 Super Mardi Gras Bacolod City Public Plaza man pagahiwaton. October 9 Mascara Battle of the Bands sa Bacolod City Government Center. Mga iba, mga amo pa lang na ang mga iban pa nga selebrasyon, no, o kung mga schedule nga pagahiwaton diri sa syudad sang Bacolod. So may ara man kita nga pagahulton nga mga mascara beauty pageant balabamboan ti makita diri nato ng mga maanyag nga mga beauty ano nga maintra naton ang maga-intra bala sa beauty pageant bamboan ti sadya gid ni subong diri bamboan sa public city ay sa Bacolod City Public Plaza. Makita diri naton nga may gaamat-amat na panlimpyo nga mga street sweeper naton, kag gaamat-amat naman damo nga mga gabiyahe bala mapataksi man o kon mapa public utility jeepney. So far wala pa kita makita nga gabiyahe nga modernized jeepney bamboan, kag ang tiempo subong ako nang tiempo subong manami-nami gid bamboan, no, kabay pa nga mapadayon ini hasta mag-aga. So bamboan makita diri naton subong may plastar na bala sang mga phone case, mga tsinelas, sugod pang bata kag pantigulang nga mga tsinelas bamboan. So bamboan may istorya kita diri bala kay sir nga gapwesto diri aga pa bamboan. Sir, good morning. Good morning din po sa inyo lahat. Pasensya na at Tagalog ang aking pagsasalita. Yes, sir. Sino po pangalan natin, sir? Jan Alonto po. Kailan ka po nagsimulang magpwesto o kon ma-plastar diri sa... Dumating ako dito sa Bacolod in 2016 and dito na ako nakarehistro sa Barangay 21. Dito na rin po ako nakatira. When ka nag-start dito mag-rent ng kiosk, sir? Nung una-unang maskara ng 2016. Then nasubukan ko siya na maganda yung mga event. Maganda rin yung kita, hindi naman masyadong, kasi sa pag-business parang sugal yan, minsan panalo, minsan talo. So kamusta po yung experience niyo na 2 years walang Mascara Festival? Masakit po yung 2 years, hindi ata 2 years, almost 3 years yung kasi ito lang talaga yung inasam-asam namin, kami mga ganito, mga vendors, kung saan may pista, nandun kami. Ang inasam-asam namin, itong capital talaga na Negros Occidental, Capital City, Bacolod City. Ito ang inasam-asam namin na pista, Mascara Festival po. So, sa ngayon po, ano po yung expectation ninyo na malaki-malaki rin itong celebration ngayon? Sa akin lang, ang ini-expect ko, maganda yung patutunguhan ng sa palabas o sa mga sailings. Siguro maganda kasi parang sabik yung mga tao. Sabik yung mga tao kasi matagal na silang hindi nakalabas sa pagiging pagpasok ng COVID-19. So para silang nakakulong sa bahay. So parang sabik sila lumabas, ganon, makakita ng kung ano-anong mga event. So far, sir, kamusta yung benta mo ngayon? Okay lang naman kasi bago lang po, hindi pa tapos mag-display. Kaya nagpuyat kami ngayon para sa pag-display. Hindi pa rin tapos po. Pero nagsisimula na kayo magbenta ngayon? Oo, nagsisimula na paunti-unti po. So ano po yung binibenta nyo, sir? And dito sa akin, tsinelas, cellphone accessories, and RTW po. Mga souvenir, sir, bebenta ka po ba? Pwede rin sa mga personalized souvenir tulad ng printing mascara. Yun po. So, bamboan, no? Si Sir from 2016 pa lang yung galiaga, baligya na diri sa kiosk bala malapit sa Bacolod City Public Plaza. So, mayo gid. Dira sila ya sa tubang, no, sang public plaza. So sa simbahan sila ya garinta Bombocheng. Sa syudad ni sila bamboan kay ari kami di subong sa may Gatuslao Street. Okay. Hindi na siya sa tubang simbahan. Hindi, bamboan. Okay. So diri ya sila skilled kaya sa tubang simbahan to ya. Sa simbahan sila garent mo.
Yes, Bomboan, no? Sa may Rizal Street kaya sa simbahan na sila ga renta. So, ti mayo man kay amat-amat bulubaligya sila. Every year ga rent da siya sa kada sa celebration abi sa Mascara Festival si Sir. Yes, Bomboan, no? Ga-rent ini si Sir kay from 2016 from Manila ini siya tapos nag-star na diri siya sa Bacolod, Bomboan. Nag-stop lang siya mga almost 3 years kay nag-pandemic, Bomboan. Oo, ti mayo man kay iniya at least bala Bombocheng ining Mascara Festival. Aside nga ti masadya, mabuhi-buhi man ekonomiya tas Bacolod matiyog damo mahatagan opportunity nga makabligya. Kita mo gani almost sa palibot sa Bacolod City Public Plaza tindog na gid tanan nga kiosko kay masugod na sila sa Sabado mo bligya. Yes, tsakto ginabomboan, no? Kay syempre ang iba niya, especially mga negosyante, kaya bomboan niya marisgo ginaya sa sa negosyo kay syempre ga-expectar man sila bala bomboan nga damo magabisita diri sa syudad sang Bacolod kay one of the biggest festival inidaan sa probinsya bomboan kag sa bilog man nga pungsod Pilipinas bomboan. Correct. So, excited nang tanan may mga banderitas na gani. Odo ka nami man, no? Makita mo ni subungyad ko, ara ka sa dalan niya, mahambal ka na gid, wow. Doon nagbalik, nakita amat-amat sa normal, Bombocheng. Yes, sakto ginabomboan. Magsugod October 1, mas colorful pag giniaton makita sa dalan. Kaya syempre, once magambay ka daan Mascara Festival, mambay ka gidya nga colorful bala bomboan. Kag makita mo gidya ang mga smile. Syempre, diri sa syudad sa Bacolod daan, City of Smile. Miski pigado bomboan. Makitaan mo gidya ang mga ngirit sa mga tao diri. Kamusta man ang mga, mga street cleaners sa daga pagkapanilhig? So far bomboan, no? May ara na ta makita nga mga street cleaners nga dito ayon sa mga central market bomboan, dito sila gauna pang limpyo. Samtang diri sa may Bacolod City Public Plaza, wala pa diri sila nakalabot sang panlimpyo bomboan. Importante Bombocheng, pagbutlak ni haring adlaw limpyo ng palibot Yes, bomboan, tsakto gid kay syempre damo na may magalabay nga tawo bala nga empleyado mas nami gidya makitaan ang dalan nga limpyo bala bomboan. Oo, so amo na by sa mga kauturan tao damo na nagatanaw kay excited na mag-Mascara Festival. Sugod sa Sabado sang gabi or basta October 1 to 23 baligyanay na kiosko. Hindi lang sa public plaza, pero sa government center. So, pwede gid sila makakadto. Diba, Bombocheng? Yes, sakto ginabomboan, no? Siyempre, may ara pag didiri gali bomboan sa may Baywalk bala bomboan. Madamo-damo ginigali malapta-lapta gini ang mga tawo sa syudad sang Bacolod kay siyempre ga-expectar man kita nga mga damo tawo mas better nga damo sila pilian nga lagawan man bomboan. May ato pa gani sa panaad man pwede mas lakakadto to kay ma-activate man tong mga pavilion to. Yes, bomboan, no? 1 week to nga schedule sa panaad, bomboan nga mga pavilion. Kag syempre, dito naman kita malagaw sa mga sari-sari. Man bala nga probinsya, bomboan nga mga iga-display nila. Kag magaupod man, celebrar sa nga aton nga festival. Amo gani, no? So, excited na. Excited ng tanan. Kag importante ang security ta, Bombocheng mga kapulisan ta. Yes, bomboan, no? Nang so far, dito sa panaad, ang iga-deploy dito ang iya ka nokpo nga mga kapulisan. Kag diri naman niya sa center sa Bacolod, ang mga Bacolod City Police Office naton bomboan. So, importante mga kapulisan ta, ara gid, no? May sigurado may ibutang ayhan nga container van ng Police Station 1, no? Ti wala pa na subong kay way pa man nagsugod ang Mascara Festival nga mo nang luputan sa mga ni gani pagtawag ineblang maoy Bombocheng. Yes, bomboan. Ang mga gapasaway dira gina sila ibutang danay, no, sa container van mas mayo gid nga wala pa saway kay para hindi man katulog sa container van bomboan. Mo gani man. Anyway, sige, Bombocheng, salamat, Ged. Yes, bomboan, na-live kita diri subong sa Bacolod City Public Plaza. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Unang ahugnat sa balita, gidalo sa aton subong iyang aga. Excited ng tanan para sa Mascara Festival. Kabalo ko excited na mo pag sigilanon ta sa Mascara Festival ang mga kauturan naton. Then ano na subong, no? Ti subong September 29, buwas pa ni ang salubong, no, para sa Mascara Festival. So ini nga salubong sa Mascara Festival 2022 sa Government Center ni alas 7 sa gabi, dubdub na una sa aga-agahon. Ti kabalo ka mo, sinong bisita to? Si Rico Blanco, no? Ang paborito nyo nga si Rico Blanco, ang singer, no? So, ara siya. So, kag may mga banda, kay sugalawon ang October 1. Parang, sadya dayon. Importante, kitaya, ang pinaka-importante, dring security, ang safety sa mga kauturan ta. Heti, syempre, normal na siya nga magdakmo, gidya kang magdugok ang tao, no? Kay duwa magkatawig nga nahidlaw nga way kita ka Mascara Festival. Ang Mascara Festival, di kadamo man sa kayuhan na sa aton. Kaya nga, luwas nga magsinadya ta, syempre mga kauturan ta, taga naman opportunity makabaligya. No, may mga turista makadto diri, so ang sa kapuraot nga dan sang tiyempo subong, no, ang mga manugbalot kag mga mani, no, syempre sa duwa balak tuig do, especially sa kasagsagan sang pandemic nga nag-lockdown baka budlay gid. Ti subong ya ho makabaligya kagid mga balot mo ya no, sa amo na blang nga mga bagay. Good morning, Bacolod City of Smiles, especially sa Kabombo. Welcome 2022 Mascara Festival. Miss ko na namang lagaw sa Bacolod, kaon manukan sa Manukan Country Toad man, no? Mga kauturan ta, mga turista or Sir Joel taga diri kas Bacolod, ara ka sa lawas sampung syod for amo na, no? So kun hidlaw kagid gani mahidlawon kita tuod, no? Kay 2 years tuod nga wala ka Mascara Festival. So, hidlawan mga kauturan naton, makadto diri sa Bacolod, makaon inasal nga manok, kay syempre ang inasal nga manok amo ni siya ang ginakadtogid sa mga turista kahit ikanamit sa inasal nga manok diri sa Bacolod. So, amo nang hambal naton ang benta sa Mascara Festival. Bomboan, hindi man ko killjoy but aware gid sila nga gasaka ang kaso sang COVID, at least open area ang Mascara Hooman. No, kag ang pinaka-importante sa mga kauturan naton, we have to be insakto na Sir Tide, aware nga ang COVID-19 na gyapon na. So importante gid antes kita maglagaw-lagaw sa Mascara Festival, we must see to it nga vaccinated kita. At least naga-face mask kita gyapon, although di ba naprobahan na nga kon sa open spaces man lang kag tawhay. Di kun Mascara Festival gani ko tawo ma-face mask kita. Importante vaccinated kagid, no, maski ano matabo. And yes, face mask kag manginmahinlo gid kita sa gihapon para nga maka-enjoy kita at the same time, no, maka-enjoy kita sa Mascara Festival, maproteksyonan naton kaugalingon. Amo na ha. Hindi syempre damo ang excited, no, nga mag-street in arena dance competition sa highlight na sa October 23. Magpatigayon sa electric mascara, no, paindis-indis sa mascara queen candidates. Kag subong man kinanglan may kwarta gid ang bulsa, tabaw insakto gid maglagaw-lagaw sa Mascara Festival, no? Kinanglan gid jati syempre puno man ang bulsa mo, or hindi man puno, basta mayara lang kay bakal da baski mani maka-enjoy ka sa mascara. So kag mga kauturan naton, no, hambal ta na gani mabuhi-buhi mani kay Oktoberfest, here comes fun and enjoy gani. So damo nang excited naton nga mga kauturan para sa Mascara Festival celebration. So amo lang na reminder naton at the same time ang safety kun kahit syempre may mga kiosko ni na malikawan, may mainom-inom gid. Te ang ilimno na reminder naton ibutang sa tiyan, hindi pag idiretso sa ulo, kaya basi magmaoy ka, maluputan ka sa container van, tapos police station 1. Na? Or diretso ka to station 1 ho, sa presohan to. So, dapat, amo na, enjoy lang ta, kag
maghalong gid sa gihapon sining Mascara Festival celebration, no? So amo lang gid na sa aton iyang mga kabombo kay 23 ini kaadlaw nga selebrasyon naton para i-enjoy naton ang ining Mascara Festival, no? Okay? Sige. 54 or 3 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, mapat Italy ta na ya. No, kamusta hon tatubing Italy? Kamusta sila subong? May bag-o na to sila nga Prime Minister. No? Mga hello, dira sa mga utod natin sa luwasang pungsod. Damo, agad nag-monitor sa aton subong Amerika, sa Canada, sa New Zealand, sa diin pa, sa Germany, sa diin man nga bahin sang kalibutan. Mayara, gikita nga mga Pinoy. Din kaya magkanto, may mga Filipinos, gid kita mo nga mga utod. So, nag-monitor gid sa aton, no? Nag-upod sila. Kung hindi man kita kung hindi man kita pagtawag, kung hindi man kita makapauli dere, kami Dres Bombo Radio, mahatag kami sang update sa inyo, okay? Sa aton lang, nga pagpanabalik. Stand by! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harm. Sige, balik na sa aton iya nga pala tuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition kag sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Kadto tanay sa Italy Updin nyo ko kadto sa Italy kay matorta to. And upod naton subong ang aton nga Bombo international correspondent direkta sa Italy sa mga kauturan naton. Kay kamusta untang sitwasyon? Sila subong mayara na sang bag-o nga ni pagtawag nga Prime Minister sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Yari sa piyak nga linya ang aton nga Bombo international correspondent direkta sa Italy, Sir Jeff Venus Lagos. Sir Jeff, maayong aga halin diri sa Pilipinas, maayong gabi dira sa imo sa Italy, sir. Good evening sa inyo, Bomboan, kag sa kapalamati dyan sa Bombo Radio. Yes, sir. 2 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga sa amon diri. Ano oras dira sa inyo, sir? Exactly 11:05 sang gabi di Bomboan. Bali 6 hours difference from sa Pilipinas. Yes, sir. Sir, kamusta na kamo dira subong sa Italy? Madugay-dugay man, no? Kagway kita nakakamusta ka na dira. Kamusta ang sitwasyon? Okay naman, Bomboan. Okay ang kundi sa Italy. Akit isang last Saturday kag Sunday ang motong eleksyon sang Prime Minister bilang bago. Sir, kamusta ni ang nangin eleksyon kag
Mali first time ginisang Italian nga nga nagdaog ang babae nga premier nga si Giorgia Meloni. Nga iyasang grupo sang Fratelli Italia. Bali amo nila tawag nga center right bala bumbuan nga grupo. First time nga babayi ang nagdaog. Oo, first time. First time siya sa Italia. Sa Italy. So anong impact sini? No? Nga aman you think nga nagdaog ni siya, anong impact sini dira sa Italy pag babayi ang Prime Minister? Bangod man siguro bumbuan sa mga programa ya siguro parte sa mga Italian people di kag sa mga ng mga taon niya mga ning taon ni mga overseas worker bala bumbuan nga ang iyang mga program mas bintaha sa mga businesses dire, mga negosyo ag mga galubra man di nga mga ibang nga lahi pa sa amon nga bala nga kundi mga strangers man bala bumbuan. Oo. Pareho sa inyo man nga mga foreigners nga ara dira. Oh, exactly, bumbuan. Mo ginaang iya nga promise sabi dito kadamo bala daw kanami bala iya nga programa bi sa iya gin magpapadlagan pero pila ni siya magpadlagan bumbuan do pila ni siya ka times nagpadlagan karon na siya nakalusot abi sa muna sa nga programa bi kay do ang iban balang Italian dito na tak-anon bala sa iban nga prime minister nga nagpadlagan man nga ang ila bala daw ginahambal bala daw wala man nila wala bala pulos kag wala di matapos ang ilang hindi matapos ang ilang nga tawag ning term ang ilab lang term bala. Nga aman sir. Tapos may island. Nga aman sir amo nang kakatabo. Tikay damo di bumbuan damo di bla tawag nila blang ga object bala. Ay hindi bla conforme daw mamo mara sa aton Nga hindi bla conforme bawas hindi conforme ang mga senador, mga mga senator abi mga ang lalo ng mga ning tawag ni gani ning kontra gobyerno bala. Hindi sila gusto nga hindi lang magustuhan ang prime minister nga pagpadlagan. Ilagay na niya ilagay na islan niya. Kay prime minister anytime may pwede may islan pwede nila mapanaog Kay butuhan lang nila sa sa Senate. Oo. So by the way sir, pwede mo ma-share paano ang proseso sa pagpili dira sang Prime Minister? Bali ang proseso de bumbuan kung Italian citizen ka anytime bali 2 days ang election Sabado sa Domingo. Te kung magkadto kaya sa i-compare nabi sa Pilipinas kasi sa dire i-compare ta sa during election. Di tao kay election kaya nga kung example kung voters kaya hindi ka na bala makadto ka to yung pangita ka sa ngalan mo wala na to bali ang community nabi ang community tawag na di community abi kung di ka area mapadala sa imo message kung sa din ka maboto sa din ka nga area sa din ka nga room number do online na sa bala, mabalaan mo na siya kung di ka na madiretso pagkadto mo sa area na naka-assign sa imo. Oo. Bali ikaw, sir, i-clarify ko lang, naka-apply ka na citizenship? Oo, kami galing ginaulat ko na lang ang releasing na lang bumbuan, pero galing ako niya documents diya, na siya bali simi Italian na niyamon documents kaya wala ni siya expiration. Bali ginako ko lang ginaut ko lang ang full bala nga nga declaration na lang kit bala. Ang full documents ko na lang. Pero ang amon niya nga dokumento diya na siya bali anytime in and out ka na lang di sa Italia. Wala ka pa ka-participate sir sa voting?
Why hindi pa kami pwede kay wala pa kami hindi pa kami pwede kay wala pa kami ma-full bala. Oo. Wala pa kami nagsumpa eh. Full-fledged nga Italian citizen na. Ma-pledge ka pa na Pero Sir may dokumento Jeff, na kami. for how many years? Pila ka na ka-years dila sa Italy, sir? Bali mga 2008 mga 14 years. Wow. So, sa imo nga 14 years, syempre naagyan mo lang lain mga prime minister. So, anong gina-expect mo ni Subong kag ang pagtanaw sa Filipino community sa bag-o nga prime minister? Nga ambal mo na gani, sir, ambal din naton gani, pinaka-first nga babae nga prime minister sang Italy nga si si Giorgia Meloni, sir. Ate, expected naman na bumbuan sa kay Georgia. Kay ang iyaya nga programa bisa mga tao ning daw ka advantage sa tao kag sa mga tagiya sa mga business mga business partner mga business nga nga mga may mga negosyo kaya nga may flat may flat taxation siya bali amo lang na sa bilaya tax bala hindi siya bala magsaka do pero mintila na saya amo na iya nga programa bali example kung hindi ka kalapot sabi sa 1 year nga example 13,000 euros ang imo kita sa isa ka tuig exempted ka sa sa tax. Oo. Pero kung magsubra ka sa 13,000, kung makakuha ka sa mga 14,000 na employee ka lang, may tax ka nga 22-23%. Pero, once lang siya mabayad. Bali 230 euros na bayaran mo saya. Amo na sang bayaran mo sa Bali, may difference kasi doon jutay lang balaw. So, sa inyo, yes sir, nga mga Filipinos, kay kabalo ko, damo, gid ka mo, diba? Sa imo nga monitoring, sir, thousands of Filipinos arada sa Italy. Oo. Thousands kami diya. Yes, so sa inyo nga mga Filipinos, mga foreign, especially sa inyo nga mga Filipinos, mangin friendly ni si bago nga Prime Minister? Ang bati-bati na mo kiti wala pa man gid siya matawag ning ma-declare kay pa na sa Senate kag sa sa President Day i-confirm siya. Di mabala na siya kung ma-confirm lagi na siya sa mga next week siguro. Mabala siya pero ang amon nga ang iyaya nga advantage man sa amon kiti ang tanan nga ginhatag ang ginhambal ya ara tanan mo ang ara blanda ginapangayo bisang tawo do ara sa ginhatag ya bala during sang election sang campaign niya ara gid tanan ti daw advantage sa mga sa mga businessman mga may mga negosyo tapos ang galubra tapos mga working nanay amo na may mga allowance tapos especially sa may mga bata bala. May allowance sa mga bata mo depende sa grade kung sa university na siya or high school. May allowance na sila nga daw 200 to 300 euros na siya bala a month bala bumbuan mo. Yes sir. So kabay pa nga ining bag-o nga Prime Minister Giorgia Meloni dira sa inyo sa Italy mangin maayo gid kag especially para sa inyo sir nga mga Filipinos nga thousands nga dira sa Italy. Before kita magtapos ang aton niya nga interview sir, kamusta ang COVID-19 dira? Why na gid tanan naga-mask or anong sistema ninyo dira? Why na gid bumbuan daw balik gid sa normal gid. Why negative na gid kay pero may harap pa man na tawag ning kung magsakay ka sa train kag sa sa bus until September 30 na lang ang mamask kabi pero after China wala na open na tanan. Open na. So why na problema? Just like man sa amon diri sa Pilipinas sa Mascara Festival man kami diri sa Bacolod sir Amo gani.
Amo gani Oo, kay sa donasyon. hidlaw ka na sa Mascara Festival, sir? Ito gani pero wala kami chance dahil sa mga puli sa October. Anyway, Jeff, monitor lang rin sa Bombo kay from time to time nagaupod ka man sa amon nga monitor sa Bombo Radyo. Keep us amo gani, updated also, Bombo. sir, sa mga happenings dira sa Italy. Sir Jeff, salamat, Gid. Likewise sa Bomboan sa tanan nga kapalamati sa Bombo Radio. Ini si Jeff Biñas Lagos reporting live from Rome, Italy. Basta Radio Bombo. Salamat sa ating Bombo International Correspondent direkta sa Rome, Italy. No? Sir Jeff Vinas Lagos. Ti okay na gito sa ila. Just like man diri sa aton. Amo na gid man ni. Pero importante, vaccinated lang gid kita ha sa mga kauturan naton. Amo man ang pinaka-importante sa tanan. So, first ini siya nga Prime Minister, nga female nga Prime Minister sang Italy, si Giorgia Meloni. Na? So, ambal ni Sir Jeff, ati mayo man kay do ka nami man sa mga promisa niya sa mga foreigners, pare sa amon, nga mga Filipinos, do ka mayo man. So, sa snap elections nga ginpatawag after ni former Prime Minister Mario Draghi, no? Nag-collapsed ang unity government due to economic kag military tensions. Si Meloni, Brothers of Italy Party captured sang most votes at around 26%. So, amo na sa mga kauturan natin kag sa aton iya nga mga kabombo. So, ambal ni Sir Jeff gani, sang nagligad, kapila naman na siya magpapili, but subong na gid niyang iya tiyempo. Amo ni, nakakuha gid siya sang most votes ining pinaka-recent nga election. So, ang ang ginatan-aw diri sa mga kauturan naton, it is up to Italian President Sergio Mattarella to nominate from sining winning coalition as Prime Minister. Ang proseso take several weeks. So, ba ni Sir Jeff gani, mga more or less mga next week ma-confirm naman ni siya, no, sa aton nga mga kabombo. Bilang background, si Meloni, naghalin ni siya sa working class Roman background. Damo man ang iya sininga nangin trabaho, that's why nga doon nakarelate siya sa masa nga daw laugh man siya sang tanan because nangin waitress man ni siya, nangin nani man ni siya, grabe no, before becoming a full politician. So, amo na ang iyang background. So that's why nga do ka makarelate siya sa mga common la mga tao, mga sa idalom dere, no, sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Okay? Importante safe man tong utod naton yung mga Filipinos, naga-enjoy to sa Italy, no? Sa Italy. So, mangin maayo lang nga Prime Minister. Kaya balikan din Sir Jeff, kalabanan, dito hindi matapos-tapos ang Prime Minister ang iya sining term, no? Kahit kung hindi kontento, tapos si dugay-dugay resign or dugay-dugay halin man. Okay. Sige. So, sa mga kabombo naton, balik kita diri sa local. Diri kita na sa local, sa mga kabombo ta, kay may vehicular accident sa may syudad sang San Carlos. Iniya, subo-subo man kay may patay gid, no? Magluwas ni sa way untat nga drug by bust operation ginapatigayon diri sa aton. Hambal ta na gani kung magsige-sige adlaw-adlaw maning by bust operation, drug by bust operation sa mga kapulisan naton. Adlaw magkaladakpan tituod gid na iya. Sa tuod lang halos everyday. Isa mahambal ka na mo na gid ni kapuraot sa tiyempo may nagasuyok pagyapon siya no? Amo na gini sa kabudlay sang tiyempo subong do halos tanan nagamalahal na ang inflation porte kataas. May nagasuyop gyapon siya no maning pagkahimtang aton nga ni man. No, do hindi gid kapaway nga dok balo naman tanan nga makaguba ni sa buwas damlag ta, no? Ay, balikan ta balang patrol. Si Bombo Carla May Defensor naman this time. Kamusta? Dugang pang report pedro sa aton subong yang aga. Bombo Carla, sa dugang nga report. Please go ahead. Yes, Bomboan, masobra isa ka 100,000 pesos nga
balor sang suspected shabu ang nakumpiskar gikan sa 51 anyos nga lalaki sa gipatigay nga drug by bust operation sa Puro Cadena de Amor, Barangay 29, syudad sa Bacolod kagabi bomboan. Ang suspetsado ginkilala kay Marciano Marchan alias sa Nunoy, 51 anyos, residente ini siya sa nasambit nga lugar bomboan. Ang na-recover kay Marcian siyam tanan ka sa shakes ng suspected shabu, ti upod na diri ang by bust item bomboan. Ti ang nakumpiskal nga shabu nagabugat ini 15 grams kag nagabalor 102,000 pesos bomboan. Kag nakumpiskal man sa suspetsado ang 300 pesos kasubong man ang 200 pesos cash proceeds bomboan. So sa subong yari na ini siya nakahunong sa Police Station 6 for proper disposition bomboan. Kag magapangatubang ini siya sa kaso nga Section 5 kag 11 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 bomboan. Samtang motorcycle rider patay matapos nga nagbungguan sa police patrol car sa San Carlos City Police Station sa may Barangay Punaw, San Carlos City kagahapon sang hapon bomboan. So sa impormasyon naton nga nakuha sa mga kapulisan bomboan, pabalik na ini kuntani ang patrol car sa San Carlos City Police Station sang hinali na lang ini nga nag overtake bomboan sa isa ka motorsiklo. So ini siya ang ginadala ni Roy Valiente sa Washington, Barangay Washington, Escalante. Samtang ang patrol car ginadala naman ini ni Janil Nieves sa bomboan, isa ka casual employee sa San Carlos City bomboan. So sa subong tiari ini siya sa kustudiya sa San Carlos City Police Station bomboan. Sa manikaron na ato sini nga iga-update kung ano ni ang desisyon sa pamilya sa nabiktima bomboan. Ti makita naton sa litrato nga grabe gid no ang motorsiklo Inmax ini bomboan. Kag makita naton nga ano gid wasak gid bomboan no, do hindi mo na gani mahambal kung ano ina nga motor, hindi mo identify kung ano bomboan. Nagkalawasak, nagkalagupi gid. Yes, amo gid bomboan no, ti same way ini nga ginaagyan ang duwa ka mga imbolbado sa aksidente sa hinali na lang nga nagbunggo ini sa single nga motor ang patrol car bomboan. Ti wala na ano ni na kabigid sa driver sa patrol car. Ti ini bomboan naglabot man ini sila no sa kilid sang dalan o kung malapit sa kampo. Kag makita diri bomboan sa litrato nga ang dalan mabasa bomboan. Ti bangod man ini sa bagyo no nga na-eksperyensya naton last mga previous nga mga inadlaw bomboan ti subong ti Mayo man. Bombo Carla, ang igo, ang bunggo sa panguna sa kilid. So ano man ang sistema, motor, din ang motor, kay pareho sila way, pareho sila alagyan? Yes, bomboan, ti gin-overtaken sa initial na to nga impormasyon bomboan no, nga nag-overtake ang patrol car sa single nga motor nga bomboan basi kung nailang-alang basi kung mayara sa another naman nga salakyan nga yara sa atubang kag naalang-alang ining police car bomboan sa nagbunggo sa single nga motor. So initially, Bombo Carla, ang patrol car yung nagbunggo sa motor. Yes, bomboan, kay amo ini siya ang nag-overtake. So mali karon nang iga-follow up pagid naton na bomboan no, checkero naton kung ano ang sa unahan sini sa duwa ka mga imbolbado sa aksidente bomboan. Oo, tan-awa bala yung motor na no ning natabo sa motor. Grabe yang duma pagkahulab. Inabilang do hindi mo na siya tuod makilalaan niya ti rason nga patay gid siya ang driver. Pila ning edad niya Bombo Carla? Bomboan ang edad sa biktima is 35 years old bomboan. Sus, pamilyado na ni siya, nabutang kung pamilyado siya. Bombo Carla? Bomboan. Ambal ko na butang kung pamilyado siya. Wala na butang bomboan no, muni nga to ni follow up kung pamilyado ini nga biktima sa nagaluntad nga aksidente. Bomboan kay gibaloon man naton kung
isa ka government employee ang nagadala sa patrol car Bomboan. Yes, amo pag ang sunod kong pamangkot, sino kanining driver sang patrol car? Si Janiel Bomboan. Again? Janiel Nieves. Daniel? Janiel Ken Nieves. Janiel Ken Nieves. Isa Yes. ka casual employee. Yes, Bomboan. Di casual employee siya, pero siya yung nagamaneho. May upod man siya nga mga pulis? Yes, for sure, Bomboan, no? Kaya naga-roving, initial, kaya mo gini, Bomboan, no? May naga-roving gin nga mga kapulisan naton, Bomboan. So, dapat nga, lagi na yung upod nga pulis, Bomboan. So, muning ibaloon naton kung nga isa ka casual employee ang gadala sa nga isa ka patrol car, Bomboan. Sus, na naman yung San Carlos. No, although Bombo Carla, no, ang disgrasya yan. Kasi manabing may gusto sina. Pero tanawon gid ni naton kay nga ati police patrol car ni siya tapos ginpa-drive mo imo sa government employee kay di bala SOP ang maka-drive kang makamaneho lang sila syempre policeman Bombo Carla. Pag-check karon Bomboan, no, kung ano ang plastada, IT kung patrol car usually gid nga nagadala is police, Bomboan. Or pwede sila nga may i-hire sila nga government employee or casual nga magmaneho sang patrol car, di ba? Yes, Bomboan na mo na aton sini nga hibaloon, no, kay ti kalabanan gid naton nga makita nga kung miyara sang patrol car, police patrol car, police gid mismo ang nagadala, Bomboan. Oo. Bombo Carla, by the Yes, way, Bomboan. antes ka mag-extra, no, kumusta? Tiyempo, ta subong mga kauturan tao, may mga klase, trabaho, do, why naman gagalom. Bomboan. Ambal ko, why gagalom, subong Bombo Carla? Bomboan, may makitahan kita nga pagduluman sa kalangitan, no, kung gulugalom, Bomboan. So, kabay pa, nga mag-inhit na Bomboan, no, kay tipila man kaadlaw, naka-experience kita sa nga pagulan-ulan diri sa aton sini nga lugar, Bomboan, bangod man sa bagyo nga karding. Pero Bomboan, mayara sa nga nahimo naman nga bagyo, si Bagyong Luis, pero sa makita nato na Bomboan, do pagwa na ini siya sa area of responsibility sa nga Pilipinas, Bomboan. Okay, sige. Bombo Carla, salamat, Ged. Bomboan na mo yung nag-report gikan sa patrol, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall mapuwan sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor, no, sa dugang nga mga balita gindulong sa aton subong iyang aga. So amo nang klarohon naton sa San Carlos City PNP, ano ning natabo nga ni? Pwede lang na siya nga although hambal ta na ganing disgrasyas dalanon, why man na sang gusto sina, why man na sang may hungod, definitely hindi manigin gusto sang casual employee ni nga siya nagamaneho sang sang patrol car sang San Carlos PNP nga makabunggo da siya, mabungguan niya ning naga-motorsiklo, galing nag-overtake siya. Sa nawunta, grabing impact. So, ang ginapresume natin, nga kadasig gidya, kay hindi na yung perting impact kung hindi sila madasig. No? Ti patay gid. Ining si Roy Valiente, nga ning driver sa motorsiklo, 35 anyos pa lang ni siya. So, ang initial nga investigasyon dere, siya niya ang patrol car, kundi isa lang sila kadalagan, isa lang sila ka-lane bala, isa lang sila ka-lane, nag-overtake ang patrol car, so since ba sinaalang-alang, tinagdusdusanay sila sang motor, ti ang pamangkot, pwede ina siya, no, nga, kay kalabanan, nga naga-drive gidya sang patrol car, ti syempre policeman, no, luwas abi nga pala mangkutanon nga amugid ning natabo nga ti patay gid to nga nag-overtake amo ni sinong may sala diri kay initial nga pagtan-aw ti ang patrol car ang nagbunggo di sa motor, no, so pwede lang itugyan mo sa casual employee ang pagmaneho sang patrol car, no, may isa ka kabuhi nga nautaso tanawa ba lang impact. Kita nyo man sa litrato sa mga kabombo naton. Ang motorya, muna ganyan bali Bombo Carla, hindi na makilalan, kaya nahublasan, doon nakalansay gidlay ang motor, which means, dako parte gidyang impact. So, amuni, kung amuning plastada, meaning, it could be, isa dira, tidasig gidya kaayo, ang pagpadalagan. So, muna, hibaloon ta na sa San Carlos City Police Station ka magluadlaw ni kung anong plastada ni sang binunggoan na or pagkabunggo nila ni sa nagamotor or insakto man gid nga sila ang patrol car ang nagsagaid
sa siniiya mga kabinan nga motorsiklo. No? So muna gani sa mga kauturan naton kag sa ato diya nga mga kabombo, reminder especially sa mga motorista naton kung nagamaneho kita, mga nagamotor or four wheels mandira or mga di pampasahero mandira ti halong langged. We have to be very careful kay kabudlay gid siya katama. Syempre, amo na lang ginambal naton nga kabuhi taya isa lang man nimo, no? So kung gusto naton nga isa sa mga reminder sa aton tanan, ti amo na kung hindi kaya gusto nga magpadasig kablas ang dalagan mo, kung may kalantuan ka, ti early ka para nga hindi ka magdali-dali, hindi ka magdasig-dasig. Kay kung kisang kakatabo, mayara man nga nagahalong ka, ang sugata mo naman niya kaharas-haras. No? Amo naman na yung haras-haras, ti tunaan kung kisati, disgrasya gid malas pati madulaan payasang kabuhi. No? So amo na especially subong ho ka danlog sang mga dalan naton kay dugay-dugay maulan, no? Pulo pa nalithi, so amo pagid na. So sa mga motorista naton ha, please, no? Halong lang gid kay hindi ta gusto yang sa mga balita ta permi may patay, may nadisgrasya, may nakamotor. And at the same time, amo man ang reminder sa mga nagamotorsiklo, helmet gid ta. No? Helmet gid daya kay dako ina ang mabulig sina sang helmet. That's why nga ginadakop kita sa dalan kung wala kita naga-helmet. Kay ti syempre goal sina iya nga helmet ta para proteksyonan ta lawas ta. No, amo man ginang pinaka-goal sina sa tuntuod lang. Kaya yung kisa may ara man na iyang imbes nga maproteksyonan mo lawas mo, hindi ka na mag-helmet kay nasabaran ka ti. No? Pahilayo lang ko yung mga kaangay na iyang mga dulo-disgrasya na ti at least may protection ka bala sa imo siniya kaugalingon, may protection ka sa imo siniya nga lawas, no? So ibaloon ta na karon sa San Carlos City PNP, reserve tanay kun ano mga komentaryo tada kay ipa-explain tani isa ila. Nako kag kun pwede man kaya ang aton lang na iya nga pagkahibalo nga ti syempre kon patrol car ang pagkahibalo naton ti pulis ginaya nagamaneho. So allowed lang na, no? Allowed lang na nga masakay sa patrol car isa ka casual employee kay ti syempre paano na iya paano na iya karon pareho dibla ang sa mind naton niya di bala mga kapulisan taga-maintain ka peace and order. Ti pahilayo lang kung mga enkwentro da karon may ara diya civilian sa sulod sang patrol car, siya yang mamaneho. Amo lang ginang logic dira. Tibla? Kay sa aton niya pagkahibalo, hindi na iya pwede. Kay ti mga pulis na iya mo. Ti patrol car. Ti nga civilian ang gamaneho. Insakto na. Abi comment ka mo sa mga kumbo naton. Insakto ng logic nga na. Ti way ta na iya ginapangayo nga kung ano dayang sino enkwentro sa mga kapulisan ta, syempre no? Siyempre, ano bala? Inabalang mga kapulisan taway kakbalo ya hugis mayara man na maakig or what? May mga times nga nagakatabo, no? Dumduman naton ato blang dumduman nato sa mga gihulngan to sa oriental to may mga ambush blabaw pahilayo lang hindi man taya gusto nga amo na. Pero mo na bla, ti civilian pa maniho mo sang patrol car? Allowed? No, pwede lang. Siyempre do hindi gid no kasi kwawe gid no sa mga kauturan ta. Pero ang balko na ganyan tagan ta chance sa San Carlos City PNP, no? Tanawa bla. Ting isa pa gid dira, no? Ang komentaryo diri sa mga kauturan tao ti siguro nga pinadayo kay patrol car ang ginadala, ti nagsigumpit siya. Amo man na. Ukis may ara man na bla nga feeling mo do ka powerful na gid sa imo ti domang dalasa ka na lang amo na. No, ti ara ho, isa ka kabuhing na utas tanawon ta kun sin-o gid ning may sala ni. Hey, isa sila ka lane mo. So initially, ang hambal ni Bombo Carla sa report niya, gadalagan man ang motor, isa ka lane, dalagan man ang patrol car, ang ginimo sa patrol car nag-overtake. Kag reminder man gali sa mga motorsiklo, sa mga tricycle, amo man ikaw kinanglan amo nang importante gid ang nagatuon gid kita bla driving lesson sa inchakto gid nga matuluan ta sa inchakto kay kabalo kita din taya nga lane kun fast moving vehicle dira na sto nga dire bla ko di kun for lanes na pero that's why may ang mga motor mga tricycle dapat diri gid kamuya sa kilid nan no may amo sina iya ti mayara da iya iban hugis ang abaw mapatunga pagidya kun sa mga nagamotor bla ti amo nagisa tunaan man na isang disgrasya.
That's why very important gid na nga nagatuon gid kita, inabalang nagmaneho ka, nag-driving lesson ka gid kay kabudlay gid kaayo, no? Ang disgrasyas dalon. So, amo nang ipa-explicar naton sa San Carlos City PNP. How come ginpamaneho nyo casual employee? Isa ka civilian. Yari na nga itong mga sister stations. Bombo, Radyo Western Visayas. Welcome and good morning. Good morning, Liwat Bomboan. Okay, Good morning, sige. Bomboan. Okay, Bombo Lindsay, welcome kag mayong aga gid sa mga balita na Mondrea sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Una, ga-discuss ko direho antes ta magtabiranay ang natabo ni sa San Carlos City PNP nga patrol car. Kay nga nakabunggo ini. Initially, sa investigation, ang patrol car nakabunggo siya sang nagamotor. Ang nagamateho sang motorsiklo, amo ni si Roy Valiente, 35 anyos. So, napatay gid, no? Kay nabungguan do hindi mo na makilalaan ganing motor o bombolinsi kung ano ni siya nga klase sa motor kay do nagkalansay, nagkalagupi, tanan ni nagkalahunlak gid siya bala. Tapos ang sa patrol car, dako man ang damage sa panguna, tapos may diri pa sa buli ho. Ti ang nagamaneho sang patrol car, bombolinsi, Bombo Radyo Western Visayas, initially, kay kagabi ni siya natabo si Janiel Ken Nieves, isa ka casual employee sang syudad sang San Carlos. So amo pa ning ginapamangkot nga isa ka civilian, isa ka casual employee ang nagamaneho sang patrol car, no? Amo pa ning inog-explikar sang San Carlos City PNP. Samtang sa dugang panamon nga mga balita, tirindog na gid tanan nga mga kiosk, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, driya sa amon sa may syudad sa Bacolod, kay hindi na mapunggan ang pagpatigayon sang Mascara Festival. Mascara Festival nga patigayunon sa October 1 na gid sa Saturday na, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, kag until sa October 23. So 23 days. So ang kiosko ara na sa Bacolod City Public Plaza, ara na sa Government Center, and may salubong sa Mascara Festival buwas ni nga adlaw sa gabi may ara sang concert, no? And si Rico Blanco makanto diri sa Bacolod para magsug-alaw sa patigayuno namon diri nga 2022 Mascara Festival. Sa dugang panamon diri nga balita, atigin pa panauga na gid sang korte asang warrant of arrest si anay Sugar Regulatory Administration Administrator Herminihildo Serafica. Ining iya sining warrant of arrest ginpapanawag sang sang Judicial Region Branch 55 sang Himamaylan City, Negros Occidental. So Bombo Lindsay, amo ning mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo. Madamo giga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod. Sa ilog kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome man kag good morning, Bombo Lindsay. Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri, di ba, sang nagligad nga mga inadlaw, duso ni SP member ni Mesyo Neron nga mapasabat ining NGCP kag Aklan Electric Cooperative tungod sa ining sigidas nga power interruption diri sa amon nga bilog nga probinsya sa Aklan. Kama naman ini bala nga pag tuman ka taas nga power rate ay didto no sa ginpatigayon nga legislative inquiry sang sangguniang panalwigan nagsabat ini nga Akelco kag NGCP. May dala pa sila tong video presentation. Agud nga pamatud-an nga ang rason kuno sang sigidas nga power interruption diri sa amon sa probinsya sa Aklan ini nga mga kasapatan. Titabo nga daan sang sawa o kunahas kag mga tuko diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Kay ti sigidas ang power interruption subot silingon damo gid ya sang sawa manog kag ini nga tuko diri sa amon kay ini ang permiya nga ginarason
sang amon nga kelko ti kaluluoy man to mga kasapatan sa Katigulangan permi na lang yang nababangdan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon sa banwasang Kalibo, ginaduso man subong ni Sangguniang Bayan member Matt Aaron Guzman nga hingyoon kag mandoon ini nga mga telecommunication companies diri sa amon sa bilog nga probinsya sa Aklan nga dugangan ang ilang cell site kay ti tuman nga daan kabao ang amon nga signal diri. I don't know kung amuman na sa inyo dira na sa iban nga bahin sa Western Visayas, pero diri sa amon sa banwasang Kalibo kay bilog nga probinsya sa Aklan ultimo nga matawag kaya kung kisa nagakaputol pa no, ultimo nga ma-send ka sang picture kag video dapat mausoy ka pa ya sang tama nga lugar no, makadto ka pa tuya sa may bahin sang Kalibo Pastrana Park. Agod lang gid nga makasend ka sang mga footages base sa resolusyon ni SB member Guzman ang mga telcos, tanan nga telcos actually diri sa bilog nga probinsya sa Aklan gina-required nga dapat madugangan ang ilang nga mga cell site kay ti naga damo nga daan ang demand pero ang ilang service why gidya gina kay okay man ti subong may online class damo sa mga online transaction halos tanan nga transaction na may online na pero ang cell site nila why gidya sang may improvement. Samtang dugang man nga balita diri sa amon isa man diri ka 31 anyos nga lalaki ang natigayon yang ginsaksak ang iya nga kaugalingon nga igmanghod o kun utod ay tina-confined to sa provincial hospital. Ang isa ka lalaki matapos nga saksakon sang iya nga utod sa may bahin sang sitio Pudlon, barangay Mabilo, diri man sa Banwas sang Kalibo. Ini nga biktima ginkilala kay Rodolfo Luntok kag residente sang nasambitan nga lugar kag nga suspect man iya man mismo nga magulang nga 31 anyos kagabalan nyo. Ang rason lang gidya Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas, si nairita ko no siya, na ugot ko siya, na naway siya kay sinangag. Ini nga iya nga utod, kag hubog ini, nagasinangag, tinanaway, sinaksak ang iya nga kaugalingon nga igmanghod. Ti way man nagpasakas ang kasong iya nga utod, kag nagapamayad na lang ini siya sa may bahin sang amon nga provincial hospital. Amo lang ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Lindsay, mayong aga, Bombo Radio Western Visayas, sa amon diri mga balita, syudad sang Kawangas, Kabugos nga probinsya sang Capiz, naguha na gani no ang resulta sa ginpatigayon nga shellfish argonamita no sample sang amon diri gani no nga shellfish. Kay man nagwa na gani diri nga sa napulo ka mga samples, 4 ang nag-positive gani sa may nakita nga presensya sa organismo nga Pyridinium bahamens ukon red tide. Tige na diri gin kumpirmar ini ni Mrs. Sylvia de la Cruz ang amon nga provincial agriculturist. Ini nga mga lugar ang dito sa may duha ka area sa Barangay Natividad sa Banwasang Pilar, Barangay Butakal sa Banwasang Panay, kag Barangay Bara diri sa Rojas City. So ini nga mga kadagatan nga ini no ang nakitaan gani no sa positibo sa red tide. Gani padayon diri ang panumdum sa amon nga nga otoridad kag nga amon diri nga gobyerno nga magano danay maghagan-hagan o ipaiway danay ang pagkaon sa panginhason. Ang sa dugay namon diri nga plita kahapon may ginpatigayon no may ginimplementar nga search warrant ang amon si magkatapos sang otoridad didto una sa may bahin sang Agapa
sa may bahin sang Banwasan Dumalag, particular sa barangay Duran. Sa diin ang subject person diri amo ang anay katapo sang Philippine National Police, no, PNPA graduate ni siya, pang na-dismissed kay man ginapahayag nakapatay ni siya sang iyang underclass kag kapinapulo ka tuig nga napreso, no, hindi diriya sa mon sa kapis. Kag sa nagkagwa ni siya, wala sa baluan kon nga man nagkagwa ni siya nga impormasyon nagikan sa CIDG kapis, nagpauli siya diri sa barangay Duran kag naggano na lang nagpatigayon o nagput up na lang sang iyang nga negosyo. Ang no, may nagkapalabot sa impormasyon sa CIDG nga may ara ni siya nga sang ginahuktan nga mga di-kalibre o mga high powered nga mga armas lothang ang kagamo to gipatigayon ang monitoring kag kampon ganigin ang implementar ang search warrant. Damo sa manakuha nga mga armas lothang siya tuman ka damo mga high powered, pero ang duha ka mga high powered ang 318 kag ang M16 nga ara nabutang sa search warrant wala makitaan sa puloy na. Kag ining subject person ganiya mo si Meldin Frio Frias nga residente sa nasambitan nga barangay. Ang search warrant ang ginisyo ginpapanahag ni Honorable Judith D. Orandayon Tunugbanwa, Executive Judge sa Regional Trial Court 6 Judicial Region Branch 20 sa Mabusaw Capiz na petsahan Setyembre 26 sini nga tuig. Since nga wala nakitaan dito pag-abot sa ngamon nga mga katapos ang autoridad kay damo-damo nimo ang joint elements ni kahapon kadamo sa mga kapulisan dito ang nagpadulong si IDG, ang Dumalag Municipal Police Station, ang Regional Mobile Force Battalion ato man dito ang amon nga Provincial Police o kung ng Force Mobile Company ato man dito kag iban pa pero waay dito ganin mga dakpan na waay na sa lugar sila nga balay ining si Meldin Frio Frias. Ining mga nakuha ng mga armas lothang sila nga puloy-an iga custody ini dito na sa may bahin sa Dumalag Municipal Police Station para man sa pagpasaka sa nagakaigo ang panumbungon nga paglapas sa Republic Act number na 10591 ug Comprehensive Firearms and Ammunition Act. Kag sa karon ini dito sa may bahin sa Dumalag Municipal Police Station nga mga ebidensya. Amo na ni so far mga balita diri sa amon syudad nga bugas nga probinsya sang Capiz, Baligsimo, Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa sa amon man diri nga nagapanguna nga balita nagpaathag ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office kag designated spokesperson sang Special Investigation Task Group nga Pali Bosfer o kon Parohinog Libaw Bosque Fernandez kasunod sang inconsistency sa iyang statement na hanungod sa cellphone ni Jevron Parohinog. Isa una nga na interview diri sa amon sa Bombo Radio si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. ginpahayag sini nga yara kuno sa gihapon sa posesyon ni Parohinog ang iyang cellphone. Apang tisang gin-interview ini sa liwat kahapon, ginathag naman niya nga yara nagali kuno ya sa custody sang investigator on case ang cellphone sang tion pa lang nga nagsugod ang investigasyon. Di may ara lang kuno sang natabo nga misinterpretation. Di paano ni magpati magsalig ang mga pumuluyo diri abi ko na amo ni ang statement sang kapulisan palain-lain sang statement do ginahimo nila ya mga tawo diri sa amon. Sa iban pa namon diri nga mga balita nagdepensa man diri ang pamunuan sang Northern Iloilo State University matapos na tiging question ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Pia Cayetano kaangot sa hindi pagpatuman sang full face-to-face classes. Kaya nasambit nga universidad lakip sa 5 ka mga eskwelahan nga ginsita sang senadora matapos nga tiwala sa gihapon makapatuman sang full face-to-face classes. Tisunod dari kay Dr. Bobby Gerardo, ang presidente sa nasambit ng universidad, nagpatuman na sila sang face-to-face classes apang ginako sini nga may mga estudyante nga nabudlayan nga magsunod diri ilabi na ang mga naga-star sa mga isla. Tiyara pa sila sa transition period kag sa sulod sa duha ka semana possible
nga pagpatigayon na sa full face-to-face classes. Sa iban pa namon nga mga balita, posible nga ti magtaas padari ang sukot sang kuryente sa mga lugar nga ginasuplayan sang Global Business Power Corporation. Kay ti ang sa tion nga magpadayon ang pagmahal sang coal kag fuel, wala sila sang may mahimo kundi ipapasan ini sa mga consumers. Samtang sa iban pa namon dari nga mga balita bawa nakastiguhan yo ang sang iya nga biktima ang ining lalaki nga nang hold up dari sa may syudad sang Iloilo. Ti ginpahayag nga nagalakat ang biktima sang ginpalapitan ini siya sang sospek kagintayaan sang barbecue stick. Ti sunod dari sa pulis ginahuktikan pa sang sospek ang biktima nga mag-akto lang kuno nga migo niya. Ti pahayag dari sang pulis sang hana nga pasakaon sang sospek ang biktima sa overpass sa lugar didto na yan ang inpadlos kag nagbato ang biktima nga makaibalo gali sang basic self-defense sa martial arts kag ti sila duwaya dinumugay gini didesidido di asubong ang biktima nga pasakaan sang kaso ang sospek ti pierde kay imoya sa sugal mang hold up kay imoya kundi sa letra sang B bilangguan ang gintupan niya bomboan gani git hinaslo gidya kung di ka magsugal para hindi ka mapierde. Amo man na balagid diri sa amon bla bombolinsing ginahambal ko nga bawdo ka diri sa amon yang operation niya sang illegal nga droga everyday ga operate mga kapulisan namon everyday magkaladakpan man ang bako mo na ning sitwasyon naton nga paraot sang tiyempo ga dayo damo pagyapon ang nagasuluyop ti mas pasubong bombolinsing nga Maskara Festival kami direti. Pwede ka mo katabok mauna tanay celebrar sa Maskara Festival bombolensi. Amo gidi, amo man ang ginabulubantayan dari sa mga tao dari sa amon sa syudad kag probinsya sang Iloilo kay mapadulong mandara kuno sa Bacolod. Para nga ti maka-experience man bangod sa sining duha man katuig masobra duha katuig nga ti wala kita sa mga festivals nga gipatigayon ti iniya maka-witness sila sang face to face nga pagpatigayon sang Maskara Festival. Ibalik kita dari sa lalaki di nga nang nang hold up o naghampang ini siya sa electric bingo. Kati legal ba nina yung electric bingo mo kundi na pierde sa marise ni niya kati ang tuyo niya nga hold up on kabalo gali ya magkarate o kung mag-taekwondo kundi nasakitan pa sa bomborita. Merise tuod sa siniya naunahan siya kung baway sa nagsala lang siya sang mabiktimahon niya kung tani anon mo kay kabalo galit sang basic sa martial arts hindi may pa kun siya ba pa siya kontahan nga hutik-hutik patong ang balon nga amigo niya hindi subong mapangatubang isa sang kaso ino bombolinsi. Amo giti mayo gini kung nakaibalo bala mga tawo nga ti depensahan ang ilang kaugalingon sa dion nga ti mabiktima sila sa mga malaing nga ginawa nga mga tawo mo ba April? Tama kagidira bombolensi no amo gid na abi ang problema kung kung mapierde sa sugal ko imo nga madumduman bombolensi ato bala nga si Mark Archie Torrefiel ang nagsaksak patay to sa manager sang RD Pawn Shop diri kay Botambay. Amo lang tuman ang rason bombolensi sinaksak niya to kag pinatay niya gid ang babaeng ini si Bona tungod man na pierde ni siya sa sugal sa namatsan ini pangaway pag ginapasugtan ini nga sugal sa mga lamay baraw sa patay bombolensi. Amo lang gito ang rason pambayad niya sa utang niya nga napierde sa sugal siya mo gid ang problema no mayo lang gid tuod kay antigo magdepensa ini nga biktima ay ti kumpra sa iban nga hindi tigo ti makaluluoy gid man bombolensi. Tila lain ulo mo yang pierde ka sa sugal dayon mapahapos ka lang ya. Ti mayo lang ni gani kay tinapongo lang sa babayi salig-salig uro ning suspect ni ti abiya babayi hindi siya masarangan. Di kundi mamaya gid. Sige lang alang na ginangakon nga Okay, sige. Why naman kita mga kabiramin na bilin nga tiyempo, no? Standby na sa pagpangalagad sa Bombo. News and Views Morning Edition, may kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal, kag Bombo Zalde for the second saliwat sa mga kauturan naton para sa aton nga Bombo Radio Christmas Countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. 87 días na lang mga kabira.
87 days to go before Christmas. Sa gihapon, ako ang inyong alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Standard time, 1 minuto na ang nakalipas sa takla 6 sa aga.
Mayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes, petsa 29 sa bulan sa Setyembre, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's Christmas in the air. You can feel it anywhere. Sa aton sila Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na kita sa 87 kadlaw. O kung mayara naman kita sa 87 days to go before Christmas. Kag mga kabombo, liton kita sa aton siniiyang top story of the day sa aton siningang mga headlines. 5.26 trilyones ka pesos nga proposed national budget sa Pilipinas sa masunod nga tuig aprobado na sa House of Representatives. Balita lokal, anay SRA Administrator Hermenegildo Serafica gindagdagan sa warrant of arrest. Grupo sa mga sugar planters nagakalipay sa desisyon sang korte. Mga kiosko sa Bacolod halos kompleto na antes ang opening sang Mascara Festival, boss. Samtang kaso sang leptospirosis sa Bacolod, ginamonitor man sa City Health Office. Balita national, hagna nga magapaiso sang barangay and SK elections, ginratify na sa Senado kag sang Kamara. SIM card registration bill pasado na sa Bicameral Committee. Samtang sabay naman sa aton siniiyang balita international, 3 ka mga rockets nagtupa sa green zone sang Iraq kadungan sa pagsapol sang parlamento. Sa balita espesyal, bride sa Switzerland nagdesisyon nga dayunon ang party sang iyang kasal bisan wala nagsipot ang iyang groom sa wedding mismo. Balita naman sa negosyo, Filipino nurses sa Estados Unidos nagadugang sang binilyon sa ekonomiya sa Pilipinas kada tuig. Sa balita sa inampang chess champion nga si Magnus Carlsen, nag-akusar sa iyang kasumpong nga si Hans Niemann sang nganang daya. Balita naman sa entertainment, actress Heart Evangelista nagapaabot sang baby boy kag baby girl. Amoy at tumakabumong aton si mga headlines kag karon lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa detalye sa aton sining top story of the day. Ginaprobahan na sang House of Representatives kahapon ang proposed 5.26 trillion pesos nga budget para sa tuig 2023 sa third kag final reading, kag ini ang subject sa individual amendments nga pag-aprobahan sa small committee. Ini ang nagtuga naman sa final vote nga 289 nga nag-yes, samtang 3 naman ang nagpamatok kag wala sang abstention. Manunduman nga una na naging certify ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang urgent ang pagpasa sang budget bill. Sa karon nga wala pa sang bisan isa nga amendments nagapabilin nga unfunded ang 1 billion pesos nga para sa special risk allowance sukon ang sabayan sa ginatuwag SRA sa mga health workers kadungan sa COVID-19 pandemic. 25 billion pesos para sa 500 pesos nga pagsaka sa social pension sa mga indigent senior citizens, 66.2 million pesos nga para sa cash benefit sang 662 ka mga Filipino centenarians, 500 million pesos nga aid para sa mga cancer patients, kag 532 million pesos para sa special education. Samtang ang proposed 2023 budget para sa Agriculture Department nga ginapamunuan ni Presidente Marcos nakabato naman sang 163 billion pesos nga nakitaan sa pagsaka nga 46 billion pesos kung ipaanggid sa 2022 allocation. Ang Department of Transportation ukon ang DOTR naman ang makabaton sang 167 billion pesos nga allocation para sa masunod nga tuig nga mayara sang 120% nga pagsaka gikan sa karon nga budget. Ang small committee nga magabaton ka magasulbar sang proposed individual amendments ang pagabugusan na House Appropriations Panel Chairperson Elizalde Co
Ako sang Ako Bicol Party List, Panel Vice Chairperson Stella Kimbo sang Marikina, House Majority Leader Manuel Dalipe sang Zamboanga City, kag House Minority Leader Marcelino Libanan sang 4Ps Party List. Amoy ato ang kaudan sa aton nagapanguna sa aton si Top Story of the Day. Kagkaroon makabombolitong kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang mga balita lokal. Nagapati ang presidente sang Unifed Sugar Producers Federation o kung sabayan sang United Sugar Producers Federation of the Philippines o kung ining Unifed nga nakaangkon na sang hostisya matapos naging papanaugan sang korte sang warrant of arrest si former Sugar Regulatory Administrator Herme Hinihildo Serafica antes iniging pamatbataan nga guilty sa indirect contempt ni Judge Walter Zorilla sa Himamalan Regional Trial Court Branch 55 ining si Serafica sa pag-issue sinisang SRA Memorandum Circular Number 11 Series of 2021-2022 o sa di naglapas sa writ of preliminary injunction nga una nga gin-issue sang korte. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Manuel Lamata, nagapasalamat ini sa judge sang Himamalan RDC nga wala sinigin honor ang apelasyon ni Serafica kag ginpapanaugan ini sang warrant of arrest. Sunod sa kay Lamata, dako ang pagpasalamat nila nga mga taga-industriya bangod nga nag-agom na ang hustisya matapos sa madamo nga kabutigan ka mga hocus-pocus ining ni sabahin ni Serafica. Sunod diri si Serafica ang labing una nga administrator nga nakatugas sang kalitan sa SRA kag ginguba sini ang sugar industry. Ang anay SRA administrator ay ga-detain sa sulod sang 15 dias kag magabayad sang 30,000 ka pesos nga multa. Naglaom naman ang presidente sa Unifed nga wala sang special treatment na dapat magupod si Serafica sa mga inmates sa sulod sang prisuhan. Ginabisuhan man ini ang anay opisyal nga magdala sa madamo nga habol bangod madamo sang lamok sa sulod sang rehas kanang pasalig ka siya ang magapadala sang kalamay para sa pagtempla sini sang kape sa sulod sang prisuhan. Masaburan sini kung ano katamis ay ginhimo nga mga kasalanan. Kami po sa industry, yun, malaking pasalamat namin na finally justice has been served. Kasi dami na tong kasinungalingan yung ginagawa niya, dami na yung mga hokus-pokus, lahat na giniba niya giniba niya yung SRA, giniba niya yung sugar industry. Ito lang siya First time itong klaseng administrator has caused so much damage to the sugar industry and to the country itself. Ang kamay sa pagpayag ni UFED President Manuel Lamata. Samtang madamo na sa mga kiosko nga nakit-an niya nakaplastar sa karon sa kilid sang dalanon sa syudad sa Bacolod, ilabi na sa Bacolod Public Plaza bilang preparasyon sa nagahilapit nga 2022 Mascara Festival. Suno kay Bacolod Traffic Authority Office sa Bitaw Head Police Major Junji Liba, aminado ini nga madamo sa mga luyag maka-avail sang pwesto sa pagtukod sang kiosko agod niya makabaligya sa tiyon sang selebrasyon. Apang madamo ang mga inisang pag-aagyan nga proseso patag ni Liba nga mangin bukas lamang ang mga kiosko sa sulod ng 3 ka adlaw kag 3 ka gabi nga magaumpisa sa Oktubre 21 tubtob 23. Sunod din nagaperma man sila para sa pag-aprobar sa request nga magtukod sang kiosko kon makit-an nga ini ang hindi makaapekto sa trapiko. Patag ni Liba nga madamo sang luyag maaprobahan gani panugyan sini nga iproseso sang insakto ang mga papeles agud nga makabig nga valid. Pasalig pa sini nga sa patigayunon nga 2022 Mascara Festival ang bitaw ang magatrabaho santo sa ilang nga obligasyon. Madamo-damo gyud subong nag-avail sa kiosk at Lakson nga kita plaza kag malaman nga NGC subong ta nga mapirmahan dayon kiti maruting pa na sa signatory. So kita mag-sign nga check mo na natin sa agency nga naga-originate ng papel so may mga countersigns pa after magbayad sila sa payment nila. Ang aton man ang obligasyon ay to check kung nag-hamper sila sa aton na traffic just the time na daw hindi siguro magpirma. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod Traffic Authority Office Head Police Major Junji Liba. Samtang dugang nga balita lokal magluwas sa kolera ka gastroenteritis
Ginabatean man sa City Health Office ang kaso sang leptospirosis diri sa syudad sang Bacolod. Sunod sa kay Dr. Grace Tan, ang head sa Environmental Sanitation Division sa bayan sa City Health Office, humalin Enero tubtob Agosto sa 2022, naka-record ang syudad sang 20 ka mga kaso sang leptospirosis kung sa lima ang nagkalamatay. Nagapanugyan ini sa mga pumuluyo, ilabi na gid sa karon nga maulano ng tempo, kagiliyon nga magpachekyar sa doktor kung nagasuffer sang hilanat, muscle pain, pagpalalakit sa ulo kag pagpaladuka. Samtang ipahig man sini nga nagakomply na ang 61 ka mga water refilling station sa syudad nga na-monitor sa City Health Office ang nadiskubrihan nga wala sang sanitary kag business permit. Sunod sa kay Dr. Tan, nagamat-amat na proseso sa mga permit. Ano sabit nga may establishmento bangod kinahanglan ini agud nga magpadayon operar ang ila sini nga mga negosyo. Samtang nagapanugyan ang Provincial Health Officer sa Negros Occidental sa mga pumuluyo nga hindi magpanik. Apisar sa mga kaso sang food and waterborne diseases sa probinsya, madumduman niya nagdangat na sa 5 kaso sang kolera sa Negros Occidental, kung sa din 3 ka mga kaso ang na-record sa Silay City, samtang tag-isa naman sa Ibi Magalona kag Victoria City. Sang Lunes, ginrekomendar sang PHO sa Silay City Government nga magdeklarar sang kolera outbreak sa barangay Ginhalaran matapos nagtaliwan ang 88 anyos nga babae sang Domingo sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital o kan TLGPH bangod sa kolera. Sunod kay Dr. Ernel Tumimbang, hindi dapat nga magpanik ang mga pumuluyo bangod hindi kaangay sang COVID-19, bacterial diseases ang ini nga mga balatian kag sara nga mabulong gamit ang antibiotics. Apang sunod siya antes magtumar sang antibiotics, dapat ini ang gin-prescribe anay sang doktor o kon physician. Sunod pa diri hindi magkahangawa o kung hindi makahalangawa ang mga food and waterborne diseases, bangod kon ma-rehydrate lamang ang isa ka persona, ini makasalbar gid basta temprano pa nga ma-detect. Padayon nga man nga ginamonitor sa provincial government ang mga kaso sang diarrhea sa Negros Occidental, ginaabisuan sini ang mga pumuluyo nga mag-practice ang insakto nga hygiene kag maghalong. There's no room for panic this time sa Negros Occidental. Why kita hindi niya COVID? These are treatable diseases, diarrheal, bacterial diseases. Mag-treat niya by antibiotic. But I'm not saying that once ang lupot ka, you take away antibiotics. No, you have to consult your physicians, your RHU. But these are treatable diseases. Bacteria niya. Ang kabayan sa pagpayag ng Negros Occidental Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Samtang sa katapusan nga balita lokal, masobra 100,000 ka pesos ang balor sa suspected shabu nga nakonfiskar gikan sa 51 anyos nga lalaki sa ginpanigayon nga drug bypass operation sa may Purok Cadena de Amor, Barangay 29, Bacolod City, las 6:50 kagabi. Ang suspetsado ginkilala nga si Marciano Marchan alias Nonoy, 51 anyos, residente sa nasabit nga lugar, na recover sa pag-inakob sini ang siyam tanan ka sachet sa suspected shabu. Alkip na ang bypass item. Ang nakonfiskar nga suspected shabu, ginabanta naman nagabugat sang 15 gramos ka may balor nga 102,000 ka pesos. Samtang nakonfiskar man sa suspetsado ang 300 peso bill, kasubong man sang 200 pesos nga cash proceeds. Ining si Marchan ang nakahunong na karon sa kustudiya sa Bacolod Police Station 6, natala na ang magapangatuwang sang kaso sa paglapas sa Section 5 kag Section 11 sa Republic Act 9165 ukon ining Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Philippine Standard Time, 15 minutos na ang nakalipas sa takla alas 6 aga mga kabombo, kaamoy adto magkaundan sa aton sining top story of the day kag mga balita lokal. Sabay naman sa nagabaga mainit-init pa bag-o nga mga balita national, international kay iban pagid nga mga balita aton panumbalikan pagkatapos gid lamang sini. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may mga
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente. Standard time, 20 minutos na ang nakalipas sa taklalas 6 sa mga kabombo. Kakaroon dito kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang balita nasyonal. Ginratify sang Senado kag Kamara kahapon ang Bicameral Conference Committee report para sa postponement sa December 2022 Barangay and Sangguniang Kabataan elections sukon ining BSKE nga pagaidugon sa ulihing Lunes sa Oktubre sa masunod nga tuig 2023. Ang na ang ginahulat na lamang sa karon nga pirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Senado. Madumduman nga Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III kag Senators Risa Ontiveros kag Pia Cayetano lamang ang nagboto batok sa ratification ukon pag-aprobar sa hagna. Sa plenary session, gin-report naman ni Senator J.V. Ejercito, Chairman sa Senate Committee on Local Government
and sabahin sang pag-reconciled nga version sang hagna. Payag ni Ehersito nga matapos sa mga nangin deliberasyon, nakasugtan sa mga miyembro nga magpadigayon sa masunod nga synchronized barangay and sangguniang kabataan elections sa uli nga Lunes sa Oktubre sa masunod nga tuig 2023. Ang masunod nga mga barangay and sangguniang kabataan elections ang pagabuhaton naman kada masunod nga 3 ka tuig. Sunod diri may pila ka mga butang nga ginkonsiderar ang Bicameral Conference Committee sa paghuman sa desisyon nga ipatuman ang piniliay sa Oktubre 2023. Ginlantaw naman sa ini ang importansya sa pagpatigayon sang dululungan nga barangay and SK elections sa Oktubre. Ang petsa dapat nga matupa sa school break sabay sa mga pamatanon nga botante agon nga makapartisipar naman ini sa pagpili sa ilang nga mga liderato sa komunidad. Kay ini ang mga cost-effective santo naman sa position paper kag computation sa Commission on Elections sa COMELEC ag isubiter sa Committee on Electoral Reforms. Samtang perma na lang ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kinahanglan kag manginlayin na ang SIM registration bill. Ang development ang nagluntad matapos ang pagpasar sa Senado kag House of Representatives sa Bicameral Conference Committee report na nungod sa wala nagapalarehas nga provisions ang ginpropose nga hagna. Ginreport ni Senator Grace Poe, co-chairperson sa Bicameral Panel, ang highlights ang report sa session kahapon. Paig sang senadora nga sugtan sang bicameral panel ang paggamit sang Senate version bilang working draft sa pila ka mga ginhugpong nga provisions. Kalakip sa mga provisions ang kasugtan sang contingent sang Senado kag Kamara among pagpalo sa termino nga SIM card gikan sa hagna. Suno kay po madasig ang innovation sa mobile technology kag ang layi ang dapat nga makasara nga mag-akomodar sang tanan nga panibag-o kag palaabuton pa nga variation sang SIMs. Patag ni po ang Senate version sang hagna ang naga-indicate lamang sang SIM registration apang may mga ginatawag pa nga e-SIMs. Ginadoptar man sang Bicameral Conference Committee ang Senate framework sa registration nga nagaagi direkta sa platforms ng public telecommunications entities bilang prerequisite sa activation sang SIM. Suno kay po pinaagi sini mas maganubo ang risgo sa data breach apang magahatag man sang gamay nga kabudlayan sa mga small scale resellers nga mahimo wala sang nagakaigo nga training sa paghandle sang personal information. Santo sa Bicameral Conference Committee report, magapabilin ang 180 days registration period samtang ang pag-register sang SIM sang minor ang pinaagi sa parent o kon guardian. Kalakip na ang tanan nga safeguard sa SIM registration. Samtang sa anong ganapusan nga balita national, ginpahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa nga wala sang padulungan ang proposed International Criminal Court kon ICC investigation sa mga pagpamatay nga ginabasol sa war on drugs sa Pilipinas. Matapos naging pamangkos sa komento na tuwi sa latest nga pagduso ni ICC Prosecutor Karim Khan nga panugutan sang tribunal ang investigasyon. Liwat naging panindugan ni De La Rosa ang posisyon sa gobyerno nga ang Pilipinas wala na sa idalom sa jurisdiction sang ICC. Sunod sa kay De La Rosa, wala sang padulungan ang investigasyon bangod bayara sang deadlock o kung strategic statement o kung sabayan sang strategic statement kapag sininga wala sang paagi nga mapadayon ang investigasyon bangod wala man ang maini sa mangin basihan. Adugang pa ni De La Rosa nga hindi makapadigayon sang impartial kamatudtud nga investigasyon kung hindi man ang maini pahanugutan nga makasulod. Gani kung sila ang maga-insist, magakilangan naman nga sila ang magpakita sang basihan sa pag-prosecute sa kaso. Naibuloan nga ginapamatukan ni Khan ang posisyon sa gobyerno sa Pilipinas batok sa investigasyon sa ICC sa war on drugs. Sunod sa kay De La Rosa nga gin-refer ang kaugalingon bilang number 2 sa akusado sa investigasyon sa ICC sa war on drugs nga wala sang rason nga mag-insiste ning si Khan bangod wala man ini sa Pilipinas nga nakakita sa nagakatabo nga crime against humanity sa Pilipinas. Panindugan sini nga wala sang crimes against humanity sa pungsod. Ano siya, hello? Bakit siya mag-insist, di ba? Kayo mismo tanongin ko, you're witness to what is happening in this country. Meron ba tayong crimes against humanity na nangyayari dito? Wala naman. Bakit siya mag-insist? Siya
He is not a part of the Philippine government. He is not a part of the Philippine jurisdiction. Bakit siya nag-insist na makialam sa ating problema dito? Ang kamay sa pagpayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takla 6 sa mga kabombo kagaron. Liton kita sa doon nga panguna nga balita international. Sa Baghdad, Iraq, 3 ka Katyusha rockets nagtupa sa fortified green zone sang Baghdad kahapon. Samtang ginapadagan sang parlamento sang Iraq ang pagboto sa pag-reject sa resignation ni Speaker Mohammed Halbusi. 7 ka mga security personnel ang nasamaran sa pagpangatake nga nagluntad apisan nga ginpaydaon sa partial lockdown ang capital kadungan sa pag-convene sang parlamento. Ginbalabagan naman sa security forces sa mga taytay padulong sa Central Green Zone kag nagpatuman sang curfew sa mga buses, motorsiklo kag mga trucks. Apisa sa hugot nga restriction, dinusena nga mga supporters sa makagagahom nga Shiite Muslim cleric nga si Muqtada al-Sadr ang nagtipon sa Tahrir Square sang Baghdad ngayara lamang sa sang Green Zone. Ini bilang pagprotesta batok sa parliamentarisasyon. Padamo naman sa mga nagprotesta ang magpanghaboy sang bato sa mga security forces. Ining si Sadr nagagwa nga biggest winner sa ginpadagan nga eleksyon sa tilikdan nga Oktobre apang ginmanuan sang mga parliamentarians nga mag-withdraw matapos nga mapaslawan nga makahuman ang coalition government kasunod sa binulan nga political deadlock. Nagpanuwagan naman ang mga Sadris sa panibago nga eleksyon samtang si Halbusi nga nay nagasuporta sa efforts ni Sadr ang nagsipak na diri kay nagapanindugan nga ang efforts ang dapat nga magpadayon sa pagtukod sa gobyerno pinaagi sa iban nga factions. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita, espesyal dako nga butang para sa kadamaan ang paglakat sa atubang sang altar para sa pagpakasal, partikular na sa mga babayi, apang anuayhan ang imo nga mabatyagan kung ikaw ang bride kag hindi magsipot sa kasal ang imo nga groom. Kaangay na lamang sa bride sa Switzerland nga wala ginsipot sang iyang groom. Apang sa piyak sinigin padayon sa giyapon sang bride ang kasal, apisal nga wala ang groom. Gin-enjoy sa giyapon sang bride nga si Kaylee Stead ang iyang nga party kung sa diin sa first dance nga para kuntani sa groom ang amay kag utod na lamang sini ang iyang ginsaot magluwas pa sa entrance kaupod sang amay. Suno kay Stead 4 na sila katuig nga magkarelasyon apang ulihi nga nakit-an ang groom alas 4 sang hapon ante sang adlaw sang kasal kung sa diin ini ang mabudlay na nga makontak. Payag sang bride nga wala sang mahatag nga rason ang groom sa natabo kag wala gid ini nagalaw nga mahimo ini sang iya nga partner apang sang makita ni Stead nga madamo sa mga bisita nga naghilinibi ginpili na lamang sini nga padayunon ng kasal bangod madako ang nagastos sini kag kaupod niya ang iya mga himata kag mga abyan. Dako ang pagpasalamat ni Stead sa tanan nga mga nagtambong sa iya nga kasal kag ginakabig na lamang sini ang nasambit nga adlaw bilang adlaw sang self-love para sa tanan ang nga nag-ani naman sang pagdayaw sang madamo. Sa karon si Stead ang ginabululigan agod niya makatipon sang kwarta kag mabawi ang iya mga gingastos sa kasal. Dugang pa ni Stead, personal sini nga kwarta ang gingastos. Ginlantaw gid ang pagpreparar sang pagkaon, nakasuot upod ang amay kag kaupod niya ang iya mga pamilya gani padayon gihapon ang selebrasyon. Payag naman sang utod ni Stead nga si Kaylee ang pinakabakod nga babae nga iya nakilala kag tuman ang pagka-proud sini sa iya nga utod. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, binilyon ka pesos ang ginadugang sa mga Filipino nurses sa Estados Unidos sa ekonomiya diri sa Pilipinas kada tuig. May dugang nga detalye si Bombo Macy of Amen. Kapin 2 billion pesos ang ginabaton sa ekonomiya ka Pilipinas gikan sa mga Filipino nurses nga nagatrabaho sa Estados Unidos. Suno kay Health Carousel CEO John Sebastian, ang 3,000 ka mga nurse nga nagpadulong sa US ang nagarimit sa ekonomiya sa Pilipinas sa kapin 2 billion pesos suno sa economic study. Kag ginaekspektaran nga magdoble pa ini sa madason nga 3 o kundi makatuig bangod sa dugang nga migration sa mga nurses. Ginabuligan sa kumpanya ang mga nurses nga mag-migrate sa US sa padayon nga paghatag sang scholarship sa mga nurse educators kag exercise camps. Pahayag ni Sebastian parehas nga nagabenepisyo ang duha ka bahin paagi sa pag-invest sa Pilipinas samtang gi-invest man pabalik sa US.
Bangod sa COVID-19, nagsaka ang demand sa mga health workers abang nagresulta ini sa pagka-burnout o kung grabe nga kakapoy sa mga nurses. Dugang panyay sa ini kapaagim para mabuligan ang mga nurses na makakita sa oportunidad sa US. Madamo sa mga Filipino nurses ang nagkakainganyo ang magtrabaho sa US bangod sa minimum salary nga 1,500 kada oras. Tuig 2021 kapin 150,000 ka mga registered Filipino nurses ang nagtrabaho sa US. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 58 pesos and 98 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 94 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 50 centavos. Ang euro may baylo nga 56 pesos and 53 centavos. Ang Saudi Arabia real may baylo nga 15 pesos and 66 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang unleaded ang nagabalor sa 64 pesos and 95 centavos tubtub 66 pesos and 40 centavos. Ang premium ang nagabalor sa 65 pesos and 85 centavos tubtub 67 pesos and 35 centavos. Ang diesel ang nagabalor sa 71 pesos and 10 centavos tubtub 76 pesos and 31 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy of Pamen para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Samtang sabay naman sa aton sina showbiz news sa pihak sa mga matunog nga chika. Ang usaktres nga si Heart Evangelista ginbuyagyag ni Heart nga nagpaydalo mini sa in vitro fertilization o kun IVF treatment nga nagapaabot sa isa ka baby boy kag baby girl. May chika si Bombo Jerry de los Reyes. Gin-reveal sa aktres nga si Heart Evangelista nga nagapaabot ini sa isa ka baby boy kag baby girl matapos nagpaidalom sa vitro fertilization o kan IVF treatment kag ginlaragway ang procedure nga isa sa mga toughest kag challenging times sa iya kabuhi. Si Evangelista nga nahulugan sang tuig 2018 ang nagpayag nga tuman kabudlay kag sakit sang siya ang gin-injectionan sang fertility hormones. Sunod diri sa duha ka semana nga proseso, siya ang 3 ka beses nga ginatublukan sa isa ka adlaw. Matapos ang harvesting ka mga proseso, natigayon nga nakuha sa mga espesyalista ang perfect boy kag perfect girl. Gani sunod sa fashion icon, mayara na inis ang baby boy kag baby girl nga nagahulat sa iya. Apisar sang excitement sa iya pagbusong, ginpamangkot sang 37 anyos ang iya kaugalingon kun handa na ini nga manginisa ka iloy. Suno kay Heart sa ini nga stage sang iya kabuhi, ginpamangkot sini ang iya kaugalingon kung luyag bala sini nga makaangkon sang bata o kun bangod din nila mga ginadikta sang kultura kag palibot sa iya. Apisar sini na desisyonan sa aktres nga dayuno ng IVF kag giningganyo ang mga kababainhan nga checkeron ang proseso sini bangod ini ang available sa Pilipinas. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang, liwat na naman niya nakabaton sa akusasyon ang American chess master nga si Hans Niemann nga nang daya sa ilang hampang sa nagligad nga Lunes. May dugang nga detalye si Bombo Fons Espino. Inakusahan ni Norwegian chess superstar Magnus Carlsen ang Amerikano nga si Hans Niemann sa pagpangdaya sa nagligad nga Lunes. Suno kay Carlsen, madamo nga beses nga nagpangdaya si Niemann sa mga pila sini ka hampang. Madamo sang nagakabalaka sa sulod sang pila ka semana bangod sa Carlsen Niemann nga issue kung saan wala nagpadayon sa pagampang ang 31 anyos nga 5-time world champion sa Ziegfeld Cup sa US matapos mapierde sa 19 anyos nga si Niemann. Neboloan, nga nakaligan kasi semana hinali lang nga naghalin si Carlsen sampang bato ka Niemann sa Julius Baer Generation Cup online tournament. Santo sa post ni Carlsen sa Twitter, ginapatian sini nga nagpangdaya si Niemann sa maramo nga beses, masobra pa sa mga ginako sini nga. Ginaligar ni Carlsen nga hindi mapatihan ang madasig nga progreso ni Niemann apang wala sini gin-specify kung ano ang ginbuhat nga pagpangdaya. Pahayag ni Niemann nga nahimo sini nga mangdaya sa online tournament sa makaduwa ka beses sa nagaedad sang 12 kag 16 anyos apang wala ini nakaagi pagpangdaya sa mga face-to-face matches. Dugang naman ni Carlsen nga samtang nagahampang sila hindi makitaan sang kakulba si Niemann kag wala ini nagahatag sang maayo nga konsentrasyon sa mga kritikal nga posisyon samtang ginadaog ang hampang. Bangod sini pahayag ni Carlsen, wala ini sang gana nga maghampang batok sa matawo nga makapila na kabeses nga nagapangdaya
Samtang ginalauman naman sini nga magwa ang kamaturan. Amo yadto ang mabalita sa patagsang hinampang ini si Bombo Ponce Espino para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang ato ni baloon ang pinaka-latest nga dalagan sa panahon sa aton si weather update live report gikan sa aton si Bombo Weather Center upon sa kay Bombo Jerry de los Reyes. Bombo Jerry, come in. Bombo Jazz, alas 5 kainas ang kaagahon ang Tropical Storm Luis ang matamat nga nagabaskog samtang padulong sa northern limit sa Philippine Area of Responsibility sa kadasigon nga 20 km per hour. Ang sentro sang bagyong nasiplatan 1,090 km east-northeast sang extreme northern Luzon. Ini ang may kabaskogon sang hangin nga nagadangat sa 75 km per hour kag pagmadlos nga tubtob 90 km per hour. Sa karon wala pa sang gindag nga tropical cyclone wind signal ang pag-asa. Samtang isa ka low pressure area ang nasiplatan sa 335 km east sa Giyahan Eastern Samar. Ang Eastern Visayas, Caraga kag Bohol maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pagulan kag pagpanaguob tuga sa low pressure area. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Ang western section sang Luzon na makabatsyag sang mahinay tubtob makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagat na nakatungdan tubtob sa nabagat na nasidlangan. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa makasarangan nga paghuyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtob sa nabagat na nasidlangan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura, ang Bacolod City may 24 to 31 degrees Celsius, 88% ang tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 1.8 km per hour, kag may overcast cloud. Ang Metro Manila ang may 25 to 31 degrees Celsius, 17% ang tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 0 km per hour, kag mostly cloudy. Ang Naga may 24 to 31 degrees Celsius, 86% ang tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 1.5 km per hour, kag may light rain. Ang Cebu, 24 to 29 degrees Celsius, 89% ang tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 1 km per hour, kag may broken clouds. Kag ang General Santos, 23 to 34 degrees Celsius, 85% ang tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 1.9 km per hour, kag may overcast clouds. Ang adlaw ang nagbutlak alas 5:37 subong aga, kag magatunod alas 5:40 karon sa kapunanon. Para sa weather update, ini si Bombo Jerry de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 39 minutos na. Nakalipas sa tak na alas 6 saga mga kabombo. Kag amoy yadto ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Bag-o, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong daw Webes Petsa 29 sa bulan sa Setyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na lamang kita 87 kadlaw, 87 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Reports, second edition, upod na sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ay padala sa aton maukod nga tagpalawati pagbasaw ni Bombo Daniel Acciones. Aton siningan news analysis may tigulo, cholera. Iwat naman nga ang mga katawhan na nagsala sang kakugmat nga imo gindala. Kay sa tiyon nga yara ang imo nga presensya, magalain ang tiyan kag ikaw ang magasuka. Amo ini ang ginabantayan nga kolera. May mga kaso na sini sa aton nga probinsya. Gobernador mismo ang nagpaandam sa mga katawhan siya may panugyan.
Kinanglan mangin matinlo kita sa aton kaugalingon. Ang tubig nga aton ginainom ang siguruhon nga matinlo kagaw ang dulaon kaysa sini nga pamaagi kita makalikaw sa infeksyon. Kulera hindi dapat ibaliwala kay makamamatay kung ini ang maglala. Hindi pag-isalig ang tanan sa gobyerno. Kada isa sa aton dapat magpaniguro. Ang ini nga panguna-una pananaawa naging padala ni Constancia Libuon sang Silay City, Negros Occidental. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz sa Radyo Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
pulis ukon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure ukon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Nabilin antas ang alas sa Shata Saga. Welcome diri sa pagpapangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Webes sa Petsa 29 sa bulan na sang Setyembre sa mga 2022. Katapusan ng adlaw sang Webes sa kasyam nga bulan sa mga year 2022. 87 dias na lang banwa ang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. Sabong nga aga maginakaupo ng inyong si Bombo Erlin Bayonita. Ug danay kita hasta alas 7 ang atak na sabong aga. So dalong nga sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato mga police stations diri sa maya syudad sa Bacolod Kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Ang ato na sining mga otoridad banwa nagaprepararan na sang kaso bato kadri sa may mga sospetsado kabaya pa nga matumod kamayara sang tatlo ka mga empleyado sang tobacco company nga gin-hold up dira sa may banwa sang Kawayan. Amagin sa masamaya bala mga naga-deliver nga mga van na paparahan o kan ginalambatan sa mga suspetsado and then sila ang hold up. I-check na to na sa piyaka linya with a Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry sa report. Come in. Yes, Bombo Erlin, tatlo ka mga empleyado sa tobacco company naging biktima sa pagpang-hold up sa Barangay Kaliling sa Banwa, sang Kawayan. Ang mga biktima ginkilala Sanday Jonathan Adolacion, 42 anyos, Christian Rosiana, 41 anyos, Arki Kizon, 38 anyos. Suno sa inisyal nga investigasyon Kakawayan Municipal Police Station, samtang transaksyon ini ang tatlo ka biktima sang ilang nga produkto sa isa ka store sa nasambit nga lugar, may nagpalapit sa ilang nga tatlo ka mga lalaki nga nagasakay sa isa ka motorsiklo. Ang duwa sa ila ang nagpalapit sa biktima kag nagpang-hold up. Kagintayaan pa ini sila sa wala pa nakilala nga kaliber sang armas. Nakuha sa mga biktima ang collection money nila nga nagabalor more or less 15,000 pesos. Amo man sa gilayon nga nagpalagyo ang mga suspetsado sa wala na balaan nga direksyon. Sa karon ginatumod o kung ginakilala pa ang mga suspetsado sa mga kapulisan sang Kawayan para madakop o kung maaresto na ini sila, Bombo Erlin. Pila ang nataban? More or less 15,000 pesos, Bombo Erlin. Bauti ka dako na ya. Cash na yan, no? Cash. Yes, Bombo Erlin, cash. Kalabanan, nabi mga gina-surveillance na sila bala or ginasundan ko na do ang routine nila. Anong adlaw sila din nagasulod and then na pila sila kabilog na mostly mga tiyangge ginakatuan nila parang sa ulado ang hulag bala, Bombo Che? Yes, Bombo Erlin, no? Ginatunaan na asang mga suspitsado kung what time ini sila kuha o kung collection bala sang money sa mga store nga ginaanhan nila sang produkto. Oo. Sige, tilaban-laban na guro mga taga-dira malang na sa Southern Negros. Yes, Bombo Erlin, no? Nang kabay pang madakpa na ini sila para man nga masulbar na ining kaso. Okay. Samtang, Bombo Erlin, nasapuan nga kalansay na ang isa ka missing person sa Banwa, sang Kawayan. Calavera. Yes, Bombo Erlin, Calavera na. Kaga sa
Wan ini sa katubuhan bala sa Purok Jess, Barangay Inayawan, kagin kilala sang iya mismo himata paagi sa bayo nga nasuksok sini. Kaginigin kilala nga si Mark Anthony Cordova, kag ulihin na ini nakita nga sang iya mga himata sadtong Hulyo 17, 2022. Suno sa impormasyon gikan sa Kawayan Police Station, ginaaligar na tampukan kag nakalubong ang katunga sang iya lawas sa duta. Padayon pa ginausisa ang motibo sa likod sang krimen apang wala sa ila nga drug watch list ini ang biktima, Bombo Erlin. So subong na lubong naman sa karon sa pamilya ang ila himata. Okay. Sige, Bombo Che, thank you, Gid. Yes, Bombo Erlin, a report gikan sa patrol ini si Bombo Che Grace Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Che Grace Santillan. 4 minutos sa Banwa na bilin nantes ang alas sa siyata sa Gana Gomgo magyapon na diri sa aton sa maya syudad sa Bacolod kaga sa bangman na probinsya sa Negros Occidental. Pero gidala uman ang magagwa na sa maya Philippine Area of Responsibility subong Webes sining si Bagyo Luis. Tropical Storm Luis nga nagabaskog pa samtang nga nagapadulong sa maya northern limit sa Philippine Area of Responsibility. Ang mata sa bagyo yara sa 1,090 kilometers na sidlangan naminhan na sidlangan o kon east northeast sa extreme northern Luzon. Dala sini ang kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 74-75 kilometros kada oras malapit sa sentro sang bagyo kag bayara sang pagmadlos nga nagadangat sa 90 kilometros kada oras. Ang Bagyo Luis nagahulag padulong sa naminhan sa kada sigon nga 20 kilometros kada oras. Pero may mamadlos ang hangin nga mag-extend outwards up to 290 kilometers halin sa sentro sang bagyo. Siling sang ato ng State Weather Bureau, ang Tropical Storm Luis inigid direkta nga makaapekto sa weather condition diri sa aton pungsod. Pero sa gyapon na may raabis ang low pressure area nga ginabantayan ang pag-asa sa nasidlangan sa Giwan na Eastern Samar. Amo ni magdala sa mga pagulan sa Eastern Visayas, sa Caraga and then sa Bohol. Nga posible panuwang magdalaman sa flash flood and then landslide sa tion sa pagatupa sa madamol nga ulan. So kita diri sa may Visayas or Western Visayas including nasa Metro Manila mag-eksperyensya gyapon subong Webes sa magalumon na kuna kaysa kadamo lagi na sa galom. Gabayara man sa isolated rain showers, lapta-lapta nga mga pag-ulan. Amo na kuna kaysa kunalin ka sa may Talisay, nagaulan para pagabot mo diri sa Bacolod, wala. 1 minuto Banwa na bilin nantas ang alas sa siyata sa aga. Standby ka mo, magasulod na dugay-dugay ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan. Gandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, Setyembre 29, 2022 sa Christmas Countdown, 87 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Sa ulat panahon ng Bagyong Luis, lalo pang lumakas habang nasa silangan ng Pilipinas habang ang low pressure area naman nagdudulot ng mga pag-ulan sa Visayas at Mindanao. Samantala naman, pag-angkat ng bigas hindi raw kailangan sa kabila ng pinsalang iniwan ng bagyong si Cardin sa sektor naman ng agrikultura.
Ang liderato naman ng Kamara ikinagalak ang pagpasa sa 2023 national budget na resulta ng mabusising pagsisiyasat. Samantala ang Kongreso naman nag-adjourn na, balik ang mga mambabatas sa November 7. Samantala pa rin pagigit ng International Criminal Court o ICC prosecutor na dapat ituloy ang investigasyon kaugnay sa drug war sa Pilipinas, pinagtawadan lamang ni Senador Bato de la Rosa na isa sa mga akusado. Ilang grupo naman nananawagan sa Baguio Commission ng Human Rights Chairman na maging independent sa Malacanang. Ang CHR chief naman tiniyak na magiging patas sa kanyang tungkulin. At sa atin namang international news, kuha tayo ng update doon po naman sa napakalakas na bagyo itong Hurricane Ian na naglandfall na sa Florida sa lakas na Category 4. Ibinabala rito ang catastrophic storm surge. Sa sports news naman, ang bagong routine inihahanda ng Pinoy Olympian at World Champion Carlos Yulo para sa pagsabak na naman sa World Championship. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo kay Star Nation, kuha muna tayo ng update dito po naman sa nagbabadya naman na sama ng panahon at sinasabi itong bagong bagyo na pinangalanan na naman na si Bagyong si Luis. Ito ay sa kabila na katatapos lamang itong pagdaan naman sa Pilipinas na super bagyong si Carding. Madako muna tayo dyan sa Bombo Weather Center. Bombo Weather Update. Ano na ang bagyong si Luis sa Bombo Dennis? Nasa na ba yan? Go ahead na Bombo Dennis. Meron tayong good news sa Bombo Elmar dahil unti-unti nang lumalabas sa Philippine territory itong bagyong Luis na ngayon ay patuloy pa rin nating binabantayan. At huling namataan ang sentro ng naturang sama ng panahon sa layong 1,075 kilometro. Yan ay sa silangan ng Extreme Northern Luzon. Yang pinapakita natin sa ating mga viewers sa Facebook Live at YouTube Live, yung may bilog at may letter S, simbolo ng kanyang pagiging storm category, Bombo Elmar. Habang may isa pa tayong binabantayan, yung low pressure area, ito naman, nasa may ibabang parte, may letter L, simbolo ng kanyang pagiging low pressure area. At maliit naman ang tsansa nito na maging ganap na bagyo sa mga susunod na araw. Ganun pa man, magdudulot pa rin yan ng mga pag-ulan dito sa malaking parte ng Visayas at Mindanao dahil nga sa kalat-kalat ng mga kaulapang dala nito. Kaugnay niyan, narito pa ang mga dagdag na paliwanag ni Benison Estareja ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Huling namataan si Bagyong Luis, higit 1,000 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Taglay nito ang hangin na higit 75 kilometers per hour na malapit po dun sa sentro at may bugso na higit sa 90 kilometers per hour. So bahagya pa itong lumalakas sa ngayon. Pahilaga na yung kanyang movement at around 20 kilometers per hour at kung mapapansin po natin sa ating latest satellite animation, ilang sandali na lamang ay lalabas na rin ito ng ating Philippine Area of Responsibility patungo dito sa northern part po of Pacific Ocean. Kung mapapansin din natin, walang direct effect itong si Bagyong Luis sa alimang panig po ng ating bansa. Instead, meron tayong mga pag-ulan dito sa silangang bahagi po ng Visayas and Mindanao dahil naman sa epekto ng isang low pressure area. Ay huling namataan ng LPA, 335 kilometers sa silangan ng Giwan, Eastern Samar. Itong low pressure area, mababa ang tsansa po na ito ay maging isang bagyo and for the next 24 hours ay posibleng malusaw na rin ito. Pero ngayong araw, asahan ng mga pag-ulan dito sa ilang parte po ng Visayas and Mindanao dahil dun sa low pressure area. Habang dito naman sa kanlurang parte ng Central and Southern Luzon, meron pa rin bagyang epekto bagamat humihina na ang habagat or southwest monsoon. Bahagyan ang paliwanag ni Benison Estareja ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. At yung huling bahagi ng kanyang sinabi, isa pang good news yun, Bombo Elmar, humihina na ang pag-iral nitong habagat na nanggagaling sa West Philippine Sea. Ito kasi yung tinatawag nating southwest monsoon. So ang direksyon niya ay southwest ang patungo dito sa papasok dito sa ating bansa, nanggagaling sa may area ng West Philippine Sea, paakyat. No? At yan yung kadalasan nagdudulot ng mga pagbaha sa Western Visayas at maging dito sa Metro Manila taon-taon. Kaya ay lumuho pa na ito, mas lilit na ang tsansa ng malalakas na pagbuhos ng ulan at mga pagbaha dito sa western section ng ating bansa. Ganun pa man, may mga bagyo pa rin na aasahan tayo. Siguro abot pa ng hanggang 6 bago matapos ang taon. Ito yung mga posibleng makaapekto sa atin. May mga bagyo kasi hindi naman direktang tumatama at katulad nitong bagyo
na Luis na ngayon ay nandun sa may tipmost ng Philippine Area of Responsibility at any minute from now, siya ay nandun na sa labas ng Philippine Territory. Ibig sabihin, hindi siya totally nakapekto sa ating bansa. At yan ay magandang balita. Kaya lang, siseryosohin natin ang pagtutok at pagbabantay dito sa low pressure area na nandito naman sa parte ng Visayas, sapagkat ito ay may tsansa ng pagdulot ng mga pag-ulan, pagguho ng lupa, pagbaha dyan sa bahagi ng Visayas, Eastern Visayas, at ganoon din sa Caraga Region, maging sa Davao Region, pwede pa rin makaapekto ang naturang low pressure area. Bombo Elmar? Kahit pa paano nakahingat ka tayo ng maluwag, Bombo Dennis, dahil sa nakakalipas lamang ilang araw itong super typhoon na si Carding. So hindi na rin siya hahatak itong si Bagyong Luis ng habagat, Bombo Dennis, dahil sa kadalasan at nakalipas ng mga sama ng panahon, yung habagat din, hindi man sa bagyo, yung nakakapekto sa maraming lugar sa Luzon na maraming napipinsala, Bombo Dennis. Yes, ang nakikita natin dito, Bombo Elmar, wala na talaga siyang epekto. Hindi niya na kayang hilahin yung habagat papaakyat dahil maliban sa humina na yung habagat, ay nasa 75 to 90 kilometers lamang yung kanyang taglay na lakas. At walang kapasidad na humila ng maraming ulap. At kung mapapansin ng ating mga taga-subaybay, yung may bilog na letter S ay walang gaanong nakapaligid sa kanyang ulap. Indikasyon na wala siyang gaanong nakahatak na iba pang weather system, kaya naman ay iba pang mga ulap dyan sa parte ng Pacific Ocean. At maaring sa mga susunod na araw ay manatili pa rin siya sa storm category, ngunit hindi naman makakapekto sa ating bansa. Maging yung low pressure area ay naasahan by afternoon, posibleng ito ay malusaw na rin at magkaroon na lamang ng mga pag-ulan sa ilang parte ng Visayas at Mindanao. Pero syempre, babantayan pa rin natin dahil yung remnants nitong low pressure area mamaya ay magkakalat-kalat. Maaring may mga lugar na ulanin pa rin, Bombo Elmar. Bombo Dennis, samantalahin ko na lamang habang nandyan ka sa issue naman sa Malacanang. Dahil sa napaulat na ang Pangulong Marcos daw ay tutungo ng Singapore sa darating na Biyernes para doon ay makipanood sa isang mga karera ng pinakasikat nitong F1 Formula 1. May mga schedule na ba dyan kung aalis muli ang Pangulo sa Singapore, Bombo Dennis? Well, sa schedule, sa paglabas ng bansa, nandiyan naman yung mga posibilidad, Bombo Elmar. Pero yung official talaga na listahan ng kanyang magiging lakad kung meron man, ay hindi pa nailalabas ng Palasyo Malacanang. So, walang kumpirmasyon mula sa panig ng Malacanang kung tutuloy ang Pangulo doon sa naturang aktibidad, lalo't hindi naman ito kasama sa kanyang official function, hindi naman to state visit, hindi rin naman to official visit. So, hintay natin kung may ilalabas na confirmation ang Malacanang hanggang sa mga susunod na oras ngayong maghapon, dahil ang Pangulo ay busy naman sa isang aktibidad dyan sa Pasay City. May dadaluhan siyang event at baka magkaroon ng tsansa na maitanong itong tungkol doon sa Formula 1 na sinasabi fun na fun din naman ang Pangulong Bongbong Marcos. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, hindi na raw mag-aangkat ang Pilipinas ng bigas sa kabila ng malawak na pinsala sa sektor ng agrikultura dahil sa nagdaang bagyong si Carding. Ayon kay Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban, mayroon pang sapat na buffer stock sa Pilipinas. Ito ang tiniyak ng Department of Agriculture official kay Pangulong Bongbong Marcos na tumatayo rin kasalukuyang kalihim ng ahensya. Una rito, batay sa report mula sa Disaster Risk Reduction and Management Operations Center sa panayam ng Bombo Radio, at sinasabi raw na sumampa na sa 1.97 billion ang halaga ng pinsala ng bagyo sa agrikultura sa bansa. Nasa 81.5% naman ang bulto na nasirang palay na katumbas daw yan ng 145,229 hectares ng sakahan ang napinsala ng bagyo at umaabot naman sa 105,154 metric tons ang volume loss na nagkakalaga na ng 1.6 billion pesos. Dahil dito apektado ang mga nasa 88,520 farmers. Ito ating mga magsasaka at mangingisda mula sa Region 1, Region 3, kasama yung Central Luzon dyan, Region 4A yung Calabarzon area, Region 5 yung Kabikulan, at sa bahagi ng Cordillera Administrative Region o CAR.
Kasalukuyan naman ayon sa Federation of Free Farmers, tinatayang mayroong year-end stock pa ng bigas na tatagal pa raw ng 3 buwan o kaya naman sa kanilang pagtaya ay aabot pa ng 60 araw hanggang 70 araw. Samantala, doon naman si Kamara, ang liderato ng Kamara, ikinagalak ang pagpasa sa 2023 national budget na resulta ng mabusising pagsiyasat. May karagdagan pang detalye si Bombo Anali Soberano. Matapos ang ilang linggong mahigpit na deliberasyon ng plenaryo sa pambansang budget, inaprubahan na ng Kamara sa pamumuno ni Speaker Martin Romualdez ang pangako nito sa sambayanang Pilipino. Inaprubahan na kasi sa ikatlo at huling pagbasa ang House Bill number 4488 o ang 2023 General Appropriations Bill. Mag-aalas 9 na kagabi nang aprubahan ang pambansang pondo at pag-adjourn na rin ng sesyon ng Kamara. Ang panukalang 5.268 trillion pesos na pambansang budget ay nakaangkla kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang 8-point socio-economic agenda at naglalayong mapanatili ang pagbabago ng ekonomiya ng bansa sa pamamagitan ng mga programa at proyektong magpapaunlad sa buhay ng bawat Pilipino gaya ng paglikha ng mas maraming trabaho, pagbabawas ng gastos ng enerhiya at pagtaas ng produksyon ng pagkain. Matatandaan na certified as urgent ni Pangulong Marcos ang panukala, kaya naman naipasa ng Kamara sa ikalawa hanggang ikatlo at huling pagbasa sa loob lamang ng isang araw. Ang 5.268 trillion na panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon ang kauna-unahang national budget sa ilalim ng Marcos administration. Ito na rin ang itinuturing ngayon na pinakamataas na panukalang pambansang pondo sa kasaysayan ng bansa. Nagagalak naman si Speaker Romualdez na naipasa ng House of Representatives ang GAB na resulta ng mabusising pagsisiyasat ng kanyang mga kasamang mambabatas at walang pagod na pakikiisa ng kanilang mga kasamahang public servants mula sa iba't ibang ahensya ng Executive Department. Siniguro naman ni Romualdez sa publiko, asahan nila ang inilaang bawat sentimo ay mapupunta din sa bawat mamamayang Pilipino. Pakinggan natin ang pahayag ni Speaker Martin Romualdez sa pagpasa sa pambansang budget. Bill number 4488 is hereby approved on third and final reading. Martin Romualdez. Samantala, sa pagharap naman ni Speaker sa kanyang mga kasamahan, bago ang pag-adjourn ng Kongreso para sa isang maikling pahinga, ipinahayag ni Romualdez ang kanyang pasasalamat sa kanyang mga kasamahan para sa kanilang dedikasyon sa paggawa ng pinakamahusay na posibleng bersyon ng pambansang plano sa paggasta ng bansa. Sinikayat din niya ang mga ito na patuloy na magkaisa habang sila ay nagsisikap na makamit ang misyon ng Kamara na baguhin ang pandemic-battered na ekonomiya at iangat ang buhay ng mamayang Pilipino. Pakinggan naman natin itong si Majority Leader Representative Manix Delipe sa kanyang pahayag sa pag-adjourn ng sesyon ng Kamara. Mr. Speaker, I move that we immediately transmit to the Senate House Bill number 4488, which we have just approved on third reading. Is there any objection? The chair hears none. Said motion is approved. Majority Leader? Mr. Speaker, I move to adjourn session until the 7th of November 2022 at 2 p.m. The chair is obeying no objection. Said motion is approved. Session is adjourned. Yan ang naging pahayag ni Representative Manix Delipe at Representative Martin Romualdez. Mula Kamara, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo, clarify ko lang, tama ba yung narinig namin November 7? So ibig sabihin, may isang buwan ang bakasyon ng mga congressman. Kasi nung ibang yung Gable kagabi dyan, napansin ko, mas marami yung palakpakan kaysa doon sa pagpasana ng national budget. So talagang excited yung mga congressman natin. So tama ba yan, Bumbuan? May isang buwan ang bakasyon simula ngayong araw, Bumbuan?
Tama ka, Bombo Elmar. Simula ngayong araw hanggang November 6 at babalik sila sa November 7 para sa kanilang regular session. Although sa itong pahinga na ito na mahigit isang buwan, Bombo Elmar, magkakaroon din ng mga small committee meetings no ng iba't ibang komite. Pero hindi naman lahat. So yung mga committee na may mga agenda like mga dito ngayon, yung ngayong umaga, itong Information and Technology ay nakatakdang magsagawa ng committee hearing mamayang 11:11 ng umaga. So tuloy-tuloy naman yung trabaho ng ilang mga congressman, although yung iba naman ay magbabakasyon Bombo Elmar. So ang balik nila November 7 na 2022. Sige, maraming salamat mula sa Kamara Representante si Bombo Annalise Sobirano. Bombo International News. Naglandfall na kanina ang malakas na bagyo o Hurricane Ian doon sa Amerika. Ayon sa National Hurricane Center, naganap ang paglandfall nito dakong 3:05 ng umaga, oras yan sa Pilipinas. Malapit ito sa may Cayo Costa sa Florida. Nasa Category 4 hurricane ito na may lakas na hangin na 150 miles per hour. Nagdulot naman ng malawak na pagbaha sa ilang bahagi ng Florida ang naturang bagyo, habang nawalan din ng supply ng kuryente ang maraming mga residente sa nasabi ding estado. Inaasahan na mananatili ang lakas nito hanggang 24 oras habang papatawid ito sa Florida. Una nang pinangangambahan ng mga otoridad doon ang mga pagbaha at ang tinawag pang catastrophic storm surge dahil sa lakas ng bagyo. Kaugnay ng balitang yan, maki-update tayo direkta po dyan sa Florida, ating Bombo International News Correspondent, at makiki-update din tayo kung kumusta ang lagay ng panahon ngayon dyan, lalo na yung mga kababayan nating mga overseas Filipino workers. At live mula dyan sa may Florida, si Bombo Maylin Ran sa Florida. Miss Maylin, si Bombo Elmar to ang aking co-anchor, no? Si Bombo Everly. Dyan sa Florida, ano palang oras dyan? Kasi dito sa Pilipinas, ang oras dito ay 17 minutos after 7 o'clock. So, 7:17. What about dyan sa Florida? Anong oras dyan, ma'am? Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan. Time check po dito is 7:17 din po, pero PM. 12 hours lang po ang difference natin. Okay. So, ganun pala, hapon. Kumusta ang lagay na ng panahon? Sa report namin, dyan sa Amerika, ang tawag hurricane, sa Pilipinas ay simpleng bagyo lamang. Bagyo. Kumusta ang lagay ng panahon ngayon dyan, ma'am? Dito po sa lugar ko ngayon, kasi I live in Jacksonville, Florida, we're expecting ng forecasting na ang dating po ng Hurricane Ian po dito sa amin is by tomorrow, like mga noon time mag-start po sa amin. Pero yung iba pong part ng Florida is affected na po ng Hurricane Ian. Like yung po sa Fort Myers, Tampa, Cape Coral, meron na pong part na wala na po silang electricity. Kayong mga Filipino na kababayan natin dyan, sanay naman tayo sa bagyo, panin tayo sa Pilipinas. Pero paano pa rin yung ginawa nyong preparasyon? Dahil sa napakalakas daw ito, Category 4, ang binabanggit na mga otoridad dyan sa Amerika. So, ano rin yung mga abiso sa inyo ng Philippine Consulate natin dyan sa Amerika? Bombo Maylin. Opo. Actually po, talagang ang advice ko talaga dito ng ating consulate dito is makinig po sa information na ibinibigay sa amin, kasi ang amin po ditong tinatawag na yung ano nga ba yung tawag namin is National Oceanic Atmospheric Administration. Yun po yung parang pag-asa sa atin. So, ina-advise po kami kung kailangan po kaming mag-evacuate. Sinusunod po namin lahat yun dito. Kailangan po namin gawin, or else sasabihan po kami na hindi na kami nila tutulungan if in case mapunta kami sa situation na hindi na kami po pwedeng matulungan. So, we really listen to what they tell us. Bago dyan sa aking co-anchor, nag-imbak din ba kayo ng mga pagkain dyan? Katulad sa atin, dito sa Pilipinas may darating bibili ka ng mga pagkain, punta ka sa mga groceries. Kasama ba yan sa paghanda nyo dyan? Totoo po. Lalo na po, ang mga store po dito is nauubusan na rin po ng mga stocks, lalo na po ang water. So, yun po yung isa sa mga ini-stocks dito ng mga kababayan natin at ng mga American citizen din. Ang aking co-anchor, Bombo Everly, your question to sa Florida?
Boboy Maylin, go ahead. Okay po. How about naman po sa mga Americans? Paano po nila kinakaya naman po itong hurricane ngayon? Meron pa sa mga nakakalap po naming report, meron pa po nga mga yung mga daanan lubog po sa baha, may mga na-submerge din po ng mga sasakyan. Sa kasalukuyan, ganun pa rin po ba yung sitwasyon po dyan? Actually kanina I'm watching the TV news and nakita ko may mga place talaga yung sinabi ko nga kanina na areas na affected na talaga is may landfall na rin at saka may mga pagbaha na rin. So kami naman dito sa Jacksonville, we're getting ready and we're hoping na hindi namin maranasan yan, kasi actually this is the second time na I remember makakaranas kami ng matinding hurricane na ito. 2017 nung first time kong na-experience ang malakas na hurricane dito, and we actually moved out. We went to Panama City that time kasi we were asked to evacuate from our area. Sa ngayon po, karamihan sa mga counties po dyan sa may Florida, sinailalim po sa mandatory curfew. Kamusta po ngayon? Wala po ba asin tayo nakikita na nagsisilabasan po dyan sa inyo pong lugar? At kamusta naman po yung supply po ng inyong pagkain sa ngayon? Dito sa amin kasi, like I said, dito sa lugar ko sa Jacksonville, tomorrow pa talaga yung forecasted na pagdating ng hurricane dito sa amin. Ang lahat po ng tao, yesterday I'd been sa store, marami na po taong mga namimili sa marami na nga rin pong mga aisle na kulang na yung mga water nila at saka yung mga canned goods. Medyo nabawasan na po sila. So, yeah. Yes, ma'am. Balik dito ako si Bombo Elmar. Any idea kung estimate lang ilan ba ang mga Pilipino diyan sa Florida at mostly anong mga work po diyan na Bombo Maylin? Okay. Actually, ang pinakamalaki po na according dun sa I did the research a while ago. According po dito sa aming is at least 13,000 kami dito sa aming county. Kami yung pinakamalaki na Filipino communities dito. And we have at least 122,000 here. Napakadami, ha? Okay. Binabanggit mo. Sorry. You're saying na you're still awaiting pagdating dyan ni Ayan dyan, yung hurricane, yung bagyo dyan. Anong mga lugar wala pa naman po sa amin Anong mga lugar na unang tinamaan dyan sa Florida? Nung tumama kanina, like mga lugar? Po, sa Tampa, okay. St. Petersburg, Clearwater, Fort Myers. Actually, papunta na rin po ito ng Orlando tonight. In-expect po na darating ng Orlando. So, ang area ko po is after Orlando, kami na po. 2.5 hours lang po yung distance namin sa Orlando. Mm-hmm. Pero right now, wala pa naman po kami nare-receive na evacuation. So, we're staying put and we're trying to be alert. Okay. Saan ka pala dito sa Pilipinas? I'm just curious. Makati, Pasay. Makati? So you're working there? Working there as teacher ka ba? Ano bang dyan? Work niyo po, ma'am? No, actually, I've been in account manager. I've been in sales. So karamihan po dito ng mga workers dito sa lugar namin is mga nurses, mga teachers, and sales and retail stores. Okay, baka may gusto kang batiin dito sa Pilipinas. Guide, ma'am. Actually, this is my first time and nervous nga po ako, diba? Sabi ko sa iyo. Pero it's my pleasure for the opportunity na binigyan ninyo ako ng pagkakataon na through this, nakaka-reach out ako sa mga kababayan dyan, and kahit pa paano meron akong input kung ano po yung nangyayari dito sa amin sa Amerika. Alright, maraming salamat sa pagkataon na binigay niyo po sa Bombo Radio Philippines nationwide and worldwide. Ang ating Bombo International News Correspondent, Bombo Maylin Ran, Florida, USA. Maraming salamat at magandang hapon dyan sa Amerika. Maraming salamat po. Salamat po. God bless. God bless din po. Ingat po kayo dyan sa ating mga kababayan at mga OFW. Balik tayo sa mga pagbabalita dito sa Pilipinas. Samantala, nais ng Senate Committee on Migrant Workers na magkaroon pa ng one-strike policy ang Pilipinas pagdating naman sa mga employers na nang-aabuso daw sa mga overseas Filipino workers. Sakaling mabigyan ng kaparusahan na nasabing employer, tiyak daw na hindi mauulit pa
ang nasabing mga problema. Git naman ni Department of Migrant Workers Undersecretary Bernardo Olalia, nais nilang ilagay sa blacklist ang nasabing employer na may record ng pananakit sa mga OFW. Nararapat din na magkaroon ng regular monitoring ang Department of Migrant Workers gaya ng pag-check up at psychological exam sa mga OFW para matiyak ang kanilang magandang kalagayan. Ilan din na minungkahi ng kagawaran ay ang random inspection doon sa mga accommodations o kaya ng mga dorms ng mga OFW bago naman sila ma-deploy sa ibang bansa. Narito pang dagdag na paliwanag ni Undersecretary Olalia. Accommodation, ang mga ahensya po natin, no? Hindi po sa bawal, kaya lang hindi po natin in-encourage yung accommodation na yan kasi hindi po part ng kanilang nire-rehistro sa ating ahensya. Bawal po pala yun. So bakit po rampat at napakarami? So, hindi naman po bawal, sir. Kaya lang, ang regulation po niya ngayon nasa LGU. No? Pero sa ngayon, nire-review po natin yung rules natin. Ilalagay na po natin siguro sa bagong DMW rules yung authority ng DMW to inspect lahat po ng mga accommodation ng ating mga ahensya. Huwag po natin. Yan pa rin si Undersecretary Bernard Olalia ng Department of Migrant Workers. Samantala sa Senado pa rin, abay umaalma ang isa sa mga inaakusahan ng dating PNP chief, itong si Senador Bato de la Rosa, sa issue pa rin ng paggigit ng International Criminal Court o ICC na ituloy ang investigasyon sa tinaguriang war on drugs. May detalye pa si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, gaya sa Kamara, sa Senado ay eto at nag-adjourn na rin yung sesyon at simula Oktubre 1 at babalik ang regular session sa Nobyembre 6. So medyo mahaba-habang bakasyon pero tiniyak naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri na magpapatuloy pa rin, Bombo Elmar, yung mga committee hearings, particular doon naman sa 2023 proposed national budget. So yan yung asahan natin na mga mangyayari pa rin sa loob ng break ng Senado. Samantala, kaugnay nga sa naging posisyon paggigiit ng International Criminal Court Prosecutor na si Karim Khan ay eto nagbigay ng reaksyon itong si Senator Ronald Bato de la Rosa, ang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, na siya ring isa sa mga akusado doon sa tinatawag na crimes against humanity kasama si ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, Bombo Elmar. At sinabi niya ay natatawa na lamang siya dahil wala naman talagang jurisdiction ang naturang ICC para pakialaman yung ating justice system. Una kasi sinasabi ni Karim Khan na dapat ipagpatuloy ang naturang investigasyon kaugnay o laban sa umano ay paglabag sa human rights sa anti-drug war ng Duterte administration sa kabila ng kahilingan ng gobyerno ng Pilipinas na ito ay itigil na. Ayon kay De la Rosa na buhay ang ating demokrasya at ating justice system, kaya walang karapatan ang ICC para tayo ay diktahan. So sabi niya ay bahala sila, wala namang mangyayari daw kahit pa ipipilit nila mag-imbestiga dahil tayo naman daw ay kumalas na sa tinatawag na Rome Statute at wala na silang jurisdiction. At sinabi rin niya na dapat hindi nakikialam ang isang international o kaya foreign body sa ating panloob na usapin. Nato bang bahagi ng pahayag ni Senator Bato de la Rosa? Ano siya? Hello? Bakit siya mag-insist? Di ba? Kayo mismo, tanungin mo, you are witness to what is happening in this country. Meron ba tayong crimes against humanity na nangyayari dito? Wala naman. Bakit siya mag-insist? Say he is not a part of the Philippine government, he is not a part of the Philippine jurisdiction. Bakit siya nag-insist na makialam sa ating problema dito? Strategic stalemate? Paano sila magpurso? Paano sila magpatuloy sa kanilang gustong gawin? Anong magiging basihan nila? How can they conduct an impartial and true investigation kung hindi sila makapasok dito? So ano magiging basis nila sa kanilang pag-prosecute ng kaso kung if they really insist to prosecute? Yan yung bahagi ng pahayag ni Senator Bato de la Rosa na pinagtawanan lamang niya
ang posisyon ng International Criminal Court Prosecutor si Karim Khan. Bombo Elmar. Bombo Raymond, ang I understand, ang Solicitor General, ang Department of Justice Secretary ay naglabas na rin ng kanilang posisyon. Diyan sa Senado, may balakin di ba dyan na resolusyon o whatever na magiging pulso ng Senado dito sa ICC na hinihiling ng International Criminal Court, igigit pa rin na ituloy ang investigasyon, Bombo Raymond. What about that? Dahil sa marami rin pa rin dyan yung kaalyado ng dating administrasyon na dyan sa Senado, Bombo Raymond. Well, so far ay wala namang move para magpasa ng resolusyon, Bombo Elmar. Pero tama ka dyan, yung mga miyembro ng mayorya ay talagang sila ay panig doon sa posisyon na huwag nang ituloy itong investigasyon ng International Criminal Court dahil wala naman daw merit, wala naman daw basis at pangalawa o isa pa ay wala naman silang jurisdiction sa gobyerno ng Pilipinas, Bombo Elmar. So ibang usapin na Bombo Raymond, nabanggit mo bakasyon na rin ang mga senador at kailan nabanggit sa ating unang report ang mga congressman. Nakikinig ang buong bansa dito sa pinagtibay na naratify kagabi. Postponement ng barangay at sangguniang kabataan na election. Sino ba ang nagibabaw dito na panukala? Ang Senado ba o Kamara, Bombo Raymond? At kailan ang pagpapaliban niyan ang itutuloy itong halalan na yan, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan. Kagabi ay nagkaroon na nga ng pagpapatibay o natawag na ratification ng Senado doon sa Bicameral Committee Report, Bombo Elmar. So, ang napagkasunduan, win-win solution. Meet halfway, ika nga. Dati kasi sa Kamara ay sa Mayo ng susunod na taon, sa Senado naman ay Disyembre ng susunod na taon. Pero ang pinag-agreean ay Oktubre o first Monday ng Oktubre ng 2023, Bombo Elmar. So, final na yan. So, ito ay for transmittal na doon sa Office of the President para ito ay pirmahan o kaya ay i-veto ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. So, yan na. At isa pa sa mga pinagtibay din, notify ng Senado yung bicameral report kaugnay doon sa SIM card registration bill na sinusulong ni Senator Grace po dito sa Senado, Bombo Elmar. So, okay na rin. So, for transmittal na rin at hindi na lamang yung magiging action dito ng Office of the President. So, magiging ano niyan? Tinatawag na enrolled bill for signing or for veto ng President Bombo Elmar. So, pirma na lang pala ng Pangulong Marcos, Bombo Raymond. So, ito ba'y matuturing na landmark bill, itong SIM card na binabanggit mo rin na napagtibay na rin dyan sa both houses, Bombo Raymond? That's right. Actually, hindi naman ito bago, Bombo Elmar. Pero dahil nga, tingnan natin, dahil noong 18 Congress, ito ay naipasa na. Yung ano? Pero ito ay vinito o binasura ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, Bombo Elmar. So, this time ay parang second chance. So, we'll see. Dahil tinanggan naman na yung provision kaugnay sa registration na rin ng social media accounts, Facebook, YouTube, o kaya Twitter at Instagram, ilan pa na mga social media accounts ay tinanggal na dapat i-rehistro. So tanging yung SIM card na lamang, SIM card identity, yung i-rehistro, Bombo Elmar. So tingnan natin yung magiging move dito ni Pangulong Marcos Jr., Bombo Elmar. Sige, Bombo Raymond, maraming salamat sa mga updates na yan. Ipahabol na lamang. So, may tuloy-tuloy pa ba ng mga hearing dyan kahit nakabakasyon na ng napakahaba ang mga senador, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan, Bombo Elmar. Yung mawawala lamang actually dito ay yung regular session tuwing 3 p.m. So, yung mga committee hearings ay tuloy pa rin, gaya mamaya, ay meron pa rin pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee naman, kaugnay pa rin doon sa tinatawag na overpriced na pagbili ng laptop ng mga guro ng Department of Education noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. At talagang samantalahin daw yung buong buwan ng Oktubre para sa deliberasyon ng pambansang budget sa committee level para bago isa lang sa plenaryo. Actually, marami na yung kahapon, yung budget ng, mabanggit na lamang din, Bombo Elmar, yung mga budget ng Philippine Drug Enforcement Agency, ng Dangerous Drugs Board, Commission on Human Rights ay na-approve na sa committee level ng yung Finance Committee o Finance Committee level, Bombo Elmar. So tingnan natin yung mga magiging budget pa ng mga ahensya ng pamahalaan.
Sige, Bombo Raymond, happy vacation na lang sa mga senador dyan. Maraming salamat sa mga updates na yan, sa mga malalaking balita kagabi. Bombo Raymond. Sana all yung bakasyon nila, Bombo Elmar. Live mula sa Senado, Bombo Raymond Tinaso nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, pinabulaanan ng Commission on Higher Education o CHED ang issue sa Manoy Ghost Scholar. Ayon kay CHED Chairman na Prospero de Vera III, nakahanda naman ang kanyang opisina para imbestigahan naturang mga aligasyon at naghamon pa kay Senator Risa Hontiveros na magpresenta ng ebidensya at pangalanan daw itong mga umano'y sangkot naman sa nasabing issue. Nanindigan pa si De Vera na walang nilabag daw ang Commission on Higher Education doon sa pag-disburse sa lahat ng pondo para sa free higher education. Sa ngayon, ayon kay De Vera, wala pa silang natatanggap na mga dokumento para naman sa investigasyon. Paliwanag pa ng CHED official, wala silang bagong scholars sa tertiary education subsidy na nagbibigay ng financial subsidy para naman sa mga kwalipikadong estudyante dahil sa natapyas na pondo. Sapat lamang niya ang kanilang budget para sa mga existing scholars. Una rito ay pinuna ng Senadora ang umano'y Ghost Scholars ng CHED sa ilalim ng Universal Access to Quality Tertiary Education o ACT o UNIFAST. Matapos na makatanggap umano ng reports ng nasabing mga scholars ay nakatanggap ng tuition reimbursement mula sa mga estudyante na nagtapos na. Samantala naman, umabot na sa 11.5 million ang backlog sa license plate ng mga sasakyan ayon yan sa Land Transportation Office o LTO. Sa House deliberation nga ng proposed budget ng Department of Transportation at ng attached agencies nito, inamin ng LTO officials na nasa kabuang 11,514,050 pang mga plaka ang hindi na ibibigay sa mga motor vehicle owners. Nagpaliwanag naman si Valenzuela City 2nd District Representative Eric Martinez na siyang sponsor ng budget ng DOTR para sa taong 2023 na mula sa 6.7 billion pesos na proposed budget ng Transport Agency para sa production ng mga license plates, tanging nasa 4.7 billion pesos lamang ang inaprubahan ng Department of Budget and Management. Ito ay katumbas naman ng 8% solusyon sana sa backlog sa license plate. Ipinunto pa ng mambabatas na hindi naglaan ng gobyerno ng pondo para sa produksyon ng license plate simula pa yan noong taong 2017. Kaya't kung sakali anya na maibalik ang natapyas na 2.1 billion pesos na pondo, wala nang magiging dahilan pa para hindi maibigay ng LTO ang mga license plates. Sa interpelasyon naman kay Camarines Sur 3rd District Representative Gabriel Bordado, sinabi ni Martinez na ibinayad ng mga nagmamay-ari ng motor vehicles na hindi na i-deliver ng mga plaka ay naripit naman na doon sa Bureau of Treasury. Samantala naman sa ibang balita naman, nakapag-record daw ang Pilipinas ng panibago na namang kaso ng COVID-19, umabot sa 1,500. Ayon sa Department of Health o DOH, lumalabas sa kanilang datos na karamihan daw sa mga kaso sa nakalipas na 14 na araw ay nagbulan naman sa Metro Manila na may kabuuan ng 13,984 infections. Sinusundan ito ng Calabarzon area na may 5,270 cases. Yung Central Luzon ay 2,820, yung Davao Region na may 1,332 at Western Visayas na may 802 sa huling 2 linggo itong nakalipas. Sa ngayon, itong mga active cases nationwide o mga pasyente na nagpapagaling pa ay umaabot naman sa 27,553. Nasa 62,882 naman ang bilang na ng mga namatay dahil pa rin sa deadly virus mula sa COVID-19. Puspusan pa rin naman ang paghikayat ngayon ng gobyerno doon sa ating mga kababayan na magpaturok na ng booster shots dahil sa napakaliit lamang 19.2 million pa lamang ang nakatanggap nito. Samantalang nasa mahigit naman sa 73 million Filipinos ang nakakumpleto na ng kanilang tinatawag na 2-dose primary vaccination series. Samantala naman sa ibang balita, nakatakdang makipag-usap ang kasalukuyang Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa dating mga kalihim ng ahensya para talakayin ang usapin sa French Arbitral Court ruling para ibigay ang nasa 14.92 billion US dollar ng Sulu Sultanate na kanilang territorial claim sa Sabah na siyang federated state doon sa Malaysia. Ito ay matapos ngang irekomenda ni Senator Francis Tolentino
namumuno sa DFA Secretary na upuan ang naturang issue kasama sina dating Department of Foreign Affairs Secretaries Albert Del Rosario at Teodoro Locsin Jr. Ayon pa kay Manalo, nakatakdang mag-reconvene ang Cluster Committee para pag-aralan ang implikasyon ng naturang issue. Dagdag din ng DFA Chief na may implikasyon ang naturang Legal Private Award sa sovereign claim ng Pilipinas at ibinunyag na pinag-aaralan na ito ng Office of the Solicitor General at nag-aantay na lamang ang DFA para sa rekomendasyon. Sinabi naman ni Senador Tolentino kay Manalo na dapat samantalahin ang pagkakataong ito dahil nasa 750,000 mga Pilipino ang nasa Sabah ang ikinukonsiderang stateless at tumatawid pa sa Sabah at Tawi-Tawi. Matatandaan na noong ang nakalipas na buwan ng Pebrero, iginawad ng French Arbitral Court ang multi-bilyong dolyar sa mga tagapagmana ng Sulu Sultanate sa kanilang legal claim sa Sabah. Una na rin kinalampag ni Senator Robin Hood Padilla ang gobyerno ng Pilipinas na tulungan ang mga tagapagmana ng Sulu para makuha ang kanilang multi-billion dollar award mula sa Malaysia. Samantala pa rin sa ibang balita, nanawagan ng ilang grupo sa bagong talagang chairman ng Commission on Human Rights o CHR na magpakita ng independence mula sa Malacanang. Ginawa ng bagong alyansang Makabayan o grupong ito ang pahayag matapos inanunsyo ng Malacanang na si Atty. Richard Palpal Latok ay nagmula sa pagiging Deputy Executive Secretary sa office ni President Ferdinand Marcos Jr. Umaasa ang grupo na sana raw kahit malapit sa palasyo itong si Atty. Palpal Latok ay magpakita naman ito ng pagiging independence. Nagpaalala naman ang rights group na Karapatan na sana raw ang naturang bagong Commission on Human Rights Commissioner na si Beda Epres naman ay panatilihin ang mandato ng Commission na may independence, probity, integrity at transparency. Ipinalala rin naman ng dalawang grupo na sa ngayon ay binabalak ng International Criminal Court o ICC na makialam dito sa Pilipinas at imbestigahan ang controversial na war on drugs ng dating administrasyon. Sa karagdagang balita, bilang reaksyon, si CHR Chair Richard Palpalatok at tiniyak na magiging patas si kanyang tungkulin. May nagkalap pang balita si Bombo Jovino Galad. Tiniyak ni Commission on Human Rights Chairperson Richard Palpalatok na magiging patas ito sa kanyang panunungkulan. Kasunod ito na bago maging CHR Chairperson ay nanilbihan ito bilang Deputy Executive Secretary ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi nito na nag-apply siya sa nasabing posisyon para mabigyan ng proteksyon ang mga kababaihan at kabataan. Dagdag pa niya na makakaasa ang lahat na mabibigyan ng mabilis at patas na hustisya. My career, probably destiny, or whatever you may call it, I have been tasked to serve the interest of women, children, most especially on the protection of the neglected and abused children and the abused women. So perhaps that is the primordial reason why I applied for the position. The CHR under my leadership would be fair, just, and would render speedy justice to all. That is the only promise I can give the public. I serve with utmost dedication and unquestionable probity, and as my speedy disposition of cases, I assure that. Magugunitang itinalaga si Palpalatok noong nakaraang araw at matatapos ang kanyang termino hanggang 2029. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo Bombo! Umangat naman umano ng 2 pwesto sa Global Digital Competitiveness Index ang Pilipinas sa buong mundo pero kulelat naman sa mga kalapit na bansa sa Southeast Asia. Sa inilabas na report ng IMD Business Schools World Digital Competitiveness Ranking 2022, ang Pilipinas ay pumwesto sa ika-56 mula yan sa 33 mga bansa matapos na makascore ng 52.81. Ito raw ay umangat mula
nasa 58 ranking noong nakalipas na taon. Sa kabila naman nito, ang Pilipinas ay nananatili sa pang-13 mula sa 14 na mga Asia-Pacific economies na kabilang sa IMD ranking na mas angat lamang daw sa bansang Mongolia. Lumalabas din daw sa pag-aaral ng Pilipinas pagdating sa Digital Competitiveness Rankings sa 5 mga Southeast Asian economies, mas mababa pa ang ranking kumpara sa Indonesia na nasa 51st, ang Thailand nasa 48 na pwesto, ang Malaysia nasa 31 at ang Singapore naman ay ika-4. Ang bansang Denmark pa rin naman ang top performer sa buong mundo na may score na 100. Sinusundan ito ng United States at Sweden at ng Singapore. Ang bansang Venezuela naman ang may worst score na world competitiveness. Abangan pa ang detalye ng ating mga balita naman sa sports balita. Ang Pinoy Olympian at World Champion na si Carlos Yulo mayroong mga bagong routine para sa kanyang pagsabak sa World Championship at may follow-up din tayo, ilang reaksyon pa rin sa sinusulong ng Senado na gawing legal na ang marijuana. Pero bago ang mga balitang yan, mga paalala muna. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Style premium donut and large coffee. Hot or rice. Oh my. Large coffee and bun which 140. Just Dunkin' yan, hot or rice choco 120. Shokin premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Sa Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa Senado, sinimulan na ang mainit na debatihan at pagsusulong naman sa panukala na gawing legal daw itong paggamit ng marijuana para naman sa paggamutan ng medical marijuana ang tinatawag. Ano kaya ang pulso dito ng ilan nating mga kababayan? May mga follow-up report pa rito si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever. Ito nga, dito tayo ngayon sa bahagi ng lungsod ng Pasay. At ating mga nakapanayam, itong ilan sa ating mga kababayan, nalaman natin na hati yung kanilang opinion hinggil sa pagpapatupad, pagpapasaligal na itong paggamit ng marijuana bilang gamot dito sa ating bansa. Ito nga, isa kabilang ng mga sinabi nyo na panukala sa Senado na gawing legal itong marijuana, hindi lamang bilang medical purposes, kundi para na rin makatulong sa business at mapaunlad muli itong ating ekonomiya sa bansa. Dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay, may mga nakapanimta na ilang mga Pilipino na sinasabing payag sila na maging legal itong pagpapatupad o pagkasaligal ng marijuana. Dahil nga ito nga ay nakakatulong, pwedeng gawing gamot sa ilang mga karamdaman tulad na lamang ng epilepsy at marami pang iba. Yung iba naman sinasabing hindi sila payag. Bakit? Kasi nga daw ito ay nakaka-addict. Ngayon, ang sinasabi nila kung sakali daw na ang pinupush, ang isinusulong itong mga kinaukulan ay para sa medical purposes, sinasabi nila na dapat daw ay talagang mapatunayan muna na talagang nakakagamot itong marijuana para bago ito maipatupad sa ating bansa. Ngayon, Bombo Elmar, Bombo Ever, tinanong natin sila kung sakali ba na ipasaligal itong marijuana at bigyan naman ng limitasyon itong pagpapatupad nito sa ating bansa. Naniniwala sila, Bombo Elmar, Bombo Ever, na hindi ito sigurado na masusunod kung sakaling magkaroon man ng limitasyon. Dahil ito nga ating mga kababayan ay sinasabing
maraming mga problema mahirap ang ating bansa. So posibleng itong pagpapatupad ng marijuana ay maging isa lang sa mga dahilan kung bakit kailangan kumapit sa patalim nitong ating mga kababayan. Kaugnay niyan, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag nitong ilan sa ating mga nakapanayam. Oo. Bakit po? Kasi hindi pa nga nasusolve yung Sabi nila for medical reasons. You have to prove it. You have to prove it. And make it very official from the top. From the president himself. You know? Kasi alam mo na ngayon, maraming pagalingan ngayon ng utak. Di ba? So you really have to prove it na it's for medical reasons. They say in the States, for medical reasons they use it. No. Bakit po? Alam mo naman, not for anything else, but walang disiplina. Lalo na yung masyado tayong mahihirap. Kakapit yan kahit saan. So, they're to try their best to go around it. That's what I mean. Ako kung tatanungin ako kung magiging legal na marijuana, pwede naman kasi nagagamit yan sa mga sa medical, tulad ng mga hika o mga ano-ano dyan, sakit. Kaya kung illegal nila, pwede naman, pero dapat may limitasyon lang yung paggamit para sa lang. Doon lang nabibili dapat sa mga mercury drug na mga allowed lang magbenta, ganun. Kasi nakaka-addict po yan Para maiwasan natin yung mga taong mababaliw, ba? Nakadepende pa rin Pero ako parang against ako sa ganyan kasi droga ho yan. Droga po siya. Addict po talaga. Kasi kung dito sa syudad, gawing yung gamot, sa probinsya paano na maging legal doon kasi sabihin nila doon sa syudad, ibang sa Maynila o ganun. Okay, di ba? Pagdating na sa probinsya, pwede na illegal na lang kahit patago, di ba? Mahirap po yun. Yan yung bahagi ng ating mga naging panayam dito sa ilan sa ating mga kababayan dito sa bahagi ng Pasay. So narinig natin Bombo Elmar, Bombo Ever, yung kanilang iba't ibang opinyon hinggil sa kung sakali mang pagpapasaligal nitong paggamit ng marijuana dito sa ating bansa. Bombo Elmar, Bombo Ever. Sige, Bombo Marlin, maraming salamat, Bombo Marlin. Live mula dito sa bahagi ng Luzon na Pasay, ako po si Bombo Marlene Padierdos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bago tayo magtapos, pasadahan ko muna ang makakapanayam natin sa isa pong scientist, siya po ang hepe, chief ng Pag-asa Climate Data Section, si Miss Rosalina de Guzman. Ang inyong kasama si Bombo Elmar. Good morning po sa iyo, Ma'am Rosalina. Magandang umaga po sa inyo at sa inyong mga tagapagkinig. Hindi naman natin tatakutin ang ating mga viewers nationwide, worldwide dahil ang findings ng inyong pag-aaral ay mas mabilis ang pagtaas ng sea level sa Pilipinas 3 beses sa data sa buong mundo yung average. Bakit po dumating sa punto yung kanyang findings na ganyan at nakakatakot dahil sa marami sa mga probinsya malalapit sa mga dagat, Ma'am de Guzman? Ang Pilipinas po, alam naman po natin ay surrounded tayo by large bodies of water. And with climate change po, alam po natin with increased rise in temperature, so nagme-melt po yung glaciers. Actually, dalawa talaga yung reason dyan. Yung melting of glaciers at saka yung thermal expansion because of warming of the ocean. So nag-expand po yung ocean niya, kaya tumataas ang tubig ng dagat. But there are other local factors na nakaka-contribute din po sa pagtaas ng level ng tubig ng dagat. Isa po dito yung soil erosion, yung over-extraction ng water resources, at yung pong tinatawag nating ground subsidence. Dito po sa Pilipinas, sinasabi na mas mataas yung ating level ng pagtaas ng tubig na 3 times the global average because of yung tinatawag nating natural variability at yung mga epekto po ng trade winds at saka ocean currents. So kaya po dito po sa Pilipinas, nakikita na po yung mga pagtaas ng level ng tubig dito sa bandang Leyte, sa may areas po ng Palawan, sa Cagayan,
Tapos dito po sa Zamboanga at sa some parts of Negros Oriental. So dito po, meron din pong pag-aaral na nabasa ko na ginawa noong 2018 ni Moren et al. Na ang sinasabi, ang Manila Bay nga daw po, mas mataas yung pagtaas niya, 9 times the global average. Pero dito po ay maraming factors, hindi natin talaga ma-attribute dun sa melting of sea ice at saka yung thermal expansion. There are other local factors contributing dun sa pagtaas ng level ng tubig na to. Ma'am Adi Guzman, may magagawa pa ba tayo na mapigilan dito na pagtaas ng mga tubig? Kasi ang Pilipinas talagang napapalibutan ng karagatan, ma'am. Actually po, siguro meron sabi po ng mga scientists, kailangan yung temperatura ng mundo ay mapanatili natin na at least 1.5 degrees centigrade para para maibsan yung mga negative impacts of climate change. Sabi po kasi with 2 degrees, greater than 2 degrees centigrade, the changes will be irreversible. And there are other yung pong mga climate impacts ng pagtaas ng pag-init ng temperatura ay magiging irreversible. At isa po dito yung mga slow onset events like ito nga yung sea level rise. So ito hindi na natin ito mababaliktad. So kailangan lang siguro mapabagal natin yung mga negative impacts kasi dito nga po sa Pilipinas, isa din tayo sa buong mundo na may pinakamahabang coastline. Kaya susceptible din po tayo sa storm surges. At siguro po kailangang malaman natin na 70% ng mga cities natin ay located in coastal municipalities. So this will pose threat talaga po dun sa mga kababayan natin living in coastal areas. Siguro madam, magkaroon pa tayo ng take 2 nitong part 2 nitong ating panel na napakalaga diyan sa nakikinig sa atin diyan sa mga probinsya, malalayong lugar, itong sa ating programa ng Bombo Radio Philippines. Maraming salamat po sa binigyan ng pagkataon niyo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Miss Rosalina de Guzman, siya pong scientist, ang chief ng Pag-asa Climate Data Section na nagsagawa ng pag-aaral dito sa Pilipinas ng Philippine Sea Level rising 3 times faster than the world average. Maraming pong salamat, madam. Good morning po sa inyo. Good morning din po at maraming salamat. Maraming salamat po. Kuha pa tayo nagdag na impormasyon dyan kay Ms. Rosalina, isa pong scientist. Medyo nakakatakot pero yun talaga ang realidad sa ating bansa na tayo po nasa kalagitnaan ng karagatan. Itong patuloy naman na naranasan natin na climate change. Bombo Foreign Exchange Update. Abay, bahagyan lamang bumawi ang halaga ng piso kontra dolyar sa report ng Bankers Association of the Philippines. Ang isang dolyar ay nagtapos naman kagabi. Ang katumbas po yan ay 58 pesos and 98 centavos. Samantala, sinilabas din na report ng Bangko Sentral ng Pilipinas naman. Ang Hong Kong dollar ay katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 50 centavos. Singaporean dollar 40 pesos and 94 centavos. Saudi Riyal 15 pesos and 66 centavos. Ang euro naman ay 56 pesos and 53 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need.
may our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, tayong mga Pinoy, pinagdiriwang natin ang Pasko sa ating tahanan kasama ang ating pamilya. Pero doon sa Australia, iba ang kanilang pagdiriwang ng Pasko. Ito ay beach day para sa kanila. Nagpupunta ang mga Aussie locals sa beach at doon nila pinagdiriwang ang Pasko dahil sa pabago-bagong panahon sa buwan ng Disyembre sa Australia kumpara sa ibang parte ng bansa. Yan ang ating Christmas trivia sa ating Christmas countdown, 87 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News at mga kabombo ka Star Nation. Kami po ang naghatid ng mga balita at mga rito sa Bombo News Center Makati. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Elmar Acol at para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! 2 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa bagapangalagan sa Bratontoran Bombo Haray Big Time adlaw sang Webes pet sa 29 sa bulan na sang Setyembre sa mga tiga 2022. Katapusan nga adlaw sang Webes sa ikasyam nga bulan sa mga year 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Otsantaya 7 dias na lang banwang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. 87 days to go before Christmas. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga taga-palamati diri sa mga syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas, sa mga nagatutok abroad, nagalantaw, pinaagi sa aton sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Sabong nga aga manginakaw po ng nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Uptanay kita hasta las 9:30 ang atak na sa mga aga. Sa mudulong sa inyo sa dalag kong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsula sa bungwan, mga balita sa batagal sa ginampang, kaga balita sa artista. Karon sa mga balita sa bungwan, mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, ato ng mga kapulisan na preparado na para sa pagbukas ng Mascara Festival 2022 buwas sa Biyernes, Setyembre 30. Madamo kita sa mga festival sites sa Banwang amuning pagabantayan sa ato ng mga otoridad kaya siyempre ang mga kautoran nato no kana kita ang mga Bacolod noon and mga taga Negros Occidental uhaw na sa Mascara Festival. Magkabukas na ini buwas and preparado naman ang ato na sining mga kapulisan na dra sa Maya Bacolod Police Station 4 kailasan nga sakop Banwa ang Bacolod City Government Center. At the same time mayroon na kita sang festival site diri sa Maya Dalan Lacson and syempre ang batikayunan na sang programa dira sa Bacolod City Public Plaza and Paglaom Sports Stadium. Mayara banda sang pati kayo no kan magabukas nga mga kiosko sa may Panaada Park and Stadium amo ni pagbagi ko pod sa aton sang Kapitolyo Provincial. I-check ka na karon na sa report with the Bombo Cherry Grace Santillan.
Samtang Bacolod City Police Office nagahulat sang approval sang higher headquarters sa Banwa para sa ginahingyo nga gun ban kadungan sang Mascara Festival. Ang mga pulis nga magabantaya sa seguridad Banwa bereketa sang augmentation from Police Regional Office 6. And then pati kayo noon ng send-off ceremony subong nga adlaw dira sa Bacolod City Police Office. Mayroon man sang gatag nga augmentation ng Negros Occidental Police Provincial Office at the same time mga 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Inakaroon na sa report with Bombo Carla May Defensor. Sa mga balita nasyonal, numero sa mga nagkalamatay kadungan na sining paglalabay sa Super Typhoon Karding ang nagadangat na sa Napulo matapos madugangan na sa duha sunod sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Nagadangat na naman na Banwa sa 5.5 million pesos nga balor sang ayuda ang nahatag sa gobyerno sa apektadong mga individual. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ang aton na proposed budget para sa masunod nga tuig ang aprobado na sang manubo nga panalga na sang Kongreso, 5.26 trillion pesos. Hagna nga mag-postpone sang barangay and sangguniang kabataan elections gina-ratify naman sang Senado. So meaning, pirma na lang diri ni President Rodrigo Duterte, President Bongbong Marcos, amo ni ang kinahanglanon na parang madayon na gid ang ining pag-isol sang pinili ay samtang ginaasa subong sang ato na gobyerno kung bala ano ang masunod ang tikang para sa hingyo sang International Criminal Court nga magapatigayon gid sang investigasyon sa sining mga nagkalamatay bangod man sa drug war kag sa Davao Death Squad sang administrasyon ni former President Rodrigo Duterte. Samtang lima ka mga appointee ni President Bongbong Marcos gina-bypass sang Commission on Appointments, including na diri Banwa si DSWD Secretary Erwin Tulfo. Away sila pa na confirm sang gamhanan nga Commission on Appointments antas pa ang pagpatigayon sang break sa sesyon sang Kongreso. Sega, giban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 8 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Kasunod sang pag-certify ni President Bongbong Marcos ang urgent ang General Appropriations Bill para sa 2023. Kahapon na Banwa antas ang pagpatigayon sang break sa sesyon sang Kongreso. Ginaprobahan sa boto nga 289 nga mga nagpabor, 3 ka mga nagpamatok, wala sang nag-abstain. Aprobado na sang House of Representatives sa third and final reading ang ato nga proposed 2023 national budget nga nagadangat Banwa sa 5.268 trillion pesos sa idalom sang House Bill 4488. Mayara sang ginpatigayon ng mga plenary deliberation sa Banwa sa tanan ng mga ahensya sa gobyerno and then sa mga major nga mga budget items with the Office of the President, National Commission on Indigenous Peoples. Ang budget mismo sa Kongreso, Presidential Management Staff, Legislative Executive Development Advisory Council, Department of Finance, Department of Budget and Management, may raman sa mga lump sum funds and general principles amo ni ang ginpatigayonan sa nga deliberasyon sa aton nga mga mabalidha kahapon.
Natapos ang tanan nga mga debate, ang plenary session nagpadayon na sa period of amendments. Although ang Appropriations Committee nagsumeter nga tiwala naman sang dapat banwa nga iga-amend, ang plenary session nagatukod sang gamay nga committee nga ginalakipan sang pila ka mga mamanidha. Sila ni ang nagdesisyon kung bala mayara sang individual amendments dito sa General Appropriations Bill. Ginaprobahan din nila sa second reading via viva voce o kung nag-vote sila nga yes or no, ginahambal mo gid, and nagboto para na sa third and final reading. Amo na ang diferensya kung gina-certify sang presidente as urgent, pwede na masuspend sang Kamara ang ilang internal rules para sa session. Meaning, pwede mapasar ang isa kahagna sa sulod sang isa kadlaw sa second, and then mapasar nila sa third and final reading sa pareho nga adlaw banwa. Kay kung why na certify nga urgent sang presidente, lain gina siya ang adlaw sang session para sa pag-approve sa second reading, and then on the next session day naman, amo na ang pag-approve sa third and final reading. However, sa sining pag-certify ni President Marcos sang House Bill 4488 sang hagna nga ni, certified siyang urgent banwa, tingin comply lang nila diri ang mga requirements of the 1987 Constitution. Ang dako diri nga kumbaga ang dako nga bahin sang ato ng pondo, ang pagagamito na siyempre para sa ikaayong lawas so kon sa health nga nagadangat sa 308.3 billion pesos, which is 28.7 billion pesos higher than in 2022, pero mas manubo naman siya banwa sang 316.6 billion pesos nga actual spending sa nga sub-sector sa nga tuig 2021. And mayara man sa mga capital outlay sini nga pagagamito na diri banwa when we say capital outlay, amo ning pondo para sa infrastructure. So maybe nalakip na diri ang construction sang Bacolod City General Hospital. Kaya ang capital outlay, that is for infrastructure, nga nagadangat sa 982.7 billion pesos. And mayara man sang pagnubo lang ni ugaling kay man ang ato ng pondo para sa infrastructure sang 2023 is masobra sa 1 trillion pesos. And mayara man sang sustained infrastructure development spending of 5% sang gross domestic product. Ang aton nga capital outlay, so maybe di na masulod man ang para sa build program. Kaya man sang damlaga lang ginapahayag banwa ni former ni President Marcos nga pagpadayon niya lang ni Gapon ang nga build program sang former administration. Kanagadangat sa subong 982.7 billion pesos ang ining pondo para sa pagpatindog sa or pagtapos ni bala sa mga naumpisahan sa idalom sa build program. Ang nagapanguna diri nga mayara sang dako man ang kantidad sang ato ng pondo para sa next year, ang Department of Public Works and Highways o kon ang DPWH kamo ni ang nagapatuman sang aton nga build program. Ang Department of Education yara man sa top recipient sang national budget kay mayara sila sang combined budget of 27.1%. Ang pondo lang ni galing sa DPWH nga
718.4 bilyones pesos. Mas manabo sa nga 68.2 bilyon pesos kung ikumparar sa ito ng pondo sa subong katuig 2022. Ang DepEd budget para sa 2023 nga nagadangat sa 710.7 billion pesos is 77.3 billion pesos nga mas mataas kung ikumparar sa nga 2022. And ini ang ginadugangan na bisang pondo bangod ang banda sa Support to School and Learners Program, particularly for the operation of schools as public schools resume face-to-face classes. Ang isa na sa mga ginahingyo din nagligada sa nga grupo mada sa mga manunudlo. Ako na po siguro ti manong dugangga ng ato sa nga pondo para sa mga classrooms. However, ti ang kinapangayong confidential fund nga daan sa nga Vice Presidente, which is our DepEd Secretary, is 150 million pesos. Ang Department of Transportation posted the highest budget growth, increasing by 120.4% in 2022 para nga mapondohan ng atong rail transport program nga nagadangat sa 114 bilyones pesos. And iban na pagid ang mga sektor banwa ang nagasaka man ang ilang pondo. Although sa mga LGU, nagagamay lang ng ilang national tax allotment. Ang large portion sa budget natin is concentrated in nationwide and central office spending. For example, sa major geographic cluster, ang National Capital Region ang nabakakuha sa highest allocation of 18.8% o kon 989.8 billion pesos. And 18.1% sa aton nga total budget for Luzon. Siyempre ang National Capital Region, sila mayroon sa pinakadako nga pondo, 989.8 billion pesos. Ang mga rehiyon sa Mindanao ang magabaton sang 11.9% or 628.7 billion pesos of the total budget. Kita dari sa Visayas ang makakuha sang combined budget share of 8.3% or 437.6 bilyones pesos. Ang mga mayara pa sang ginaduso man nga daan nga Negros Island region man. Doon pag inibabati subong pero ti magadepende na. Mayagin siguro kung magatukod sang Negros Island region balay nag through Republic Act, no? Kaya kung executive order lang sang presidente, medyo delikado gid. Kay pagapungkol sa sunod nga presidente, pwede niya gani kursunada, pagwa na naman sang executive order nga mag-repeal o kung magabasura bala, magabasura sang una sining executive order para nga bungkagon ang ining una ginapagwa sang presidente bilang executive order. Unlike yakon Republic Act nga dapat mayara gid sang desisyon ang Kongreso. So medyo bakod ya banwa unlike sa pero sa kapalaran doon ang ligad sang Negros Island region na 2015 sa time ni former and the late President Noynoy Aquino nga nagapagwa siya executive order nga naga-create sa nga Negros Island region. However, bangod man sa pila ka mga issue sa miyembro sa gabinete man sa nga presidente, ako na kaysama siling ba na nga mga matandog ba na mga bugal nila. Di pila lang to katuwig, sobra lang ita isa katuwig to nakasikad na tani ang Negros Island region. However, ginabungkag ni former President Rodrigo Duterte through executive order sa nga siya ang nagpungko sa nga tuig 2016. Ang
mga kalabanan dari nga mga region, may kita sang reduced allocation for infrastructure sa tuig 2023 kay kalabanan na dari nga pondo concentrated sa may central office. For example, sa Mindanao, 30.5 billion pesos. Luzon, 27.2 billion. Visayas, 10.5 billion pesos. Ang National Capital Region, mayroon sila sang 27.9 billion pesos. Nga mo ni ang paggagamiton na sa aton nga mga hensya sa gobyerno, partikularmente sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH sa pagpatuman o kon pagpatindog sining nga mga infrastructure. Ang kalabanan na diriya Banwa ate ko na kung makapayo man lang pasalamatan naton. We just do hope ang hindi man ni sila mangin white elephant ka mga proyekto bala o dako nga pondo ang gengasto diri sa ato na gobyerno pero hindi man mapuslan. Ako nini mga farm to market roads so wagi kita sang pagpamato ka sinandira Banwa ang importante nga mayara sang return of investment nga ang pondo na ginutang naton para gastuhon sa mga proyekto mabalikan na siya kay magamit sa mga kotoran naton sa mga mangunguma sus kadamo pag ginusubong sa mga kabarangaya na balang kalain na gidaya sang dala, no? Dere sa aton sa Negros Occidental, in fairness man, ginamata-mata ng mga provincial roads nga ginapasimento, bala? At sa iba ng mga kaprobinsyanan, sus, kalain na sa gyapon niya sang dalan. So, kabudlay para sa mga kotoran na to sa mga farmers na mag-transport sang ilang mga produkto halin sa kaumahan na to padulong sa mga proper na gina sang Banwa o kanda sang ilang syudad. So, kada mo nito na batutukan sa ato na gobyerno ang makabulig syempre sa mga farmers hapos lang gid kag mas maengganyo sila nga magpananom pagidugang kaya mo ni subong isa man sa mga krisis nga dapat tatagkan sang pagtamod sa gaton sa gobyerno Banwa ang sektor sang agrikultura. Ang una gid subong nga reklamo sa mga farmers magluwas sa bengati mga dala na dirayang so sa pagkabudlay kag kun nakadasig bala kag permi nagaulan so ang dalan do pwede mapatugban sang karbaw. Agi ka na bumbu arot sa inyo to okay na to yung dalan ay di man gani. Kung do kulang-kulang balang baras, so magdugay-dugay na kadamo sa mga truck na mga nagalabay, ang kadalumon sang imbes ka balanaw wala na tani, ang kadalumon na sang nagbuho na sa dalan, do pwede mo na patugban sa karbaw. Tingin ba na dito, nagkakadulaan naman lang sila gana, mananom lang sila para sa ilang konsumo. Magluwas magandaan na subong susperte gidya kamahalan sa abono. Ang tanom nga dana subong humbay man na kun iban man nga mga high value crops sa bala mais matambok man lang siya kag makakuha kag gid sang maayong patubaso kun ani kun inasagod mo gid siya bala alaga sa abono kun sa pataba diso naman lang nga biyang hindi gusto yang mayra sa abono, no? Ang problem lang is tama gid ka mahal. So imbes nga para nasa humay imbes nga mag abono sila kaduwa ka beses kaysa na lang ang iba na ganaya tiway na gid gani abono tina do naguyang nga kalang nasa nga imo nga kakapoy kagabinhi mo kaway nga gid may maani. Subong kanamo gid sa mga makarelate nga mga kotoran naton sa mga farmers magluwas siguro nga kamahal sa nga abono ang ilaya nga pagpati da may ragana sang tuig bala nga do kapigado gid sang ani, no? Kagapigado sang patubas bala no tag 14 lang ang presyo sang humay. So kun siguro matutukan pagid sang ato na gobyerno ang sektor sa agrikultura mas pasalamatan nato ni lamang sa mga farmers ba't kita man nga mga konsumidor. Kaya man tiway na sang makadto nga mga balaklon naton nga mga pagkaon sa merkado kung wala ang aton nga mga kotoran nga mga farmers. Ang diri sa 2023 budget balik ka kita Banwa may ban nga mga state universities and colleges nga mga hinabot gid bala or buhinan ang ila sini nga pondo
Kangay na gid lamang nga kapon na sa kay sa Senador Pia Cayetano bala. Anagay kada nga adlaw galito. So yan na mo ko mga eskwelahan na diri nga mga way man naga face to face kaway pa naga face to face sa classes. Do na mga akig man yang isa mga akig gagid kay mamang kutalang, no? Kiga niya gito kaya ang UP ko no ay man gapo nakabalik sa pagkaklase ang i-scoff sa Iloilo. Ay iba na pagid nga mga eskwelahan sa may Mindanao area. For sure, kung man sila nag-face-to-face agad, mayroon man na sila mga mechanism na dira kon mga sistema man na maka-eskwela gyapon ang ilan sa mga kabataan o na mga estudyante. Makatuon man na sila gyapon. Hindi nga ito sa gagagidi mo ya ka pinangakig tanong gid nga abi makuha mo dira. Sa bagay na sa mga hearing to, gayan lang niya pinangakig si the late Senator Miriam Defensor Santiago, no? Pero tiyan mo na, ilaman na yung kuana dira, ilaman ang obligasyon kay nagapatigayon na isang budget hearing ang ato na sining mga senador para ibaluan man na bin nila kung ano dira ang pwede ma-amend o kung ano pwede madugangan na senadora o kung ano mga buruhinan nato ng mga pondo. Dapat subong nga dan wise gid katama ang ato ng suning gobyerno sa pag-spend sang kwarta kay nagjuta yung aton nga revenue nagamay ang aton nga revenue sang 2020, 2021 bisa na pagani subong nga 2022 so iban nga mga negosyo man gapon ang ka full swing. So kadako sang epekto sini apektado man gapon ang aton suning nga pondo for the 2024 kay ang national tax allotment ni ganay sa mga LGU for the 2024 abo nakuhaon na siya sa income naton sa 2021. So ang gamiton naton for the 2023 is ang revenue sa gobyerno para sa asang 2020. However, sang 2020, abo gini ang pagasugod sang COVID-19 pandemic, ang iba na didto nga mga negosyante, tiway naman sila sang dako gid nga balayran sang nga buwis kay wahay ba na sang income. So, iba na diri mga ayuda, mayo man isubong sa may presyo sang diesel kag gasolina bala. At ispisa na paano mayroon sang rollback. Siling ni President Bongbong Marcos kada consider na to na pagkuha sa gatong sa Russia. Kung mo ina ang isa man sa mga paagi para nga mapanubo ang presyo diri nga abi nga sagad man kitaya ka pamati gaya kag sunod-sunod sa mga sanksyon sa ginpatuban sa iban nga mga western countries. Wain na nila kay minugbakal sila yan sa mga motorista na darasos pabor gid kung mas makabarato kita nga makwa kita sang langis salin sa Russia and maidugang nga kita sa aton so nga supply makapanubo man lang sang presyo sang diesel kag gasolina nga ginabaligya diri sa pungsod Pilipinas nga ngabi nga hindi nato na pagimuon kay wain na sa iban nga mga western countries na kamainog bakal ang ilaya mga pumuloyo. No, muna sa mga motorista. Ati kung dito malang yung pagi malang nato nga mapanubo ang presyo gid na diri nga inikatabi magakuha sang gatong sa Russia. Tibantayan na nato na banwa kay isa man na subong aprobado naman sa ngato na sining kongreso ang pagpaisol sang barangay and sang Gunang Kabataan elections. So sa mga nagaplano dira nga magpadalagan preparar na lang kamo for the 2023 kay ini siya ginratify naman isang Senado why da katasang malauman ng eleksyon sa barangay imbes nga Disyembre 5 iban man nagambal dira nga paisol man nagyapon kay magapatigayon magkita eleksyon so mga tuig kag next year amo mala nagyapon Dibla? Amo mananagyapon nga kantidad sang pondo ang gastuhon sang Commission on Elections. Kung sa bagay, ang eleksyon nga patigayonon, ini siya ang
napainan na ginaya sang pondo, napreparahan na. Naimprinta na ang iban sa nga mga balota, kaya panagtag sa mga kabaranggayan, amo nang gamiton tanin naton sa bulan sang Disyembre. Partikularmente, Disyembre 5. O galing, why na sang iban nga mga napinsaran nga mas nalagko nga problema, goro nga ton pungsod. Pwede na kita siguro problemado, ro? Why na goro sa mga akta republika na darang kinanglan i-amend, kinanglan i-revise. Kaya ang eleksyon sa barangay, amo ginahingabot sa aton nga mga lawmakers, oh? Imbes nga preparado na tani ang mga pumuluyo, kaluoy ito sa mga nagpilila, dali nagligad yung sa may Robinson sa may dalan sa Nuwan pagin, kag sa mall sa reclamation area. Amo man nga pinulaw ang ila, amo man nga paulan painit ang ila, gabi pa lang ara na sila dira nagapila, hasta magagahon para nga makasecure nga una gid sila ya sa mga magapahistro. Ang ending gali isi isol man lang sa aton nga mga mamalidha ang eleksyon. Titanib lang na lantaw na nagligad sa aton nga mga lawmakers. Kung ang plano nila iisol ang eleksyon sa barangay, temprano pagin desisyonan. Kita niyo mga nagpilila, dara nagligad sa mga registration centers ng Comelec, kita niyo nagpalauli na to sila ka nagpalahaway. Nagasaga man na kayo nga mo na dara nga kagahon pa lang. Iba nang ganyan, nagdala na to sang tent dreo do campsite na to nagligad ang dalan lakson. Sa tubang sa mall sa Mandalagan. Para lang nga makaparehistro. Igo, mura, gali. Isol man lang sa ngaton ng mga mamalidha. Ang Comelec niya, parang nga magkapreparar pag yan ang Comelec. Preparado na kadadlaw ang Comelec, kamo ng trabaho nila mo. Ang ilan na yung trabaho, pagpreparar para sa eleksyon, kabisan pa gani nagligad to, meron na sang hagda nga ginabati-bati nga ginduso, para yun man gyapon ang preparasyon sa Commission on Elections. Yan ang problema para dira. Iba na sa nga mga pumuluyo, nakumo na, kantani, maisla na nga aton yung mga barangay officials nga niyo. Kaya kung magablan si siguro sa edad mo naman, doon anada ka na malaga, salig ka naman lang yung okay naman lang niguro duway na balasag nga maayo gid nga performance. Te gusto naman naton tanin sang bago. However, antes matapos ang bulan sang Setyembre, amo na desisyonan nila. So kung na-ratify na ini siya banwa, pirmahan ini sang presidente, siguro ni maniguro maning karas ni mga lawmakers kani kun kabaloban silang ini pagpirmahan na aprobahan sa presidente. Mag-eleksyon ka subong, eleksyon ka sunod nga tuwig, magasto man kita gyapon. Ang pondo nga ni sang Comelec para na ganaya sa ila. Kung mayra man dira sang iban nga mga proyekto kon mga programa, pangitaan sang lain nga pondo, ini nga i-realign ang pondo sang Comelec gamiton para sa muning nga mga hatag naman sang ayuda. Ang ayuda way ginaya sang problema na dira kon ang mga nagakinanglan na mo gina makabaton. Pero siguro dapat kay hindi man trastanto nagatag lang gid sang ayuda ngadto na gobyerno. Kundi hatagan pagid kita sang kapasidad nga at the end of the day siguro ni kita sagad sa leg sa ato na gobyerno. Kung sa bagay sa mga ayuda nga ni dire kita kapoto-poto sini kay kada ko isang pondo nga ginapahin sa ato na gobyerno. Kadamo sang sini mga nagabaton, ang iba na dra nagasalig lang gid. Bato-bato sa langit kung maigo kada depende sa imo kung mga akig ka. Pero hindi man tanan, hindi man naton ma-generalize. However, kadamo gid sang mga nagasalig lang gid kung ayuda ang paghambalan. Masuling hindi na ko yung manggarab, hindi na ko yung magpanguma. Di na ako maglibod sa kung mga ano-ano da, biyahe sika, da tricycle, o kung ano pang iban nga mga palangitan na bala. Kaya sa ligad na lang to, kung ano ginatag sa 4-piece, ano ginatag sa gobyerno, panaagi sa ayuda.
Kagaya ni sa educational assistant sa DSWD para sa mga indigent ng mga estudyante, mayo lang gid kay mga way sa mga nagreklamo kag mga nagsagad ka wanggal gid ra kay way may nabaton. Nagbakal notebook, nagbakal sang kagamitan sa mga kabataan because kita ya nagapati mga ginikanan kabalo gid na sang ila responsibilidad. So kung way kaya naabutan sang educational assistance, hindi lang gid mga kig. Kainit tanan ang matagan because una sa tanan, obligasyon para ni sa mga ginikanan, pagbata, pagwa pa lang sang bata mo sa kalibutan, kabalo ka na kung anong responsibilidad mo sa iya. Kung magabot ang time nga siya ang mag-eskwela, ikaw ganyan mabakala sa uniform, notebook, bag, amo na nga kundi kaya mga tagan sang pondo, sang DSWD, way lang kita ya mga kigay. Hindi lang magsagad reklamo din, wag ko na labutan, wag ko yung bakal, notebook, kag uniforme, sang akon nga bata, no, imo na ya responsibilidad. Kung way ka na labutan na to, pangita sang paagi, di nga sagad kita reklamo, ito bata ko din, nananin ka eskwela, di ka wag ko yung bato ni sa kalibo, 2,000, 3,000, ay hindi na yaan mo. Obligasyon mo na yan mangita kwarta. Kung saan lang dara yung malabutan, kaya karon kung natagan yung tanan, may educational assistance sa tada bumbuarod. Kung saan lang yung malabuk, kung natagan karon sa gobyerno sa ayuda tanan, karon trilyon, karon gato na gastuhon. Kung makabaton ikaw, pasalamat. Kung kayo sa ganyan, kabatonan ka na, doon ka pamuyayaw ka pa sa gobyerno, no? Kabate ka mo na, mga silingan ka mo nga mo na. Hikayan niya pa na kagagamay kung sa iya na baton. Mas magpasalamat ko po sa ato national government, sa DSWD, salamat gid kay may na bato na ko yung ayuda. Ikayon, sumalang ni kalibo, niya man na magigo. Tingnan mo yung obligasyon niya magbakalan sa mga notebook, di na nagkanto. Saling na masunod na tuwig, nadugang kanta naman bata, kay mangatag naman ng DSWD sa assistance. Sa bagay, wala mga nagatrabaho nga mga klase ng syudad, mga working class. Why gani kami ayuda nga nabaton? So kung may nabaton, nakadara, pasalamat ikaw. Pasalamat na lang. Hindi nga manghikay ka pa, isa man nila kalibo, hindi man nila magigo. Makakupanibag ang mga notebook, ang mga bata, kung hindi nang imo yung why kaya nagpreparar gali? Why kaya nagpreparar yung bakal notebook? Kabalo ka naging open ang klase. Bulan sa Agosto 22, ma-open ang klase. Why kaya gali nagpamakal? Masayin tayo, basi mga kabato na naman na ayuda, no? Pa kung gani kabato, sus, perte ng mamuyayaw, ya? Klaim mo na to ng utang na loob, pero kung kaisa, kung pwede mo lang kita magpasalamat, kaya katabi magpasalamat. No? Sa bagay, gani mga taga-trabaho, gani ginakuha na gani sa income tax. Panamdumo nyo lang bala sa mga nagabaton. Kami gani nga kada bulan, ginakaltasan ang amon sweldo, tag 2,000, 1,500, 1,800, 1,700. Iba na dahil, yung dako, pag ang sweldo bala. Sobra, pag na yan, tag pila ganitong imo ng ligad, 9. Inbuhin sa imo. Ito kung kilala mo to, 9,000 kung nang buhin sa iya to. Diba magaling kami kumod kami may nabaton. So, kamo nga mga indigent, akon mga less fortunate na ton sa mga kauturan, kung medyo gamay na baton naton, pasalamat lang sa sangaway gid ikaw may nabaton. Kung way kaya may nabaton, way ka nalabutan isang pondo, sige lang, bato na. Paningkara sa paninguha lang kita kay ang ginatag sa inyo nga pondo, way man na naton, pinamulot lang. Ay, sa ada ginutang na naton, o kung gintinggob na nga revenue sa nga to na gobyerno, halin sa tanan-tanan nga mga nagabayad sang buwis in all forms. Para nga may ipanghatag sa mga natungda ng ganing nga mga individual. Dahil sa mga nakabato na dara, kompleto na, kabay pagaging kompleto na ninyo mga notebook sa inyong mga kabataan, ha? Mga kompleto na mga notebook nila, hindi nga bakla nyo lang isa, kay bakal nyo pa cellphone, bakal nyo pa sang kung ano na dara, may supa, kung mga ano pa nga mga kinanglanon sa sulod sang balay. Pagbaton, bakal dayon. Kung may na siya papel, notebook na, kung may sulo-sobra, bakli na damo nga papel para nga may rasang reserve.
40 minutos ba naman nakaligad sa takanang alas 8 sa aga. Pagbalikan naton, diri nakita ka mag-open na buwas ang Mascara Festival. Tanan nagakalangkagan na. Ang kwarta medyo masuro-circulate na nga daan. Subong parte ka pinod sa nga to nga pagpangabuhi, no? Bisan na ako na kaysa, di medyo nagdugang-dugang nga sweldo. Pero pag abot mo sa merkado, isa ka gatos, ay isa ka libo ng binaklan ko do. Di ko gani ka batyag nga daw palang alay ang akon butkon ka bit-bit. Balikan din nato na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best result. Nakaligad sa taknang kalasan weather sa aga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan na bombohanay big time. Amo na ginahulata sang tanan ay labi na nga timayara man kita sang ginadulso nga ang yuhom amo ni magbalik. Pero kada sa bagay ati kataya nga mga Pilipino mayara man na sang anuman nga kalamidad o kon kabudlayan na sa kabuhi nagayuhom gigitaya gyapon. Bisa na pagani nga mga mabahaan na kita no, mabahaan na kita or may lapsa gabi na dara nga ginabotaga sa labadora bala sa tion sang evacuation kung makuhaan na sila sang litrato kitaya nga mga Pilipino nagakinadlaw payagani mo magpanghakot kadarasos ni man sila nagakinadlaw kaya nga inang baliwala mo lang nga bala o kung gina-underestimate mo nga kalamidad but kumbaga amo ni nga ton nga coping mechanism. Amo ni ang paagi naton parang ang medyo mabulubugat ang bagay maglumagan. Ay ate ko na dibdibon na tagidanaya. Amo sila ko dibdibon mo ganito nagalaway ka kono no. Kaya preparado ng kati magabukas na buwas ang Mascara Festival. In fact, na panggabotangga naman gani sa mga artwork adra sa Bacolod City Government Center as one of our festival sites sa pagbatigayon na sa Mascara Festival.
Kamusta nato na ang preparasyon sa Bacolod Police Station 4 kaya ti sila nagasako pa sa Upper East dira man nga to sa electric mascara at the same time sa Bacolod City Government Center. Bombo Cherry Grace Antilian sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, live kita diri subong sa Bacolod City Government Center kung sa diin makita diri naton nga ang pagpreparar sa mga utilities naton sa mga sound system kag mga suga, Bombo Arlene, kay syempre September 30 na buwas maskara pa sa lubong na bala maskara kick off sa lubong na, Bombo Arlene. So kung ano man ang pagpreparar diri nila sa likod ko, amo man ara nagali no. Yes, Bombo Arlene, ara na. Feel mo na gidiri kay may ara na bala design nga balik you home. Oh. So, Bombo Arlene, kung ano man ang pagpreparar diri nila sa likod ko, amo man ang pagpreparar sa mga kapulisan naton, especially sa Police Station 4 nga nasakupan diri nila ang Upper East kag Bacolod City Government Center. So, suno kay Police Major Richie Gohe na present naman nila ang security deployment plan kag maga-deploy sila sa personnel sa Upper East ayon nga 80 kabilog nga mga pulis kag 170 naman sa Bacolod City Government Center. So wala pa yung October, Bombo Arlene, naga-deploy na diri sila sa mga police officer naton kay especially bala sa likod diri sa Bacolod City Government Center may yara sa mga carnival. So may mga rides dito, syempre bantayan ginaya nila ang mga galagaw. Sa likod? Yes, Bombo Arlene, no? May mga carnival na diri. So, ano may Ferris wheel nga ibotang dira? Yes, Bombo Arlene, no? Nang mga last week pa na diri, ari na diyang carnival. May mga rides, mga Ferris wheel, nan. Taho man naman. Yes, Bombo Arlene, no? Nang tahom gid siya, Bombo Arlene, especially kung gabi kay damo diri tawo nga galagaw. May perya? Yes, Bombo Arlene, may aras ang peryahan. Okay. So, Bombo Arlene, suno man kay Police Major Richie Gohe nga wala sing road closure sa Upper East ayon. Open lane lang ginadara, Bombo Arlene. Samtang magasira naman ang sa circumferential road kung mag-highlights na sa Mascara Festival, Bombo Arlene. Oo. Meaning, hindi ka makalabay dira sa atubang. So, ano ni sila man? Di ni sila yung ma-shortcut. So, Bombo Arlene, so far, wala pa inasang initial nga plan bala, Bombo Arlene, kay iya na naka Bacolod Traffic Authority Office. Oo. So, ang isirado, gid, amo na ya ang circumferential road nga sa tubang sa fountain? Yes, Bombo Arlene, no? Diri na di ang i-closure. Mag-highlights na lang na siya, Bombo Arlene, sa Mascara. Oo. Kamera katabi electric mascara competition na dara sa may Upper East. So, medyo nurulapta ni Subong. Okay, ang street and arena dance ato man sa paglao mo. So, ini na sa plaza. Yes, Bombo Arlene, no? Ginlapta-lapta ang mga festival sites naton. Magamo na, Bombo Arlene, damo gid ni nga mga road closure bala, Bombo Arlene. So, preparar gid ni sa mga traffic. So, Bombo Arlene, naghambal man gid si Police Major Richie Gohe nga dala na sa requirements ng logistic ang food allowance nila. Pero may food allowance man o kung wala, syempre wala gid siya paguntat ilang nga serbisyo sa aton mga pumuluyo diri, especially sa magabisita sa Mascara Festival. Kaya tiyan mo na bing kalabanan na may raginasang budget nga ginapain ang syudad kaya tidiri ang activity mo. And then big event ini bala nga gakinanglan man sang dako nga pondo. So, kumbaga tigwa na ini sa regular nga duty sa mga kapulisan, abo na nga mayara sila sang daw meal allowance. Kapol man bala magbantay sa dalan mo, no? Yes, tsakto gid, Bombo Arlene, no? Kag especially balaga expectar sila ya nga damo gini magabisita, especially sa mga turista bala, Bombo Arlene, kay mga 2 years man, no, nga wala pag celebration sang Mascara Festival diri sa syudad. Correct. Bisa na pagani mga taga out of town na balante nahidlaw na sang Mascara fever. Yes, Bombo Arlene, no? Kapati ang mga foreigners, matambong ginaya sa festival. Preparahan mo na kung nung ginaing mga English. Maguluwa, ginigaling English kinamatis, Bombo Arlene. Para sa mga foreign na tourists. So, ang i-deploy nila again, 80 sa Upper East. Ano to gani?
80 sa Upper East, Bomberlin, kag 170 sa Bacolod City Government Center. So may dala pa na nga augmentation, Bomberlin, no, ka meetingan pa na nila o kung may augmentation karon sa hapon. 250 gali. Tanan. Yes, Bomberlin, no, 250 ka personnel sa aton mga kapulisan. Ano na dira man sa grounds gani, pwede lang niya makasulod? Sa dire, Bomberlin, daw may baral na, daw sa VIP bala ayon, Bomberlin, nalain na nila. So may baral dara sa tubang, pero ang grounds ni open na yagyapon para sa publiko. Yes, Bomberlin, no, open diya ang sa may gwa na ayon. Oo. Sa may fountain na bala ayon, Bomberlin nga area. Sige, abe. So, Bomberlin, yari pamatian bala naton si Police Major Richie Gohe. Pwede na kita, no, gahulat lang kita sa augmentation. Pag napresenta naman ng aton na security deployment plan sa Mascara, sa task unit, Bacolod City Government Center sa Upper East. So ma-start buwas sa gabi, may opening salvo, so ma-deploy kita dira personnel para magabantay sa activity. So, mga pila na, sir, nga mga kapulisan ang i-deploy? Sa akong personnel requirements, ang sa Upper East ara sa 80 personnel, ang sa BCGC ara sa mga 170 personnel. So, saan sir, magasugod ang deployment ng mga kapulisan naton dira na area? Ang sa aton to plan is October 1. Pero ma-adjust kita kaysa sa September 30 may sugod ng activity dira and may opening salvo. But then ang magabantay dira more on Bacolod Police lang gid kay tigawlat pa kita sa augmentation coming from other units. Pero so far, sir, wala pa October, sir, may gabantay na dira nga mga kapulisan naton, especially nga open na bala ang mga carnival. Yeah, so may ara dira may beat patrol ko dira kag mobile patrol at the same time gina-augmentan ko dira sa mobile patrol unit under kay Lieutenant Colonel Hiber. Kag ang sa SWAT ang ilang quick reactive under kay Police Lieutenant Colonel Manzano. So ara dira sila man ga-augment sa BCGC. So may closure ini sa dalan, sir, o kung may road closure, sir, ang dalanon dira ayon sa BCGC kag Upper East? Sa Upper East, wala. Open lane lang na gyapon. But then sa circumferential, daw sa highlights na nadira sa pagkabalo ko during sa meeting with Bitaw, October 22, daw may parade dira. Pero wala ko specific kung what time ma-close kag what time i-open liwat. So may food allowances ka mo ni, sir? Dala na dira sa sa requirements ang logistical requirements ng aton Bacolod City Police Office. Gina-represent kami dira ni sa Liada, but then may food allowance wala, may subsistence allowance man aton kapulisan, so mabantay kami gyapon dira. So sir, ano na lang, sir, ang reminder ninyo sa publiko kag ano ang mga hindi pwede dalon sa pagselebrar sang Mascara Festival? No, kung magkakadto kita sa festival site, labi na gid kay damo ginada tao. Kung magdala kita mga kabataan, situit nga bantayan tagid Mayo, kay as observed sa mga previous na mga activity, damo ga kaladula nga mga bata gina-turnover sa aton nga command post. So with regards naman sa mga pamatanon, enjoy ta lang, hindi tayo malagaw kag mangita kontra. Bawal maglagaw sa festival site, bitbit mga botilya sa barbecue stick. So gina-meetingan man na naman with the mga food stall na mga renter dira sa area. And then with regards naman sa panugyan ko sa aton mga barangay na nasakupan sa Station 4, pwede more on focus na ang kapulisan ta sa Mascara site.
So medyo hindi na kami kapatrolya sa mga sulod-sulod na mga barangay. So napangabay ta mga kapitan kag mga XO sa barangay na Manila nga tanod ka no, na kung sa kagabi yung tagagahon mapatrolya man sila sa designated area Manila para bulig man sa pag preempt sa mga krimen na matabo. So okay na sir, nang may meeting pagid ka mo sir nga pagaywaton sir. Karon sa hapon alas 2 may tanan nga task unit involved ma-report to karon sa BCP headquarters para ma-count ang personnel kag mga logistic na available kag may pre-deployment briefing kita to karon. So far, sir, ang nasakupan sa Police Station 4, sir, amo lang na nga area, ang festival site is ang BCGC kag Upper East. Yes, may ara kita, may mga activity nga outside dira, like sa first week ta may ara lawn tennis diri sa Monte Vista kag sa likod dira sang Panasiatic, and then may mga basketball activity dira sa Lasal kapag hiwaton man, and then may mga bowling na competition dira hiwaton sa Lopez Est. So present man kamo dira, sir? Yes, so deployan man natin person. Okay. Yes, Bombo Early, no? Reminders lang sa aton mga ginikanan bala nga magdala sa mga bata mag-intra man celebrar sa Mascara Festival. Bantayan gid mayo kay syempre kaluoy man sang bata kung madula kagyawan pangita sang ila ginikanan Bombo Early, no? Kag ginapanugyan man ni Police Major Richie Gohe nga bawal magdala sa mga barbecue sticks, mga butilya, bombarding kag mga matalom bala nga bagay. Correct. Kaya ini-enjoy lang ya. Kung mayara dara malabayan nga pagkaon, so bakal kada ka magkinaon, pabugusog. Kung gusto mo man nga maglagaw ka lang, so enjoy lang gid. Kaya kala mo ba na sa mga aktibidades ka na kailera. Anyway, ang electric mascara sa kwan na ini siya. Float and dance competition, October 22, 6 p.m. Rizal Street, Araneta Street 2, Paglaom Sports Complex. And then, alauna sang hapon, October 22, Street and Arena Dance Competition, Rizal Street 2, Araneta to Paglaom Sports Complex. Kaya do dira mostly mo. However, meron kitang Mascara Music Festival sa BCGC October 20. Bombo Che. Yes, Bombo Early, no? Ka mga dagko gid sa mga pagahulton nga mga programa diri sa syudad kag especially karon sa gabi or buwas sa gabi Bombo Early. Di masugod na opening diri Oo. Tilantawan na nato na kon sa gid ang activity ang schedule man sa presidente. Mostly gina siya sa street and arena dance competition mo. Pero kumpirmado naman to nga magbisita diri ang first family. Yes, Bombo Early, no? Isa sa pinakadako nga bisita diri naton sa pagselebrar sa festival. Okay, sige, Bamuche. Thank you, Gid. Yes, Bombo Early, na report para sa pagpangalagad sa bombohan ay big time. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan. Ang mga police station sa nga isa-isa na to na kaya kikaraboban sa mga festival sites nga ginatalan na ang anton sa nga city government para sa pagpatigayon sa nagbabalik ang Mascara Festival. Kaya tiban nga mga kabanuanan ka mga kasyudara nagabatigayon nagiman sa festival. So time naman ini importante lang ganyan kung magkakadto kita sa matawang nga mga lugar magasuksok sa face mask. Kaya namin gina ko na protected kita. Kung nagasuksok ka face mask, hindi ka man na siling yung madisturbo ganing mga pagpangalipay, no? Preparado na, all set na para sa launching tomorrow. And pati kayo nun sa Bacolod City Government Center. As pahayag ka rin sa Festival Director Pinky Ocampo, all systems go na ang pagpatigayon sa pagbukas ng festival. Siyempre, yarang music icon Rico Blanco
parang maka-perform dira sa kick-off sa Lubong. Upod pa ang iban nga mga surprise guests nga ambah o kon maga-perform buwas sa gabi dira sa may Bacolod City Government Center. Mayara sang countdown ang patigayonon or magasugod ang show alas 4 sa hapon, leading to the countdown by midnight. Pinaagi sa fireworks display sunod kay Rodney Ascaron, ang stage director sang event. Siyempre ang mga opisyalis naton tigina lauman ng ilang sining presensya, joining Rico Blanco on stage aton sa mga local bands and mga performers. Toda King sa street and or electric and street dance participants, and siyempre ang mga kandidata sa Miss Bacolod Mascara. Iba na sa mga aktibidad sa patigayonon man dira sa may Paglaom Sports Complex, and tilay naman nga police station ang magabantaya dira with augmentation from other units sa Bacolod City Police Office and Negros Occidental Police Provincial Office nga giningin padala sa Police Regional Office 6. Nagapangayo ang Bacolod City Police Office nga magapatuman sa gun ban diri sa ato na sa syudad, kag suspendido ang pagdala sa permit to ang suspendido ang permit to possess firearms outside residence. So meaning bisan mayara kapan na dira sang lisensya ang imo sining panangiya sa armas legal, hindi mo ini siya pwede madala-dala. So ginahulat subong ang approval kung bala makapatuman na sang gun ban. Karon sa hapon meron man sang send-off ceremony para sa mga kapulisan nga magabantaya sa seguridad sa Mascara Festival, both na sa mga festival sites. Mayara sang food and exhibit stall sa BCGC and Bacolod City Public Plaza. Gidalauman siyempre ang mga local ka mga foreign visitors nga mag-patronize ang ato na sining mga baligya na dara, at the same time mati ang presensya sang mga foreign nga mga turista, hindi na gini siya bag-o. O ang iba na dara ya ginapreparahan na gini nila mga lens sa mga camera nila para nga ma-capture bisan malayo pa ang ilang nga ginapwestuhan ang yuhom nga sa pagkatamis sang sining mga maskara nga mo nga ginasuksok sa mga dancers sa banwa. Siyempre we are reminded to be careful, avoid another spread of COVID-19 pandemic. Rate ko na sa bagay subong kung matapik ka ikaw pagasunod ang adlaw, okay ka naman. Di ba la? No? Okay ka naman lang. Kay, hindi naton pwede nga, amo lang yung aton yung sauto na bala. Amo lang nga sa pako na to, why niya katapusan ng virus gani. Kaya bisa na pa gani ang flu virus, di wala na gani nagakapapas. Kada tuwig kapilaman gani kita ginasangko. Kada tuwig kapilaman kita ginatrangkaso. Ang importante, may kita enough sleep, may kita sang bastante nga mga healthy food nga ginakaon. Hindi kita magasagad agad ka pa-stress, kag inang healthy diet agad dapat. Hindi magkaon gid sa sobra-sobra gino. Kaya kung nakaisa, kung na sobra, malain man. And vitamin C o mga supplements na importante mayaragid kita. Kaya gusto na to na bakit ano ng mga pag-perform sa mga dancers abi sarap pa ng ating mga barangay do medyo malipot naman ang time nila para nga mag-preparar sa street dance and arena dance competition. Kumusta ang preparasyon sa Bacolod City Police Office? Karon na ni pati kayo ng send off sa mga kapulisan nga magabantay diri sa Mascara Festival. Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bombarlin, suging pahayag ni Police Lieutenant Colonel Sherlock Dabana, miyara sila sa patigayon na kick-off karon sa hapon sa Bacolod City Police Office Ground, Bombarlin, kag mayara man sa augmentation nga gikan sa Pier 06, pero wala pa nabalaan kung sano hindi mag-aabot Bombarlin, pero nagpadala man ini sila sa proposal o kon na
ayo sa Camp Crame nga magpatuman no sa nga gun ban at isa sunod sa sulod sa ila sini nga ako nang unod sa ila sini nga proposal na Bombo Arlene sumugod October 1 to 23 ang ila sini nga ginapropose nga gun ban Bombo Arlene kag ini pa ang ila ginakulat subong kay tungod nga wala pa sa nga approval na Bombo Arlene si tugang panigabana wala sa nga Pero napadala na nila ang request. Yes, Bombarli na mo pa ni ila sini nga ginahulat kung ano ang kung i-approve no ang ila sini nga request nga mayara sang gun ban nga patigayunon from October 1 to October 23 Bombarli. Pero sa gyapon magapatigayon hindi sila yayap sa mga checkpoints sa Bombarli no nga ginapatigayon Manila samtang wala pa yan kung hindi pa lapit ang maskara may ginapatigayon naman ini sila yang mga pagpatrolya kag mga checkpoint Bombarli hindi pwede sa gihapon ang magbitbit sa mga deadly weapons Bombarli no mga bladed weapons kagatugang ni Gamana so wala sang kabugusan nga numero sang kapulisan kung pila ang ila sini nga iga-deploy Bombarli no ti para man ini sa safety sa nga kapulisan sa nga BCPO Bombarli ti ila sina diri nga siguraduhon ang safety sa pumuluyo kag dapat mayaragid sa nga police presence sa maabot nga Mascara Festival Bombarli ti ila sini nga pagabantayan ang area lang sa syudad sa Bacolod kiti ang area sa nga Panaad Bombarli ang Negros Occidental Police Provincial Office niya ang magabantay dito kay tidungan na Bombarli no ang Panaad Festival kag ang Mascara Festival amo ni nga gitawag nga Mascara sa Panaad so ang i-clear off na lang gid sa Nopo ang area sa Panaad kag sila man diriya sa may syudad sang Bacolod within syudad sang Bacolod ang ila sini nga iga bantayan Bombarli. So preparado na ang katapos ng kapulisan sa Bacolod City Police Office sa maabot nga Mascara Festival Bombarli. Bilapta Bombo Carl may mga kiosko dira sa palibot sang plaza and then may raman na festival site dira sa BCGC and then sa Dalan Lacson. So, Upper East, may pa man na gali. And then, Paglaom na sports complex. So, ang arena, street dance and arena dance competition nga ni, masaksihan na ni naton sa Dalan Araneta to Paglaom, di ba? Yes, Bombarli, no? Hindi na sa plaza. Subong. Yes. Okay kung lang tawon na kung i-compare man nagliga to Bombarli no okay man na kahit kung sa plaza hindi sila magkapatigayon sa ila sining arena o galing kiti ang kagutok bala no Bombarli no kapin pa nga ang area nga daan sa downtown lapit na dira sa area sa public plaza adra ginaagyan sa tanan kung ato na dito sa may Paglaom Bombarli at least maka gihug-gihugawa ang mga salakyan sa may plaza Bombarli. Kung sa bagay, kung dra sa may Paglaom, and then sa mga sa grandstand kada bala, Bombo Carl, makita mo gid ang performance nila ya sa dalom. Oo, sakto gid Bombarli kay tikon sa plaza pagid tingin butang pagid ini sila sa mga pulungkuan no ang bleachers pabutang ina sila sa mga bleachers pagin sa plaza tikon sa area sa Paglaom grandstand hindi na no need na gid Bombarli kay ti mayara na daan yung mga bleachers niya kag makita gid no ti stage na lang gid siguro ibutang nila o kay maligya ang area sa Paglaom Bombarli ti kaway pa nga ang traffic Bombarli no amo ni ang masolusyonan sa maabot nga Mascara kay ti expected gid niya halin sa una no nga nagselebrar kita sa Mascara Festival ang traffic kid amo ang ginaproblemahan kaga ang signal Bombarli kay gina-jam ini nila ang signal ding iban diri wala pa nakaabot sa syudad sa Bacolod nagamit up na nga daan para hindi na sila ayawan magpangitahay kung ari na diri sila sa Bacolod. Ang traffic na duway ganaguro solusyon magluwas lang ya kung gusto mo maglagaw hindi na lang magdala sa lakyan. Yes commute na lang kay kung sa bagay kung naglagaw ka sa Mascara malakat ka ginman niya mo hindi na ya sila nga malagaw ka nga dala kaya sa lakyan kung hindi mo ya gusto magkanto kung hindi mo gusto nga mahulaan, kung din ka ma-park, mas mayo nga ma-commute na lang. Or, ibilin mo ang salakyan mo sa kakilala mo abay na dira, and then commute ka hasta sa dalan nga mayara pa pwede makasulod nga POJ.
Pagbuli mo, pandito ka man panaog sa parkingan mo. At least, hindi ka na bala siling yung kahuol bala yung kaya parkingan, doon na makalakat mo sa lakyan. Wala mo bumper to bumper na nga mga salakyan mo, Carl. Kagadugay pa makahalin. Sakto gina Bombarli no kaga isa man na sa dako nga bulig Bombarli no kung mag-commute na lang hindi na lang magdala kung magpasulod diri sa syudad sa Bacolod sa time na naging highlights sa gid Bombarli no dako man din nga bulig sa mga kauturan naton nga magalagaw pag gid no kay ting iban diri mapilitan na lang gid nga mag-commute kay Bombarli hindi man pwede nga ikapilit mo lang bisan di nang imo sini nga salakyan kay problema mo man na kung pagbalik mo wala nang imo sini nga salakyan so mas mayo na lang gid nga mag-commute para dako man nga bulig sa iban kag dako man nga bulig para sa imo ti imo man nga gusto nga lagaw sa tion sa Mascara Bombarli. So Bombarli napamatian nato napahayagi kan kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Dabana. So far ma'am ready na kagkaron sa hapon may send off ceremony diri sa DCPO. Kag amo na no, ang tanan nga mga concerned agencies nga may tasking sa maabot nga Mascara ari man diri karon para i-show force no ang mga personnel as well as ang mga equipment or mga resources nga pagagamiton. Oh yes sir. So sir mayara sa augmentation from PRO6. Miara ma'am pero amo pa na hulat pa namon kung saan o maabot kag kung pila ka bilog ang una nila nga ipadala. Ang within Bacolod City lang gid nung kuan among deployan sang police kay kon once outside na especially ang going pa sila airport mga concerned city police station naman ang mong mag-provide sang security sa route. Okay. Sir, sa area sang Panaad, sir? Ang sa Panaad siguro ma'am ang yan naka-nopo no sila na ang mag-deploy sa area kay ang prequal ng gidya sang Bacolod ang iya lang gidya ka Mascara ang sa Panaad na hindi naman na part sang Mascara nga activity iya naman sa ka-province nga activity. Okay, pagaling sir kay Tindungan lang gid sir. Gindungan lang gid. Okay, pero sa personnel sir wala pa kita number. Hindi kami pwede ma'am kahatag sang number of personnel nga ipag-augment kay for security purposes. Yes. Or security reasons. Sir, ati panugyan badara sa aton sini nga mga kauturan kay sa duwa ka tuig nga mayara sa COVID-19 subong naman liwat sir hiwat sini nga festival sir. Tinog na kwantagid ginahinyo tagid ang kooperasyon sang tagsa-tagsa hindi lang sang pumuluyo sang Bacolod kundi mismo ang mga magapangayaw or magalagaw sa syudad sang Bacolod nga magasunod lang kita sa mga rules and regulations nga gina-observe sang PNP kag sang Yom Foundation para mangin matawhay malinong kag masinadyahon ang pagsaulog sang Mascara Festival diri sa syudad sang Bacolod. Yes, so sir may anchor view sir. Kuan na siya no lifted ina ang curfew during sa Mascara Festival. Okay. Pero ginakuha na to no implement gyapon ang mga city ordinance in relation sa mga salakyan kag as well as ang pagkuan sa mga bladed weapon. No kag dason may gin-apply kita nga gun ban kag amo na ginakulat man ang approval sang krame para ina ma-implement na dayon. Ang request to sa gun ban is mas mag-start October 1 to October 23. I-ensure gid na mo ng police hindi lang police visibility kundi police presence mismo no. Nga hindi lang makita ang kapulisan kundi mabatyagan nga ara gid ang kapulisan para ma-ensure ang security and safety sang tagsa-tagsa. Nami gimanang kada pusod may pulis, kada pulis may pusod. Yes, sakto gina mas mayo gid po Carly no bisan diin may masiplatan kita nga mga kapulisan especially kung magdamo na gid ang mga tawo no sa palibot sa Butangta sa may plaza at least nga mayara iya sa padaganan if in case nga mayara sa mga insidente nga magaluntad po Carly. Especially in combat uniform sila bala Bombo Carl. Yes. Na may gid do lain gid ang security nga ginabat nga mabatyagan naton bala.
Yes, sakto gid Bombarlin ang kahadlok no sa pumuluyo hindi man sa hadlok gid Bombarlin at least bala matahap sila nga mayara iya sa mga kapulisan at least nga mga batyagan nila nga mayara sila sa safety kung diinig sila Bombarlin. Sige, te prepara ng perasa. Perasa Sakto mo. gid Bombarlin. Exciting ini na the first time ini naton nga mag-cover sa Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod. Sa mga kadalanan niyo, so gali na gumpala mga sound system, Bombo Carl. Amo gid sakto gid na Bombarlin no. Bisan diin ka lang magpadulong, pwede ka na ka enjoy gid no kay team yara sa mga iban nga mga magabutang sa mga events bisan sa Dalanon Bombarlin Ang no mga feeling nga balay nga why nila labot ang iban daya why na kamo pagkialaman na iya ko na perte ng imo nga sinaot da. Amo gid sakto gid. Basta wala lang yung Bombarlin maoyo ko na mo nang gid bawal sang kapulisan nga magdala sa mga bladed weapons o kung mga butilya sa area kundi may dako nga event ya kay para at least nga malikawan ang mga insidente Bombarlin. Sinadya lang niya. Kaga syempre sa mga kotaran naton abroad, dabatean lang nila kay live feed na gini nato ng video. Yes. So mabalian na makita nila kung anong kakatabo diri sa syudad sa Bacolod. Ilabi na sa performance ang street dance and arena dance ang katigo nga kwanabing adlaw. So kada barangay ni Subong masako na sa pagpreparar. Although medyo lipot ang ila time nga magpreparar Bombo Carl. Pero tindera na naton gani makita kung anong di mga diskartehanay nila. Yes, sakto gid na Bombarlin especially nga ang worth nga daan sa sini nga premyo ang first prize nga ganaan is 1 million pesos sa Bombarlin. Tisino bala ang hindi mag-effort, ang hindi magani Bombarlin nga todo bigay sa ila sini nga performance no ay tungod nga 1 milyon dako na ginaya nga bulig sa tanan nga mga magapartisipar sa maabot nga Mascara Bombarlin no kung sa street dance. Although lang tawon na tanay kung paano nila interpret ato mga daan nga mga songs nga to kun ara pagimana sila o kun wala na. Yes. Kay amo gito ang naanaran naton na bumukal mo. Amo gid Bombarlin kabay pa nga amo man sa gihapon no kay para at least nga ma-feel mo gid sa gihapon nga ang Mascara ara gid sa Bombarlin. Okay lang na yang pag-ubi nga himo pero mas maayo gid sa Bombarlin nga ang daan gid bala nga gamit alihalin pa kung pila pa dara ka mayors ang naglabay diri mas maayo pa gid ang daan nga mga music ang pagagamiton para ma-feel gid sa nga aton sige nga mga dancers kag pati sa mga kultura naton nga yara sa Guasong Pugsod kiting iban diri excited nga magpuli galing kay Bombarlin na sa ila bangon sa ila sini nga ubra o kun alang-alang gid ini sila nga magpuli. So excited na gid ini sila nga maglantaw sang live gid nga street dance Bombarlin. Ining English abe nga ning gina-perform ni Darren Espanto. Inang dumaluya ibalang iya melody mo Carl. So hindi bala yang festive gid bala yang mood. Oo. Yes. So nagapresentar lang ini siya sang Mascara Bombarlin pero kang iban ma-feel mayara magambay nga manami man sa Bombarlin pero mas manami sa gihapon ang tong mga medley to bala gani Bombarlin mas nami kita sa gihapon ang sa una nga Mascara mga mariposa bala mga manok ni San Pedro amo gina yang nagtatak sa tanan nga mga kauturan naton kapin pa mga katigulangan niya Bombarlin na tuod bisan na wala diri sila no kung nara sila sa Guasong Pugsod ka-enjoy man ini sila sa gihapon magaupod sa Japon kung ang mga music iti relate sila no hindi lang niya pamatan-on ang magalantaw sang street dance Bombarlin pati ang mga katigulangan so mas maayo nga patigay pa pamatan-on gani Bombarlin di sa ano kadaan ang music kung ka-lively bala sang music ya halos tanan pamatan-on bisan ano pa dira magaupod din sa pagsaot Bombarlin. Tinatawon tani kung paano nila i-interpret ning kado balik you home lang ning mabati madumduban tani sa lyrics. Anyway, ila naman na Bombo Carl pa dire diskarte na lang. Importante ko na mga signature gito bala for Mascara ma-retain lang siya tani. Bombo Carl, thank you gid. Yes, sa Bombarlin na mo ng report ikan sa patalin ni si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Damo nga salamat kay Bombo Carl may defensor. Ginaulatan din nato na ang pagbukas ng Mascara Festival. Buwasan na Setyembre 30 dira sa grounds sa Bacolod City Government Center.
Ibanda sinete mo naging sama na sa ginalauman nila rada si Rico Blanco Buas. Kagibanda pa nga mga music band sa mga lokal nga mga banda. Kaya te sa jahon na tani kaya te ko na sa bagay hindi pwede nga magamukmok lang kita nga magmukmok. Tratay 8 minutos sa banwa na kaligad sa tanang alasan 9 sa aga kolabos na hangaton nga tiyempo diri sa pagpangalagad sang paratunturan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kadasig lang gid sa mga inadlaw. 87 dias sa banwa ang nabilin antaw sa ngadlaw sang Pasko. 87 days before Christmas. Mga maninay da, may mga napreparar na kamo para sa mga ihado ko mga ihada. Galing nga sa bunga ko no, ang uso na ang yada kag ihado na naghatag kay maninoy kag maninay no. Ate bisan sindo lang nga dira basta ara ang espiritu sang Pasko. Sige, updanay kita buwas sa man sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1988. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan
nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Kung may saluhan ka, doon mo gikumiga? Okay nakibalo ka gid sa hakon, Meg. Ay, gali. Ang isa ko amigo, nagsiling sa akon. Nga hiring sila kuno sa ginaubrahan niya. Istoryahon ko sa liwat karon Basta miga, hindi mo ko pag-ibilin ha. Okay Cardo, anak. Ara ng balon mo. Ginbutang ko na sa imo bag. Ay, pinirito nga manok ang balon mo. Bawa. Sa di ka nagkuha sa bakal mo si nanay? Ay, wala ko inagin bakal. Ginhatag ina sa akon sang ama ko, nga ginalabadahan ko. Kay man, birthday sang anak niya kahapon. Kag sa magkuha ako sang labada kaina sa ila,
Ginhatag niya na sa akon. Baw, kaayo man naglis ang ama mong inanay, no? Oo, anak. Kabuot na sa iya. Kag kaalwan. Atagan ko karon si Migo Babis ang sudan na ya. Piho, nga malipay gid siya sini. Malakat ka na, anak? Oo, tay. Kinanglan ti plano pa ko tumakabot sa gasoline station. Ka-stricto nga daan sang sekretarya ni Busing. Bisan 2 lang ka minutos ang late mo, manugig sa dayon. Ginadisiplina lang nila kamong anak, Man may mga trabahador man kung kaisa nga matigas ang ulo mo. Basta nagasunod ka lang sang pagsulundan, wala sang dapat kakabalakan, Sa bagay, tay. Di malakad na ko, tay, Ati, sige, Kaya mahingabot man ako sa mga bulantiro dito sa merkado, ho. Di pa lang makuha ko ng mga suhol nida. May dalawat na makita sa bugas, kabakabakal kita sa sudan. Ano ni nga sudan ng balong ko, tay? Ay pinirito lang nga uga nga tabagak, anak, Ginpagayuan lang sang paaman dahil nga sabaw. Isabaw ba na sa dinaga, dira kay Mari Insyang mo. Do pigaw gid mig, no? Bisan nagbakal sang dulsid, wala kita. Oo, matuod. Wala gid sa may nakadumdum nga maghatag sa aton bisan piso lang ba? Aha. May napinsaran ako, Mig. Ano na, Mig? Mapustahan na ita. Mapustahan na, Anong pustahan ta? Kung sino ang una nga makabaton sang tip sa aton nga duha subong nga adlaw, amo ang madaog. Sige, Mig. Kola. Anong premyo kung magdaog? Ano abi sa imo kung ayos to? Librehon siya sang napierde kung magsweldo. Araw-araw ka man imo, Midya. Wala ang taga ni halos bilin sang sweldo ta. Mang libre pa. Lain na lang blang premyo, Mig. Bisan sa kukulaman lang, ayos na iya. Ate, sige call na. Ang una nga makakuha sang tipa, bisan piso lang, ha? Bisan 5. Kabaylo sina sa gugulaman. Mig, may sakyan, no? Mapatugong guro na. Ote, sino ang maserbisyo sa aton? Uy, huo, no? Wala naton inanahambalan. Ari na lamigo. Ako lang anay, ha? Ako lang anay. Puwira lang isang ini, ha? Hindi lang ni anay, ha? Ang daso na lang, ha? Kang imuon naton, Meg, matos kwenta. Ate, okay, Oh, ako! Hari! Ako na akong una maserbisyo sinimig. Ayos, Pero kung magdungan ang salakyan nga magsulod, madungan man kita sang serbisyo, okay? Okay, basta ikaw, Wala gid, Meg. Wala gid siya naghatag bisan piso lang nga tip, ya. Oh, araw naman, may nagsulod, Imo naman na, Meg. Ikaw naman ang magserbisyo, sina. Sige na. Ayos, Meg,
Pati, Mig, kamusta? Ay, wala gid Mig. Bokya. Daw wala gid sa may madaog sa aton, haw? Ay, Sige lang gani. Sige lang Mig Sige lang. May duha pa kita ka oras antes kita maghalin diri. Pwede pa na. Malagas pa kita. Ara na. May nagapasulod naman Mig. Imo na ya, imo na. Ate, sige, Mig. Boss, pila? Mig, good luck. Anong natabo? Nga doon nagkakaurungan si Migo Bobby, samtang nagasugilanon sa driver sa salakyan, haw. Ate, sir, Sige, sir. Ato na. Gintughungan na niyang salakyan sa nga mga driver. Ato na siya. Hindi kumangpan ang ginambal niya sa ako sa primero. Kaya gatulog ako sa itsura niya nga tama kalapsi. Siling niya, makuha ako sa 20 pesos sa kambyo niya. Sa iya kwarta nga 500. Meg! Te ano, daw ka na ay. Nakita ko nga ginhatagan kaniya sa 20 pesos. Hindi pala, Meg? Aha? Uy, anong pala natabo sa imo? Nga daw nagakaurungan ka? Ba? Ano to? Katunog sa nagabong ba? Doon may nagbunggo anay? Matuod, Mig, no? Dali ka! Mangusisa kita! Dali ka! Ano ba lahat man? Ano ini? Gusto ko nga magsunod kay Cardo. Apang do kabug at itikang sa akong mga tiil. Ani ka? Malili lang ako. Oh, Diyos ko! Nakabunggo ko ng salakyan sa pusti. Kung hindi... Hindi. Ang plate number? Natandaan ko pa? Natandaan ko plate number sa driver nga nagtugong kay ina sa akon. Kaginatagan niya ako sang tip nga 20 pesos. Hindi. Nakabunggo siya. Nakabunggo sa lakyan niya sa pusti, oh. Kapanulo ko. Daw wasak ang ulo. Meg! Ang nagpatughong sa imo kay ina? Siya to! Iya to sa lakyan na nakabunggo sa may puste. Kag daw patay na gid ang driver, Meg! Ano? Oo, Meg! Kadamo na sing dugo nga nagwa sa ulo niya. Pati sa naong niya. Ara na! Nag-abot ng ambulansya. Kag ara naman ang mga kapulisan. Kuwao na siya siguro, Meg. Baw kabay pa nga maluwas lang tao nga to. Kabay pa, Meg! Meg, ano ka man? Nga daw nagkakaurungan ka na permihaw? Meg, kayo na bala? Ang driver sang bunga sa lakyan? Kuan, Meg? Kuan? Ano nga kuan man? Nano, Meg? Kuan, Meg? Nakita ko gid, Mig. Nakita ko gid. Ang ano gani? Sa papanaog niyang kristal sa nga bintana. Nakita ko gid, Mig.
Wala siya sang ulo. Ano? Oo, Mig. Basya mo na tong patimaan, Mig. Basya mo na tong patimaan nga mapatay na siya. Nga may malaing nga matabo sa iya. Anekabla, Meg. Din ang ginhatag niya sa imo nga 20 pesos, Meg. Ari sa akon kamot, Mig. Be? Oh? Una mo ina nga tip, Meg. Kag wala gid ako maguna-una nga ang naghatag sila sa imo. Last trip na gali niya kay ina. Oo, Mig, no? Hindi mo gid matuod mapakta ng lakat sang kabuhi mo, ah. Wala gali isang fix nga oras, Mig. Kung saan bawion ang aton hulam nga kabuhi. Magabiyan sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang magsugpong sa itong suginanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Fast Paradyo Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kunang hampang nga basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sili nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic church to be declared as Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot ni kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. You will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Emerald nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa atong palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paghigugma na bala. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on. I know I will. Nauna na siyang kagahon ba? Gustuhan gid ini nga ipauli mig kay kaila pa nga dumapiyo ang mga mata ko eh. Uy, wala. Si Emerald man inang nagapagwa sa barho? Mapuli naman siguro sila eh. Kayo may dala sila ng mga bago. Big?
Tabuni si Randy, Meg, ha? Kay bugnuhon ko si Emerald. Sige. Mig, palipod sa akon. Oh, harap na sila. Hi, Emerald! Hi! Papuli na ka mo? Idulong naman ka mo? Salamat, pero malapit lang ang balay namon diri ah. Salamat liwat sa offer mo. Hindi. Siya? Emerald, ang bahin sa natabo kay na... Sorry kita. Ilya. Ay, Mega! Wala na ako! Masakit-sakit sa tiil ko. Nagita pa ka ni Emerald ba? Meg. Nice work. Sakit? Anta, sige na. Puli ta. Puli na ta. Makapauway naman kita, dahil na. Ato, sige. Atong salakyan ko. Ari. Bah! Oh, shit! Shit! Meg! Meg! Ngaw! Tunog ka mo lang salakyan ko, ho? Oh, hala! Flat ang guma mo sa wala? Kag amo manggali sa tuo, ho? Amo matuod, Meg, kag... Hanimal? May nasurat pa sa kristal sa bintana, oh. Next time, drive carefully. E.M. Shit! Ginguba sa babae nga itong gabi ko! Kupos ka ng guma mo, Mig ba? Di, iski na, hulag na, kay buligyan ka namon. Ilisan na to ng guma mo. Para nga makahalin na dahil kita dire. Akikid sa imo si Emerald, Meg. Grabe, wala giniyagin binan bisan jutay lang nga hangin ang guma mo ba? Natandaan siguro niya kay ina sa rakyan ko, eh. Urasan sang duha nga ito. Kung makita ko sila liwat. Meg, may reserba ko gali sa salakyan ko. Ipahulam ko ang isa sa imo, ah. Oh, hara, okay na. Ay, salamat ka sa bulig niyo, Migs. Alang-alang ka naman namon, pabayan. Mamugid. O, sige na. Kita naman kita liwat sa Lunes, ha? Ayos, ha? Marabay ko sa dalang sa tiin. Jetayan ko na papungkuan si Emerald. Manilag ako. Base ba ko makita ko sila nga duha diri. Para nga matultulan ko ang ginaistaran nila diri. Na siya. Naglakat ng salakyan niya, Miga. Ote, believe ka na sa akon? Wala niya kita makita nga nagabantay sa iya. Kay ginpatay nato ng suga diri sa kwarto nga nagaatubang sa dalan. Pero Miga, kagwapo gadya kay Randy, no? Ano? Gwapo? Katikalo naton. Ikaw bala, amiga? Wala ka gagyas ang ka-taste-taste yan, no? Amo tong hitsura niya nga daw hubog nga pasayan. Gwapo.
Ay sobra ka naman imo ya. Basta ako o naman akong hindi. Gwapo gid si Randy. Ta sige na, mapuli na ko Kay base kong ginapangita na ako ni Mother Earth ko. Pero oy, base ko na hindi ka karon makatulog ha. Yak! Pwede bala, amiga? Hindi ko yat type ang hambog nga to, no? Tadali na idulong ko na lang ikaw sa puwertahan. Okay. Patyan ko ng suga kag magsulod na sa kwarto ko. Mapong ko ako diri sa dresser ko. Ari, ang ako nusay. Husayon kong akon buhok. Ay, hindi na kuya virgin. May nakahalok na sa akon. Ang sapat nga lalaki nga to. Makita gid niya sa akon. Hindi na siya magsala nga magbalik sa bar. Kay ang tanan nga gumas ang salakyan niya, busluton ko gid. Mahigda na ako kag magtulog Kay stress kay kuya katama mo. Amayo pa. Buksan ko lang bintana para nga magsulod ang hangin. Mas gusto ko pa sa magpaandar sang electric fan. Wala makatalapangod sa akon si Emerald. Ngaari lang ako dali nagatindog sa kilid sang pusti sang suga. Kag nagatulog sa iya. Hindi ako makahangop. Apang dami nagatulod gid sa ako nga magbalik sa tuog gini. Kag gusto gid ang duha-duha ko. Nga diri sila nga duha nag-estar. Ang tuyo ko, amo nga magtimalos. Apa wala ko magunahuna nga maatrak ako liwat sa iya. Sa nakita ko siya nga nagagawa sa bintana. Kag naigo sang kasanag sang suga ang bugos niya nga rawas. Nakita kong lawas niya. Sa ginasuksok niya nga malipis nga bayo pang tulog. Hinali lang na dulang handom ko nga magbalos sa iya. Kag naisla din sa pagtayo sang iya katahom. Kag sa sunod sa kasing-kasing ko, may kung ano nga nabatsyagan ako, nga nagtuhaw nga inti ko mapatag. Patay ng suga sang kwarto niya. Ayan, nagturog na siya. Babalik naman ako sa akong salakyan. Hindi ko lang mabatsyagan ang kaakig na kainalang daw sundol sa langit. Kabuang gid sa akong matuod.
na ako dali sa salakyan. Manong, palihog na lang ako plaster sa salakyan sa grahe, ha? Ate, oto Masunod na ako sa balay. Salamat. Kaya wala na sa suga nga nagasiga sa sunod sa balay. Buot silingon, nagkakatulog ng tanan. Ang importante, buksan ko hindi ka magsunod. Saan ka maghalin? Aura? Ari ka, pasigawan kong suga. May, anong ginabuhat mo din eh? Ako ang una nga nagpamangkot. Saan ka naghalin? Abi ko ani ko naghambalan na kita nga mag-untat ka na sa pagpanigarilyo. Ginsubmit mong sigarilyo sa kamot ko? Damn you! Dumaano na ako sang kabalakas sa imo? Apang wala ka man lang sang plano nga sugiran ako kung diin ka nagpaligad sang oras? Aba, kaagahon na ini, Randy. Okay. Mapamati ka. Nag-night out kami sa mga abyan ko. Nag-inom-inom sa jutay. That's all. Andaman mo lang ko nagatinunto ka, Randy, ha? Paandaman ko na ikaw nga daan. Kay basik ko mahinulsol ka, kid. Nagahigda na sa kama si Aura. Samtang ako, ari ako din sa bintana. Kabali wala sa ako naging panghambal niya. Ang ari sa mong sa huna-huna ko, amo si Emerald. May isog siya. Apang doon nalingaw ako. Samtang si Aura, may imon, apang wala man sa lugar. Kay si Aura, kabahin sa nga kung magamong nga kabuhi. Nakilala ko sa una ko nga ginaobrahan. Antes ako nagdesisyon nga magtrabaho sa negosyo sang akon amay. Pareho kami nga may mataas nga posisyon sa kompanya. Kaya sa primero pa lang nga nakibala ako, nga kursunada na ako ni Aura. Apang wala ko sa sapak. Hindi lang ka magulang siya sa akon sang 4 ka tuig, kundi tungod sa iya pagka-agresibo. Kulang na lang siya magaliyag sa akon. Apang sa sunod sang 2 ka tuig, nagintinir ko sa mga kompanya. Nakatuna ko sa pagdayo sa iya katahom, kag sa iya sophisticasyon. Tubtob sa kabes, naghinagaray ang grupo. Nag-inom. Karabugtawan ko na lang, nga ara kami sa isa kahiligtaan. Kag pareho nga wala sang hapin sa lawas. Kag pagkatapos ang gabi nga to, naging GF ko na siya. Bisan wala sang pagpangaruyag nga natabo. Sa primero, komportable ako sa relasyon ng mga dua. Wala sang commitment, wala sang hassle. Apang siling ulihi lang, naging agresibo na siya. Kaya, bisan din sa balay, nagapaliga sa sang gabi. Wala niya kinapaminsar kung anong ihambal sa mga gilikanan ko. Kag sama-sami,
isa ka semana pa siya kag magpauli. Wala man siya ginaaway. Bisan na nung kinabuhat ko nga pagpanumtum sa iya, wala siya nagapamati. Apang ang konsuelo ko lang, kay matipanon siya nga sa isang nobya. Gani, isa ka bes. Sang ginambalan siya sa mga ginikanan ko, nga di na magturog sa balay, ginpangapinan ko pa siya. Sarilo ko, madali na nagali ka mag-aga. Masyawer na ako ka magtulog. May katuan pa ako, boss eh. Kani kinahanglan, unahan ko sa pagbugtaw si Aura. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Yes, yes, goodbye. Mga biyan, sundagin din niyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Emerald nga iyaman ginpasakop kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa ato panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paghigugma na bala. Direksyon Marnie Mungkal. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1938. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this life without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Sa tanan nga balay nga ginpatintog ko, amo ining balay nga naluyagan ko. Halin diri sa balkonahe, makita kong malapad nga dagat sang Pasifiko. Makita ko ang pagdapya sang balod sa kabatuhan. Isa ako ka-aquarian. Tungod sina ang akon mga balay, nagatindog malapit sa dagat. May ginpanubli ako nga dako nga manggad. Kag wala ko ini ginwasang gas. Gingamit ko ang akon ulo, kag ang akon kwarta. Kag nangin 3 na ini kapilo. Ginakabig ko ang akong kaugalingon nga talahuron. Hindi ako publicity conscious. Inahalungan ko nga hindi ako madala sa mga tabloid o kung sa bisan ano nga balita. Kag wala ako magpangasawa. Ang kasal isa lang ka kontrata. Kag ang paulian sina nga kontrata makapalain sa akon. Ang mga eridero amo ang resulta sa mga kontrata.
kagang eredero pwede magamit sa bisan sa kay sino. Kaya ang akon mga kaupod sa negosyo, ginatrato ko sila pareho sang akon pagtrato sa akon mga empleyado. Kaya kung hindi sila maka-entertain sa akon, pwede ko sila madispatsar. Kag wala sang nagareklamo, ang isa ka socialite nga karelasyon ko naakig sa ako. Ginhatagan ko siya sang singsing nga diamante apang akigihapon siya. Gani ginhatagan ko siya sang leksyon. Pagkaligad sang pilakadlaw, nakita na lang ang yalawas nga nagalutaw sa dagat. Apang wala sang lastra ang lawas. Kagang findings, heart attack. Kagkaron, lain naman nga informasyon ang ako nabaton halin sa akong espiya. Espiya ko ini nga nagahatag sa akon sang impormasyon bahin kay Jack Galindo. Suno sa impormasyon nga ginhatag niya sa akon, naghalin si Jack sa iya ginaobrahan nga bapor nga nagamina sa metal. Ay, makaluluoy man. Metal na lang ang ginamina, kag hindi na bulawang. Ayhan, nagbalik siya sa iya tiyo nga inutel. Kag ibutang na lang niya ini sa rehab. Nakahibalo ako sang rason. Kung nga ginhimo ina ni Jack, family loyalty. Hindi niya mabatas nga bayaan ng iya inutil nga tiyo tungod bahin ini sang iya pamilya. Kag hindi niya ini mabayaan. Lulong sa alak ang iya tiyo. Palahubog ini. Hapang wala niya ginbayaan. Amoy na nga klase sang loyaltad nga wala ko mabatsagan sa akon ginikanan. Ang akon amay napatay sa edad nga 50. Kag maayo lang gani kay napatay dayon ini. Ano pa naagaw ko ang yamanggad kagahom. Kag ang akon iloy, ginpasulod ko sa mental hospital. Kag si Jack Galindo, jutay na lang nga panahon, madula na siya sa akong banas. Pero antes sina, kinahanglan, mapasugid ko sa sang tanan nga sikreto sang iya amay, nga ginpasa sa iya. Sa hindi madugay, pangitao niya ang sumpa ni Lorelai. Kag ako, si Van Dyke, nagahulat lang sa ikat, nga may pasyensya. Pasyensya, parehas ang pasyensya sang isa kadamang.
Pila ka adlaw na nga wala makapadayon sa pagtrabaho ang crew sang nomads. Bangod nga malain ang panahon. Hello? Oh, Lester, ikaw gali? Anong ginabuhat mo dire? Nagapadayon ako sa pagkatalog sang iba niya nakutkot sang robot sa idalom. Pero, ari ang rilo nga ini, ginbuksan ko. May nasulat sa sulod. To my beloved husband, Dorothy. Kagang pizza, Pebrero 4, 1849. Gintanaw ko sa manifesto. May ara ngalan nga David kag Dorothy. May 3 sila ka anak. Nakaluwa si Dorothy, kagang ila ka magulangan nga anak. Napatay si David, kagang ila 2 ka anak. Dito na lang nagdulog ang ila nga kabuhi. Kagining rilo nga ini, hindi na liwat maglakat. Ayan, gingamit pa ni David ang rilo nga ini sa natabo ato. Ayan, ginbuksan niya ini, kaginbasang na sulat. Pagkatapos, nagpaalam siya sa iya asawa kag anak. Kag, wala na nila makita ang kada isa. Pagkatapos ng sobra isa kagatos ka tuig, ining rilo nga ini, naghulat sang tuman kalawig, sa bisan sino nga makapulot sini, kag madumduman sila. Kung mahimo ko lang nga pagitaon ang ila mga apo sa tuhod, kag mapahibalo sila nga, amo ining inyo katigulangan. Pero, hindi ini ako ni. Iya na inisang sea search. Gusto ka? Iya inisang sea search propiedad. Kag nagapasalamat ako sa imo, Lester. Kung hindi sa imo pagbaking sa akon, wala ako makasulod diri. Ara na nga daan ang imo ngalan sa listahan. Ang ginbuhat ko, nagpa-follow-up na lang. Ara na siling mo ang ngalan ko sa listahan? Kay sino listahan? Trident, ang boss dira, na-impress sa imo record nga atigani kami, na pressure man nga mabutang ka sa imo posisyon. Ang nagrekomendar, isa ka tao nga may dako nga posisyon sa mga excavation. Amo gali? Sinong tao nga ina? Kinakulpaan ako. Sige. Mabilin ko na ikaw sa imo ginabuhat nga pangkatalog dira. Bye. Bye. Nga hindi madula ang nabatyagan ko nga kahadlok. Nga wala ako makahibalo parte sa listahan. Ang computer. Kinahanglan niya makahibalo ako kung sinong nagpasulod sa akon. Friend! Nagkasilingan, manyaga ta. Time na. Mark? Maayo kay Ari ka. Buligi ako, Kinahanglan ko ang bulig. All the time. Ano na ho? Ipakita sa akon ang magic mo sa computer. Luyag ko mahibalan kung sinong dalag ko nga mga backers ang Trident. Mahatag ka sang thank you notes? Madaligid lang ha? Anong kinahanglan mo? Board of Directors? Hindi. Kung sinong tag-iya sang korporasyon. Kung sinong tag-iya sang barko. Kabudlay sila pangitaon. Pero pasalamat ka lang kay akong imugin tawag. Ang ngalan sang among nga tag-iya sang sea search ay hindi gali. Gindunit lang ini sa isa ka pilantropo. Kag ang ngalan niya ginatawag kay Silas Van Dyke. Silas Van Dyke? Siguro nakabati ka na siya, no? Manggaranon siya nga pilantropo. Siguro kinanglan dira ka sa iya magpasalamat. Lorraine? Ano natapusin mo? Dawakig ka? Akig ako.
Ang bulas ng kuya. Siyang nagbutang sa akong diri. Mahalin ako sa bunggid. Mahalin? Ngaman. Sa ini. Sa kay David kay Dorothy. Oh, bulas ng kuya. Nakatawag na ako. Kagtapos naman ang plano ko. Hindi na ako sini makaisol. Boss, manakayo na kami sa aga. Kagamon sakyan, among sakayan nga akong gibuhat. Amoy nang gamito na mo na gud matilawan ang iya kasarang sa pagpanakayon. Tapos na ini, napintahan naman na ini nilaro. Napintahan na ini sa pila ka bisis. Kagin palayag na gani niya ini sa dagat. Kay madasig magdalagan. Kaliwat, nagdamgo ako kay Lorin. Wala ko paghungday na. Apag indamgo ko siya. Nga ato kami sa idalom sa dagat. Nga lang mo ina nagasulod sa akong kaisipan. Makita ay paihan kami. Makita ay paihan kami ni Lorraine. What good is the heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and my together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio! Bombo!